pagpawa sang ebanghelyo, paagi sa mga santos nga magutod nga si San Cirilo kag San Metodio. Buksi ang amon mga tagipusoon sa paghangop sang imo pagtulunan, kag himua kami nga isa lamang kabanwa, paagi sa imo gid nga pagtuo, kag sa paghisugot sa pagpahayag sini. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 11 tubtob 13. Sadto nga panahon, may mga Fariseyo nga nagpalapit kag nagpakigsuay sa kay Jesus. Luyag nila nga tilawan siya. Gani, nagpangayo sila sing isa ka milagro sa pagpakita nga may gahom siya halin sa Dios. Nagpanghakroy si Jesus sang malawig kag nagsiling. Nga abala ang mga tao karon nga mga inadlaw nagapangita sing milagro nga ipakita sa sini nga mga tao. Ginbayaan sila ni Jesus, nagbalik siya sa sakayan kag nagtabok sa pihak sang linaw. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, sa liwat pagaupdan kita ni Father John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Father J.K. Maayong aga, Sister Linya, kag mga utod ko kay Kristo. Happy Valentine's Day sa inyo nga tanan. Kabay pa nga manami ang inyong pagbugtaw kag ang gugma sang aton Ginoo yara sa inyo sa adlaw nga ini. Father, nagapati ka bala nga may forever? Pamangkot sa akon sang isa ka teenager, isa ka bes. Dayon ko man sabat sa iya, huo kaya matuod nga pagigugma tampad, wala nagabulag, kag nagapadayon ini, tubtub sa katubtuban. Mga utod, subong nga ginahiwat nato ng Valentine's Day ukon adlaw sang paghigugma, aton dumdumon nga ang paghigugma tampad tungod kay ang Dios gugma. Gani si San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Roma, nagasiling nga wala sa makapabulag sa aton sa gugma sang Dios. Yara ini gihapon, bisan sa tinion sang kabudlay, pag-antos, paghingabot, gutom, katalagman, kag bisan sa kamatayon. Kung sayuron pa, mas gamhanan ang gugma sang Dios batok sa mga indi maayo nga mga kahimtangan ukon mga sitwasyon sang aton kabuhi. Amo ina nga kung may ara gani kita sang desisyon nga pagahimuon, hindi kita magdangop sa mga signs nga aton ginapangayo kung kita nagapangamuyo. Sa baylo, magsalig kita sa katampad sang gugma sang Dios. Magtuo kita. Ang aton pagtuo ang magabukas ang aton huna-huna nga ang Dios gugma. Hindi siya pabaya, wala nagabulag, bisan pa nga ang resulta sang aton desisyon, hindi natuman suno sa aton nga handom. Karon, ano ang balos naton sa tampad nga gugma sang Dios sa aton? Ang sabat, amo ang pagtingwa naton nga mangin maayo permi, bisan pa nga kadamo sang rason nga kita maghimo kalainan, magpanunto o kon magtunto sang aton isig katawo. Tandaan man naton nga ang gugma hindi lamang isa ka emosyon, kundi isa ka desisyon nga nagaangot sa kabubuton sang Dios. Hambal gani sang isa ka hinunanon sa Ingles, love is not only something you feel, it is something you do. Ang paghigugma wala nagauntat bilang isa ka balatyagon lamang, kundi ginapabatyag man pinaagi sa aton maayo nga mga binuhatan. Gani dugangan naton sang paghigugma ang aton ordinaryo nga mga hilikoton, agudto nga paagi sa aton, mabatyagan sang kadaman nga buhi ang paghigugma sang Dios. Kay man ang aton maayo nga pang-ino-ino, kag mga maayo nga binuhatan, mangin paglaom ini sang mga tawo nga wala na nagatuo pa nga may kaayo nga nabilin
sa kalibutan. Mangin kapawa sang iban nga yara sa madulom nga kahimtangan. Mahimo naton ini bisan sa simple lamang nga pamaagi. Halimbawa, sugod sa adlaw nga ini, hindi na kita sagad pang libak. Respetuhon naton ang mga tawo nga wala sa aton atubangan o kung hindi naton kaupod. Wala kita rason nga manghusgar sang iban, bisan pa nga may nahibaluan kita nga ila mga kapaltahan. Sa baylo, tingawaon naton nga mangin instrumento sang paghigugma sang Dios paagi sa pagnotisar sang kaayuhan nga ginahimo sang isig naton kapareho. Magdayaw kita, kag likawan naton ang mamuyayaw. Sa sini nga paagi, nagadugang kita sa pagpalapnag sang gahom sang kaayo, batok sa gahom sang kalainan. Nangin kapawa kita sa mga nadulman bangod sa ila ginahimo nga kasalanan kag naagihan nga kapaslawan. Mga utod, tanan kita maayo nga mga tinuga sang Dios. Siya nagapuyo sa aton pagkatawo, palangga niya kita. Hindi kita pagbulagan ni Jesus, bisan pa madamo kita nahimo kag ginahimo nga mga kasalanan. Mas gamhanan ang gugma kag kaluoy ni Jesus batok sa aton mga sala. Gani sa subong nga adlaw sang paghigugma, kuntani ang Espiritu Santo magakunsad sa inyo nga nagapamati sa sining waragwagan. Iya kamo hatagan inspirasyon kag kusog nga mangin matuod nga mga instrumento sang paghigugma sang Dios sa mga tawo sa inyo palibot. Agud to nga mabatian sa inyo ginamitlang nga mga tinaga kag mabatyagan kag makit-an sa ginahimo ninyo nga mga hilikoton ang buhi nga paghigugma sang Dios. Nga wala sang iban nga handom kundi ang kaayuhan kag kaluwasan naton tanan. Sa liwat, Happy Valentine's Day sa tanan. Amen. Madamo gid nga salamat, Father JK, sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo. O kung makigangot sa sining nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari
Mari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines. Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Saga. Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya mga kabombo, sa ato niya nga mga kauturan, Lunes naman kita sa karon niya adlaw Banwa, no? It's a Monday. Kag petsa 14 kita sa bulan sang Febrero, tuig 2022, no? February 14. On February 14, so happy Valentine's Day sa aton tanan, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Valentine's Day! Kamusta yan nagkaroon ang aton iya nga mangin Valentine's Day celebration, no? Driya sa aton sa may siyudad sa Bacolod man kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ti may ka-date na kita. May flowers na para sa mga partner, para kay Mrs. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa anong mga nagpanguna iya nga mga tupiko nga aton iya nga diskusyonan sa aton iya nga pangalagan sa subong iya nga aga drigid lamang sa Bombo report sa first edition. Sa mga nagpanguna pa nga mga balita sa mga kauturan naton. Unahon nato, no? Sa mga panguna nga mga balita lokal nga ato iya nga tutukan ining ambush, no? Nga nagluntad kahapon dito sa may Banwa sang Binalbagan. Porte manikadamo sa mga personalidad nga involved, no? Sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, imagine mga 80, no? 80 ka mga ginakabig, mga involved rin sa pang-ambush, no? Sa mga kapulisan sa Sitio Candido, Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan, no? 80 ka mga armado nga mga persona. So ibalo naton ang pinaka-latest update kag pinaka-latest nga development, no? Kay sa aton man nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, grabe man, no? Pero pasalamat kita way man sang casualty sa bahin sa aton mga katapos ang kapulisan, no? Kag speaking sang Banwa sang Binalbagan, no? Ti ang ginaduhadahan man ni New People's Army naglutang sa patay sa 29 anyos nga tapasero sa Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Sa dugang pa nga mga balita, no? Ining pagtaliwan sang Stone Secretary General, no? Mr. Jesse Ortega, nga kilala na naton Drea, pag-abot sa kausa para sa mga drivers, no, kilala gid naton Drea sa province sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental, no, ining si Mr. Jesse Ortega, no, kag sa mga kabombo naton, ibalo naton
ang investigation ni sa Bureau of Jail Management and Penology sa mga impormasyon nga nagikan sa sulod sang prisuhan ang persona nga nagamando sang pagbaligya sang illegal nga droga sa aton sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental kag Subong man sa pinaka-latest nga update kag development, no. Kamusta kay today Valentine's Day celebration? Hibaloon naton, no, mga dekorasyon diri sa aton sa palibot sa siyudad sa Bacolod. And of course, presyo sang bulak ta, subong. Yung subong nga Valentine's Day, kamusta? No? Sa mga kabombo, ta kayo ka mahal-mahal gini-expectaro nato ng presyo sang bulak. Okay? So, subong man sa aton yung mga kauturan sa mga balita pungsud nun, Pulse Asia Survey, si Bongbong Marcos kag si Sara Duterte nagapanguna. Mapati ka mo sina sa mga kauturan ta. Kag sa speaking sa Pulse Asia Survey, sa mga kauturan ta gina-survey, kung dapat nga number 1 sa ila, it's health, no, kwarta, paghigugma. So, mga tao ginpili gid subong ang health, no, which is inchakto gid, no. Kag subong man sa mga kabombo naton, sa aton nga mga kauturan hibaloon naton sa dugang pa nga mga balita nga aton nga tutukan diri sa aton nga pagpangaragad sa subong yang aga. Chikero naton dugang pa nga mga balita nagikan sa ruwas ang pungsod ang aton nga Santo Papang pagpangamuyo sa Ukraine Russia nga conflict, no. Ti aton man gina pangamuyuan nga hindi lang gid iya maglala. Kag balita man nagikan sa patag sang entertainment, si Vice Ganda kag si Ayon Perez kasal na, no. Sige. So initanan ang ato niya nga diskusyonan samtang kitang nagapangalagad sa subong yang aga dirigid lamang, no, sa sining sa aton nga palatuntunan sa Lunes naman edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, no, so kamustahon naton ang sitwasyon diri sa aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol, no. Ibalon ta, nagikan sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Kamusta ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod? And by the way, sa subong iya nga aga, we will be having man sang interview, no, isa-isa sa mga Bombo correspondents naton. Direkta iya mga kabinan sa Brunei, no. Kamusta man dito ang Valentine's Day celebration dito sa Brunei, no? Kamusta, no? And ang sitwasyon, no? Especially kapag atubang subong sang COVID-19 pandemic. Sige, so kamustahon naton ang aton niyang sitwasyon diri sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton ang una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kamusta ha sa mga kabombo kag sa mga kauturan ta ang subong naman niya nga aga. O tanagani, it's a Valentine's Day. So, sa mga kauturan ta nga nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dira sa tagsa ka mga radio dial o nagaupod sa aton iya mga kabinan sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or sa aton nga YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? So, maayo lang nga pag-monitor sa aton, kag pagpamati sa aton, no? Sa sining Lunes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan subong nga Valentine's Day. Anong mga pakulo? Kaya mo magina. Now, generally, kita nga mga Filipinos, ano naman isa magina look forward natin yung event ang Valentine's Day, ang February 14. No? So, sa mga wala partner, don't you worry, no? Malay mo, sa sunod nga Valentine's Day, mayara ka naman sa ka-partner, no? Amo gidna. Tikita mo nga daan sa iban nga mga lugar ya, mayara ginasang ginatawag nga color coding. Nga nagapakita sa estado sang imo sa nga tagipusoon. Kung ikaw bala nagasuksok sang color red, kung ikaw nagasuksok sang what else, sa mga kabombo naton. Kung ikaw nagasuksok sang color puti, no? Itom, no? That represents kung anuman ang estado sang imo sini nga tagipusoon. So, ti karon maano ka mo, ma-color coding ka mo karon. May mga police stations gani nga pwerte man ang mga hugot lines, no? Sa mga kauturan ta. Mga hugot lines.
kaya sa subong, no? Amo na ka-romantic yung mga Filipino, no? Sa subong iya nga Valentine's Day. Okay? Sige, Bombolito. Chikero naton ang sitwasyon naton sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ibaloon naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton sa pihak nga linya. Bombo Grace, good morning! Yes. Good morning. Live kita subong sa Bacolod City Government Center. Kag Bomboan, Happy Valentine's Day. Love is in the air. Yeah. Pero may COVID pa. Happy Valentine's Day, Bombo Grace. Happy Valentine's Day, Bomboan. Kasama sining nga mga kausuran, mga kabombo. Malit pa yun, no? Adlaw sa tagipusoon. Bomboan. So, kamusta man ang palibot subong nga adlaw sa tagipusoon? Bomboan, diri sa New Government Center sa Bacolod. Makita mo gid, no? Nga spirit sa Valentine's Day o kung sa adlaw sa tagipusoon. Ara, gid kay pula. No? Pula ang kolor. Kapula nga itong yung palibot. Yes, Bomboan, kag ikaw nakapula. Gani, nakapula. Ano gani ko naka-red? Oo. Kung naka-red, Bomboan, in love ka. In a relationship ka na. Oo. In a relationship, happily married, mga Yes. masana. In love ka. Ikaw, ya? Bomboan, naka-yellow ako subong. Kung naka-yellow, moving on. Moving on, single and ready to mingle. Bomboan. Muna siya. Yes. Importante, no? Ano ni gani pagtawag, Bombo Grace? Kung wala man subong, sa sunod nga Valentine's Day, may harap pa man? Yes, Bomboan. Kag hindi man lang Valentine's Day, no, ang adlaw sa Paguma. Pero ang mula ningin hatag nga adlaw para i-celebrar sa bilog nga kalibutan. Ang amo ni nga February 14, Bomboan, no? Valentine's Day, kag at same time, Bomboan, nga celebrar naman, no, ang patron sa kung Santo si Saint Valentine. So, Bomboan, sa nga adlaw, bisan nga tuod, no, limitado ato sa nga mga hulag, may mga bagay kita nga pwede mahimo para express ang aton sa nga paghigugma sa aton mga ginahigugma kag sa aton nga pamilya, Bomboan, mga abyan, no, kag ang sila di ka mga lugar sa Bacolod, Bomboan, like abi sa mga lalagawan, open man sila. Sa government center, Bombo Grace, dira, wala pa ano? Wala pa mga Yes, hearts dira? Bomboan, wala ako yung makita nga korte tagipusoon ng mga disenyo, no? Ang ari lang diri, yaman sa Bacolod sa design. So, wala man sa Bomboan, so wala man problema. So, dala na lang sa Valentine's Day, no? Ang ila sa nga design. So, it's Bacolod Yacht Festival sa Yapon. Oo, yes. Bomboan. So, dito naman yung sa Bacolod City, Public Plaza, Bomboan. Mga nabilin pala sa Christmas season, mga design dito. So, i-check ko natin ang area kung nagugang pala. Kaya mostly, kung Valentine's Day, Bomboan, sa wala pa pandemic, date ang mga lovers, no? Mga pamilya. So, check ko na karoon. Kag ang pilaman ka mga lugar dito sa Bacolod City, nakantuan sa aton sa mga kausuran. So again, atong mga kapulisan na maghalo sa adlaw sa Valentine's Day. Amo gani man. Tapos karon balikan ta naman to ang suki kay Bombo Grace ang kabulakan, magbukas siya karon kon pila na tong presyo sa bulak ya subong. Yes, Bomboan, ato na i-check, no, kay madamo pa sa gihapon ang magabakal, Bomboan, magahingagaw, no, nga baka sang bulak para sa ilang mga hinigugma, no, palipay, magbisan sa paano, no, paano malimdan ang mga sistema, away, abis, sa mga lovers, Bomboan, no, sa mga single naman yan, Bomboan, may mga nakaschedule man sila, kung ang ato sa mga lovers, nakatatak na sila ang February 14 as now, ang single niya, Bomboan, nagatatak maging, no, sobra pa sa ila ang February 14. Kung single ka, subong, tapos wala ka ka-date, don't you worry. Iti mayara ka pa man mga friends, no, diba? Mayara ka family, nga pwede mo man i-date.
Yes, don't worry, Mamuan. Kaya harip ako. Oo. Updan ko sila. Updan mo sila. Yes. Oo man, no? So, importante, ano gani? Importante, buhi Yes, importante, buhi. Kag nagkakatulog ka mo po, kapahuway, malawas, kag magugtaw naman sa aga sa mga pagtrabaho. Sa Mamuan, sa mga sawi naman kita, no? Ang ila sila nga color coding, nga black. Nakakita ka na Mamuan, sa black, Ano ganing black? Ano ganing black? Black, heartbroken, Mamuan, sawi, or heartbroken. nakaagi mo lang ghost. Oo. Nag-ghost siya, no? Dugin paasa lang siya. Tapos Oo. way man nang gali. Gani. Gin panaguan na siya dayon. Agoy, kasakit, no? Oo. So, sini nga Valentine's Day Mamuan, sabay pa no ang mga broken-hearted mga tao, no? Sabay pa nga makamove on na, pag mangin light naman ang ila, sini nga pagtulog, no? Sa kabuhi Mamuan. Kag, mayari kita din, no? Iba pag yung color, may blue, it's complicated. Mamuan. Complicated ang blue. Yes. Ay. Do ka hindi lang tanadaya sa complicated, no? Dok budlay. Ito ka mudlay Mamuan, wala ka pa kasugod, ka problema ka na. Mas stress ka na iya. Oo, malaway ka na Mamuan. Mm. Hindi ka mapahamtang. Dapat kumusulod ka sa isa ka relasyon, ara ba lang simple lang, komplikado, kag malipay yun ikaw. Okay? Kung komplikado Mamuan, ang talipay yun natag sim. Ito ka, ano lang, ang komplikado ba lang? Amo gid. Yes, nari pa kini Mamuan. Green. Green. Ano naman Yes. ang green? Halaman. Ano lang, doon ka neutral lang Mamuan. Neutral lang. Oo, doon So, ka mo lang na. so meaning, do ka wala love life? Oo, doon ka mo lang. Pero okay lang happy siya? Oo, so okay lang. Mm-mm. May pag team, no? Team niya, Mamuan, pamulipikan. Oo. No to jowa. Crush lang muna. Gusto niya wala siya stress? Yes, gusto niya, ano lang nanay, nang fling gamay, no? Crush gamay, Mamuan. Sabi ka man kung wala ka crush, dapat may Oo. crush ka. Tapos nila pag Mamuan, ang banila, kulor sang manuglaon, no? Violet. Pero lain na din ang meaning na para ni sa sa mga third wheel Mamuan. Third wheel. Kapilan ako mag third wheel. Third wheel? Yes. Maghambal ka third wheel, permi ka nang gaangkas sa mga dates ang iban? Oo. Nakikisabay at nakikijoin. Oo. Machaperon ka, third Yes. wheel ka. Importante mo sa Mamuan. Oo, gani man. Tapos manog picture kanila. Oo. Kapait man naman. Dami na yung Mamuan, kung may pagkaon, wala. Kung walang nagay. No? So, sana pa Mamuan, yung mga color, no, ang ay kasuktok abing motive, no, sa isang katao, no, so nga Valentine's Day. Importante is na tawag nga SL Mamuan, self-love. Sa tanan nga mga colors, diin ka, Bombo Grace. Sa yellow ako Mamuan. In fact, nabakal na ko yellow nga rose. Wow. Yellow. Yellow? Ano ka niliwatang yellow? Ano Mamuan? Ara sa bombo. Bombo radyo na iya. Yellow and black. Nice one. Pero si Bombo Grace niya, single and ready to mingle. Insakto? Yes. Insakto ni Mamuan. ina yan. Single and ready to mingle. Oo, ina yan. So sa mga single dyan, Becca naman. Aga pa Mamuan. Aga pa. Una pa lang hugnat. Oo, si Bombo Zaldi, sugata, yagid ka dayon ka ina. Haman niya, Oo. ano gani, si Bombo Grace na yellow. Oo. Oo. Yum-yuhom siya, kay siya red nga daan siya mo. Ang Diba? galing. In a Sana all. relationship. Sana all. Ga pamayagpag ang, ano ni kadi tawag, ang love life. Oo. Mabuhalde, huyo ka sa ako, maka love life. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, no, damo ni naga-look forward kay gapamangkot na sila kung pila subong presyo sa bulak. Kabalo ka, iban hindi magbakal kahapon ay gusto nila on the day, no? Kay basta magkalalaya ila bulak, mga fresh flowers. So gusto nila subong Bombo Grace
mahibaluan ang presyo sang bulak. So, balikan ko gid ikaw, no, sa presyo ni sa mga kabulakan, pa naman karon to. Talo tayo mingon, talang tong mga, for sure, talo temprano ni sila kay Valentine's Day. Sa mga nagabaligya, Bombo Grace ang bulak. Yes, ang ato na nga ibal-on, no, kung may nagbago sa presyo, kag ang ilang mga supply bumbuan kung kamusta na kay adtog subong sa Valentine's Day kabay patani nga masatapan mo malababuatan ang tanan gusto mo pakalbulak may basing ubusan aton sa nidaan nga supply take abot time man sa ticket kag sa iban sabi nga ginakuha ang sa bulak sa Valentine's Day. Yes. Anyway, before inakaron Bombo Grace, diskusyonan tala ni kito nakibot man kita sining kapon nga adlaw ay nano ning pagpang-ambush aton nga mga kapulisan pero ginapasalamatan ta no wala sang casualties dire Bombo Grace. Yes, Bomboan. Sa banwa sang binalbagan may ambush, no? Pag-ambush nga nakampo. Kapon aga na inisulta sang tatlo ka mga injured no mga kapulisan Bomboan kag na samaran man. O karagas ang ining pag-ambush ni Mambuan ginarantaw no nga mga 80 ka mga persona ang involved diri gina-allege na NPA members Mambuan ang sa likod sini. So mayo lang gani Mambuan kay wala sing casualty kahaton sini nga mga tropa sa Pinalbagan PNP ang nagpato dito no sa sini nga pag-ambush Mambuan. Oo. Ano man, I mean, Bombo Grace, no, grabe, mga more or less, 80 sila. Pero at least sa mga kapulisan, why na, ni gani, kumbaga, why na puruhan? Yes, Bomboan, wala sila na puruhan. Kag may mga na-recover sa area, so diin natabo ang pag-ambush, no? Kaya nga explosive device, wala man gani, nagdupok Bomboan, fire cartridges, kag naman ano. So, according sa aton sini nga pagkuha information dito sa Pinalbagan PNP, Police Major Ellie Ribusilio, Omoan, nga ang ila sini nga tropa, no, nga aragid ba sa patrol car, ano man, nang alerto man sila, sa mga mutubala nga pag-panampang sa sila kung pag-ambush, mayo lang gani kay wala man sila nga gid no, ang lain pag-iubuan, ang driver, no, sa ilang igo, siya sini nga or I mean sa lapit ra sa parking or sa parking kay mayo lang mo ang kapit sa cellphone ara na so ang pinakuan na kasaltar sa iya so ang mga kapulisan nga napilasan mo ano ka naman subo stable man ang condition kag subo mo yun na patigayon din no naging convener ini sang Police Regional Office 6 ang pag-ambush sa aton sa mga tropa may tuyo sa level nga faction dito mo. So, yung kondinar ini, patigayunan, no, sa thorough investigation. Ang kay kung according pa sa barangay captain sa barangay Biaw, natabo ang pag-ambush. Wala na sa presensya sa mga lugar, no, katalindong nitira. Susubong lang dito mo ang nagluntad ang amuning pagginamo sa ila nga lugar mo. Oo. Kay could i-recall naton Bombo Grace, no, ang ining aton nga mga katapos ang kapulisan, di ni sila gani makadto? So, Bomboan, ma-responder ni sila sa shooting incident na nagluntad. Diin, isa ka tapasero ni Patay Bomboan sa mga alleged man, no, NPA. Yes. Iniya ang tapasero, ginpatay gid niya. Yes. Oo. And then, while going sa area, amo nga gin-ambush sila. So, it could be nga gin-plano. Ano man? Posible na. Kaya 80, more or less 80, gid sila mo. Tapos, tinahibaluan nila nga, kung patso nila ning tapasero, ano ni gani, ma-responder ang mga pulis. Yes. So, amo na siguro, no, ang ilan nga anticipate. So, dira man sa barangay Biaw, banwas ang Binalbagan. Yes, Bomboan. Alay-alay yun yung proper. No? So, meaning, pabukid na ning area. Yes, Bomboan. Kung aton nga i-compare diri sa syudad sa Bacolod, halin sa shopping area, balikod na pala Bomboan, sa, sa shopping, no? Sa Bangarangos, pala Bomboan, going to Mansilingan. So, muna siya ang distance, no? Kung aton i-compare. Oo, kung aton i-compare. So, pila gani ka mga pulis ang sakay sa patrol car?
Grabe man ang gani, patrol car ho, nagkala ta man isang, hindi man totally gid, pero makitaan mo gid ang mga bala ito nagalinapos lang. So, wala ko exact nga number kung pila gid man, no? Pero mga sobra sila siguro sa 3. Oo, ti imagine na. Tapos ang enkwentro nila sa pagkadamo. Yes, no? Magilang gani, Bambuan. Ka-open pa ni isang patrol car nga niya. Hindi na siya close sa likod talaga, Bambuan. Oo, open. Patrol car. Yes. Kamo na, makita ta, no? Sa aton nga video, na dakukit ang puso na suga, no? Sa pag-luthang, no? Kung pag-tiro, sini sa patrol car. Mayo lang Bambuan kay ang driver, wala gate, natamaan. Saman sa pulis, Bambuan. Oo. So, dere, duwa ka mga pulis ang samaron, tapos ang masubo pa, may nalamita pa yung sibilyan. Yes, Bambuan. Grabe, siguro ang sunod-sunod pa lang ang lubok, Bambuan, sa muto nga oras, sa area, no, sa barangay Tiaw. Siguro, Bambuan, sa natabo to, nag-responder gidayon ang tropa sa Nilotagan and yes, ang ibang sagid, katapo kung sa aton nga mga otoridad mo ba? May 15 years old pa nga na sa labat, amo gining masakit-sakit kag masubo pagid diri. So, ti amo lang ginapasalamatan naton no ay isang casualty apisar nga pila 80 ti iban ni mamako ti kun 80 nga amo ni bla. I mean, although napasalamatan ta ha nga wa isang na casualty gid pero ti mayara sang 7 ka mga police personnel kag 10 ka mga civilian nga gin-convoy gani ti wala sila matamaan, no? Kay it could be, Bombo Grace, nga abot naman yan sa mga kapulisan naton nga ti ini infested, kumbaga may mga katapos ang NPA ini nga lugar. Bombo Grace? Mabaan. Siguro pala, ato sila mga kapulisan, dito sa Pinalbagan, no? Banwas sa Pinalbagan. Pabukid na siyang area, Bambuan mo. Isan pa nga maghambal sa record, abing na wala sang presensya sang NPA. But ang aton sini nga mga kapulisan niya, bisan sa diin operation, sa sila magkatawa, Bambuan, ready na sila. Wala sila yaga pakampante. So, mga siguro, nga wala na sila natamaan, Bambuan, sa ginhimo nga pag-ambush sa ina. Correct. Oo, sige. Anyway, no, amo nang ginapasalamatan ta kag way gid sa casualty na hanungod sini. So sa kariit man no. I mean, sa nagaluluntad, bla nagakalanabo sa aton sa palibot, hindi ka kaibalo, malas pa lang may mga kaangay sini, may mga pagpang-ambush no, kasubo. Mga kaangay sini iyang hitabo kag magambal ka nga 80 ka mga armado nga persona. So sa pagkadamo pagali, no? Amo na sila ya ka damo, Bombo Grace? Yes, Bambuan. Gagang mga kapulisan sa paspas sa Pinalbagan, no, highly trained din katama, Bambuan, no, kay walang dumanta, tira na takpan, no, ang bukanting at ipugon, Bambuan, sa paspas sa Pinalbagan, natukagis tayo, kay grabe man ang tactics pala sa nga itong sinig na makapagkandira sa Pinalbagan. Okay, sige. Anyway, salamat, Gid. Salamat, Bombo Grace. Yes, Bambuan, live kita diri sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Grace din naman ka report. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no, sa unang hugnat sa balita gidrong sa aton subong yang aga. So amo nang hambal naton, no. Ginatan-aw diri grabe, no, kung mag-80 ka mga armado nga mga persona ning ginaligar nga imbolbado sa pag-ambush sa mga kapulisan sa Sitio Candido, Barangay Biao, Banwasang Binalbangan, kahapon sang aga, Domingo sang aga. Kay duha ni ka mga pulis gani no sa mga kauturan ta, duha ka mga pulis kag isa ka sibilyan ang nasamaran sining naglungtad nga pagpangambush, no? Matapos nagresponde ang mga kapulisan sa report nga may bangkay nga nasapuan sa lugar. So, naibarawan naton nga sa interview sa Bombo Radyo kay Police Major LND Ribosquilio, Hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. Sa impormasyon nga ilan nabaton nga pagkatapos ng insidente, iring 80 ka mga armado nga persona ang nagpahamtang sa nagkalain nga posible
enforcement kag may yara man nga naga-suporta sa or sa withdrawal sa tropa, meaning to say, no, gidugin somehow ginandaan nila gid ni, no, ti minor injuries ang naagom sa duha ka mga police personnel nga nasamaran lakip na ang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Charles Lasalan bangod din nagbato gid sila ya. So meaning may nasalabat nga 15 anyos nga bata sa barangay Kagawad sa lugar. Santo gani sa pagpahayag sa mga witness, nag-malfunction kag wala nakalupok ang armas sang mga persona nga nagpunteriya gid sa patrol car. Nga may unod 7 ka mga police personnel kag pulo ka mga sibilyan nga gin-convoy gani wala sila matamaan. Butang balon to gin di buena san gid no? Sa mga kauturan ta sa aton yung mga kabombo. So supposedly ginpontriya sa mga armadong driver sa patrol car nga si Police Staff Sergeant Brian Ganson apang maayo lamang bangod sa cellphone sini nga yara sa iya bulsa nag-igo ang bala kag wala naglapos sa iya tagi pusoon. Grabe, no? So, na-recover sa lugar ang mga unfired cartridges kag mga bala nga naglupok subong man mga explosive devices. Kay supposedly, no, amo ning 29 anyos nga tapasero sa barangay Biao, Banuas ang Binalbagan, amo ning ginresponderan sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan dito iya sa may Binalbagan. PNP. Dito rather sa barangay Biao, Binalbagan, ginresponderan sa mga kapulisan ta. No, nga ti ginapatihan man gani makatapos ang New People's Army. Pwerte. So amo na hambal tablabaw hindi kita kasigurado, no? Kaluluoy gid, no? Pero pasalamat naton why sang may natam-an diri sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Anyway, hibaloon ta lang ang dugang pagiging investigasyon dira sa ato niyang makatapos ang kapulisan pero mapos kita iya mga kabiran for a while pagbalik sa ato niya palatuntunan. Mangin kaupod naton, no? Ang ato niyang bombo correspondent iya mga kabiran nagikan sa Brunei, no? Sa mga kauturan ta. Kay hibaloon tabi itong Brunei, no? Kung kamusta ang celebration subong sang Valentine's Day, okay? Kung kamusta ang celebration sang Valentine's Day, no? May haras la celebration or wala man because of the pandemic. Diskusyon na nato na sa aton lang nga pagpanimbalik. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo,
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Bombo, Ansindol Sorilla. Halin kita diri sa aton sa Bacolod. Kadto tabalanay sa Brunei, no? Brunei, Bombo dito, no? Officially, the nation of Brunei, amuning ginatawag nga the abode of peace. Sabi yung Brunei, no? Also, Brunei, Darussalam. Isa ka pungsod located sa north coast of the island of Borneo sa Southeast Asia. Surrounded niya siya sa Malaysian state of Sarawak. Hibaloon naton kay ang Brunei gamay-gamay man niya ang pungsod. Ang capital niya kay ang largest city Bandar Seri Begawan. So, Malay ang ilang official language na sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. And ang religion nila dito is majority, no, Sunni Islam, no, okay. And medyo jutay ang Christian, no, pila lang ka porsyentong Buddhist kag iban pa nga mga indigenous nga religion. Okay? So, hibaloon naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang Brunei kay man sa pinakaulihing ang population bala nila, no, mga around 460,345. So meaning gamay lang gid sila ya kaayo, no? Kumparar sa aton sa Pilipinas sa 100 million na ganing ang aton iya nga population. So we'll see, baloon naton sa aton nga mga kauturan, upod naton ang aton iya nga bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Brunei, sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Si Sir Mark Tan, mangin kaupod naton sa subong iya nga aga,
sa aton iya nga mga kabombo kay maano ta sa ila. Chikeron ta, no? Kung ano man ang sitwasyon dito sa sining isa sa mga pungsod sa aton located diri sa Asia. Particular mga kabinan, no? Again, sa Southeast Asia, isa sa mga gamay nga pungsod, no? Syempre, hambal ko na gani, dako kita ya sa Pilipinas, sa ato niya nga mga kauturan, kung ikumparar ya gidman niya sa ila, no? Didiriya, ang mga Pinoy ya, mangita, gid niya paagi, we're very, mga romantic niya mga Filipinos, mo, no? Pag-abot niya sa Valentine's Day, mangita, gid niya pamaagi para sa celebration, para makahatag flowers, no? Pero, gatsikar man kita sa mga nagkalain-lain nga bahin iya mga kabiran sa kalibutan. Ginaibalo naton on paano man sila yan nag-celebrar sa Valentine's Day, diba? So, amo ni ang aton iya nga chikeron sa subong iya nga aga kay dugay-dugay sa aton ni mga kauturan kay sa aton ni mga kabombo, mangin kaupod man naton iya or balikan naton ang patrol kay para may idea kamo. Pila subong ang presyohanay naman sang mga kabulakan, no? Pila ang presyohanay sang aton iya nga mga bulak sang last week, no? Mayara patugan ni 80 pero ginambal a day before Valentine's Day, 80 na lang, isa ka-stem sang rose, a day before Valentine's Day, ano na siya? Ano na yung pagtawag? 100 pesos na. No? So, kamusta subong? Grabe, by the way, si Vice Ganda kag si Ayon Perez, no, are now married. So, nagpakasal sila sa Las Vegas. Gin-confirm ini isang comedian, no, sa iyang vlog on the eve of Valentine's Day. So, ini nga couple underwent sang wedding commitment ceremony sang October last year pa. Pero subong lang na-confirm. Kay actually, no, may mga speculation magid last time. Sabi, no? So, syempre, sa paghigugmaya, hindi mo man ma-judge, no, ang tao. Although nga ka very biblical ang tao ya sa kalibutan, duha man gid siya, lalaki kag babayi, no. Very biblical man na siya. Pero may mga subong niya, gina-welcome man naton kay gina-respeto man naton ang sabahin niya sang LGBT community, no. LGBT. So, wala man sang ano ni gani pagtawag, why man kita nag-judge sila, no, sa ila siniiya nga mga pagkatawo, diba? Why man kita nag-judge na sa ila yati, we respect them. Mga sabahin niya sang LGBT gani ano ni gani sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo there sa sosyedad gani nato, no, ka very ano ni gani pagtawag sa ila ka-creative ni sa ila, no? Kadamo man ni sila sang contribution, no? So, amo na ang ining sikat man nga couple sa karon, no? Kay diri sa aton sa Pilipinas, hindi man pwede yang magpakasal mo, diba? Diri sa aton sa Pilipinas, hindi man niya allowed ang ginatawag nga same-sex marriage. Sumera na iya kung mga kauturan naton, kung gusto nila yung magpakasal, apisar nga pareho sila abing nga lalaki or pareho sila draya nga babae, at ikadto sila sa luwas ang pungsod, no? And mapakasal sila, no? Kay diriya sa aton sa Pilipinas, syempre, under the law, sa kasuguan diriya sa duta, no? Kasuguan sa babaw, kung sa church, no? Syempre, ang gina-allow lang, ang ginapahanugutan lang, ang babayi kag ang lalaki. Okay, sige. Ara na siya, Bombolito. Thumbs up na siya. Okay, sige. So, ma-join na siya, no? Kaya ginaangan-angan nato niya mga kabinan, no? Ang ato niya nga Bombo correspondent, direkta sa may Brunei. Kamusta dito ang celebration sang Valentine's Day sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa subong nga adlaw sang
adlaw sang paghigugma. It's February 14. Naka-ready na mga pang-data dira, no? Sa mga kauturan ta, naka-preparar na kita sa subong adlaw sang Valentine's Day. Although Monday subong, syempre may mga opisina, may mga trabaho. Pero kabalo naman kita sa aton niya, maski may trabaho na kahuna, no? Mangita gid niya pamaagi, no? Ang mag-couple. Iban, kahapon pa nag-celebrate sa Valentine's Day kay Monday, it's a Sunday. Upod ang pamilya, no? Amo na ang pag-celebrar iya mga kabinansang Valentine's Day. Okay, sige. Now, 15 minutos na ang nakaligad sa oras nga, 5:00 sa aga. Yari na ang aton nga bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Brunei. Si Sir Mark Tan, sir, maayong aga. Upod mo subong si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Okay. Sir Mark? Hindi ko mabatian. Sir Mark, good morning. Okay, sige. Adjust ta. Hangatan niya nga signal. Hindi siya batian, Bombolito. Okay, sige. Sir Mark, maayong aga. Makitaan ka namon, pero hindi ka namon nabatian, sir. Naka-mute siguro. Sir Mark? Okay, ginapangita niya pa. Okay, sige. Hindi mo ko, sir, babatian. Sir, maayong aga. Pareho kita oras dito sa Brunei. Sir Mark? Okay. Connecting. Okay, sige. Ka-adjust kita. Sige. Dali lang gid na sa aton yung mga kauturan. Again, upod naton. Si Sir Mark Tan is from, taga Cadiz City, sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. So, ara siya subong sa may Brunei, no? Isa sa mga pungsod, hambal ko rin gani sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo sa Southeast Asia, no? So, yara siya dito. Actually, gin-share niya man sa aton nga dito sa may Brunei wala man gid sila wala, especially subong because of the pandemic, hindi bala kaangay sa aton diri sa pungsod Pilipinas, no? Nga ni gani nga do look forward kita sa Valentine's Day. Dito wala man gid celebration sang Valentine's Day sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, no? Ga-connect kita, no, sa aton iya nga bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa Brunei, sa aton nga mga kauturan. Sige, no? Hibaloon naton ini, no, ang again ang Valentine's Day celebration, direkta iya mga kabinan sa may pagtawag, direkta iya sa may Brunei. Sige. 5:00 or 17 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5:00 sa aga. Balikan ta si Sir Mark Tan. Sir Mark, maayong aga. Sir Mark? Paigid Bombolito. Hindi ko siya mabatian Sir Mark, sa liwat, good morning. Alang-alang, no? Ang aton nga, alang-alang ang aton nga connection sa iya, no? Sa aton nga mga kabombo, no? Kay, sige, again, another try, abe, no? Sa mga kauturan ta. Sa iya nga connection, Bombolito, sa iya nga connection, no? Alang-alang gid, okay? Sige. Okay, sige. Jessie, 8 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5:00 sa aga, no? Sa mga kabombo naton kung pamangkot kamo subong sang presyohan ay isang bulak, subong gid nga adlaw. Ay subong nga adlaw ang aton nga Valentine's Day. I-plastar ta na sa inyo ha, kay basi dugay-dugay, malakat na kamo kay bakla nyo sa i-surprise nyo sa mga flowers, ang inyong misis, ang inyong mga partner, kabalokate syempre. Although iban, instead of flowers, iban nga balat. Bugas na lang na. Kay subong ka mahal sang bulak, pero sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton, iba niya at malipay gid na sa gihapon kung hatagan sang flowers or kung hatagan iya mga kabinan sang mga bulak, no? Sige. At ulas Bombo Grace kay
may ano na siya, bombolito. Kung alang-alang si Sir Mark, sige lang, some other time, no? Pwede gida karon or sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Kay balikan ta si Bombo Grace, kay mga kabulak. Ara na to siya sa aton sa mga kabulakan, no? Sa may likod iya mga kabinansang Bacolod, ano ba sa Bay Center, no? Dira na. Sige, nag-end na siya kuno anyway, no? Sa aton yung mga kabombo. Kaya hindi ka namon babatian, Sir Mark, no? Alang-alang or siguro sa imo sinidira nga connection. Anyway, sige. Balikan lang naton na dugay-dugay kung ma-establish naton. Pero si Bombo Grace anay, no? Chikero naton sa piyak nga linya, kamusta? Ano naman ang mga presyohan ay sa mga balok kabulakan kaya na look forward gid ni sa mga kauturan ta, especially today sa subong adlaw sa celebration naton sang Valentine's Day, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. 20 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. So, dugay-dugay, yari naman niya mga kabinan ng aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton yung pagpatigayan sa region-wide tie-up sa subong iyang aga. Si Bombo Grace Lynn Labaton sa piyak na linya. Bombo Grace? Okay, sige. Chikero nato na, ang dugang nga balita sa patrol, madulong sa aton subong iyang aga ni Bombo Grace Lynn Lubaton, no? Ang dugang nga report nga madulong sa aton subong iyang aga, presyo hanay sa aton iyang mga kabulakan subong adlaw nga Valentine's Day. So bantayan ta man ni karon ang mga motels, no? Kung pwede lang mapaiway magkadto kita kaya manila ay COVID pa subong ha, hindi kita magkumpiyansa, no? Base pagkatapos ang Valentine's Day, magsiraka naman ang aton nga kaso kay ang nagduga nga kaso kahapon nga adlaw, it's only 3,000, no? Balikan naton sa piyak nga linya. Si Bombo Grace sa dugang nga report. Bombo Grace, please go ahead. Mamaan, live kita subong sa baligaan sa mga bulak diri sa likod sang Bay Center. Mamaan, no? Kag makita diri nga nakaplaster na gid, no? Kag wadamo sa mga bulak, mamaan ang ila sini nga baligya, no? Kag ang aga pa sila nagbukas? Yes, mamaan. Aga pa sila nagbukas? Yes, aga pa. Aga pa kay subong gid nga adlaw na celebrate ang Valentine's Day February 14, 2022 mamaan. So mga baligyan diri busy man sa gihapon, no? Nagaprepara, nagadugang pag sila sa ila sa mga designs mamaan. May mga nakaplaster na di sa kilid ko sang mga bouquet, no, with the stuffed toy or the teddy bear, wala babuan, no, mga nagkakailaing ng mga bulak, ilang rosas, kundi may sunflower man. So kung makatuta babuan, kung kamusta ang presyo sa sinigid nga adlaw sang pagigugma. Sir, good morning. Si Bombo Grace ni. Live kita sa Bombo, na Radyo Bacolod, no, sa ato nga FB Live pa. So, sir, first of all, happy Valentine's Day. In love ka? Oo, gindi. Very good. Kamusta? Yes, Abuan. Go ahead, Bombo Grace. Kamusta, sir, ang pagbaligya sa mga bulak sa presyo, sa supply, kag sa iban pa, sir? Sa supply, wala lang man problema. Ang presyo, gano'n, nagmahal-mahal na ng bulak. Oo. So, nagmahal? Oo. Pila ang gimahal sa roses, sir? Compare sang last, kagsubong, mga, mga 50% din. Kapag mahal sa bulak. Ang sa roses, pero ang sa month, same price ang Japan. Okay. Oo, wala ka mo nagpasaka. Ang sunflower, so pila ang presyo? Sunflower, ang sa kabilog, 350. 350. Ang rose, 100, no? 100 din sa Japan. Kanong mabakal, sir, sa pagkapon ni? Ang roses, bilang ang ulang bakal. Ano nga duag? Ano nga duag or color sa roses? Pula. Pula. Siyempre, kay Valentine's, pula ganyan ang bakal. Anong nagabakal diri? Lalaki o babae? Sarap, babae, lalaki, agi, tumboy, nanay. Oo. Sarap, talaga bakal. Basta in love, no? Oo, basta in love ang tao. Sa mga bouquet, sabi sir, kamusta? Sa bouquet, ang iban, ka-reserve na lang para pag-abot sa Valentine's, pick up po na lang nila para hindi na sila mangita-ngita, magulat-ulag kung magpahimot sila bouquet.
Sa mga nagpa-research, ako maghapon ng presyo. Oo, manjapon. Siya manjapon. So, kamuan, madamo, diri sa mga nagkakailan nga design sa bouquet, aton nga ipakita, no, sa aton nga mga viewers. So, sige sir, diri sabi sir, oh. So, kamuan, ari ang mga naka-plaster na into bouquet, balabambuan, no, mga flowers, no. Makita dira nga sa bouquet, kamuan, nagkakailain nga mga bulak, ang gin-combine bala, no. Kag sa kilid dire miyara nga may mga stuffed toy kag may mga chocolate nga mabaan ang iban nga bouquet. So si sir nadula siya. Oo. Bo kadamo gali no. Kadamo gali sang ano ni gani sang mga flowers da subong Bombo Grace ready na. Oo. Pila na again ang bouquet of flowers ngayon na mga bouquet ngayon na tapos sama ko may mga stuffed toy pa. Pila tong bouquet liwat? So, ang bouquet mo buwan, nagkaginap sa pamamangod ko kay sir, no? Half dozen, sir, 700. 750. Nag-ayo ko. Binayuan mo siya. Kaya kung may stuffed toy, pagid. Oo, kung may stuffed toy, sir, pila. Kung may stuffed toy. Wala ko kabalo sa presyo sa piya. Sa ilan sa piya? Sa piya na. Okay. Ano dira ang pinakamahal? Anong pinakamahal sa mga bouquet na, sir? Ang pinakamahal siguro, ma'am, is ang wanda sa roses. Abe, pakita, tabi. Oo, di na, sir, pakita tabi, sir, sa ating mga viewers. Sir, basi mabakal sa lalikaron. Okay. Ari siya, babuan. Ari ang isa ka bouquet nga may ara, 1 dozen nga roses, babuan. Red roses. So, muna siya. Sila ganit. 1.5. 1.5 babuan. 1,000 sa pesos. Lapit na lang mag-isa ka sa ako nga bugas. Oo, lapit na lang. Katahom-tahom, ano? Pamakon mo, 1.5 na. Thank you, good sir, ha? Katahom-tahom sang 1.5, no? Oo. Anong pinakabarato, sir? Pwede tayo makita? 100. Ang individual lang. Are? Okay, bumbaan. Makuha ako sang isa di ha. Hindi ko lang pagipuli. Pulmon ko lang. Ari, 100 ni sa. 100 ni sa bumbaan. Nagtaas gid siya yan, no? Yes, oo. Pila man may ginataas na. Pero itong 1.5 nga bouquet sang una, pila lang na. Sa una, sir. Dito to, sir. Ma'am, sa una, pila ni ang bouquet nga tag 1.5. Bisan pandemya, wala lang nagtaas. Ang masasapon, mabuan, ang 1.5, ito pala kanina nga may isa kadadang roses. Ang mga hapon ang presyo. Mabuan. So, aga pa sila nagbulukas, no? Tapos ready na gid ang mga flowers. Ka mga fresh pa man. Yes, mabuan. Kung diri ka gid, no, magkadto or present ka, dibe? Makita mo nga fresh pa ang ila sa mga ang ginauyatan mo amo ng 100 pesos. Yes, 100 pesos buwan. Okay na mag 100 pesos kay importante may gatag bulak. Yes, sabi na gid sa mga nagapangaleg pala mo buwan. Wala pa bala label. So, sabi. Ikaw ya Bombo Grace na may ang katagan bulak. Okay lang mo buwan nga hindi makahatag sa kong bulak kay hindi mo ko mahilig sa bulak. Pero i-appreciate ko siya buwan kay nag-effort. Oo, kay nag-effort, no? Tapos importante, maski way bulak, basta tutuod nga pagplangga. Yes, babaan. No? Ang flower, sign of, babaan goro, mahalaga sa Tagalog, patente ka sa tao, nga, naghatag sa gani man. Kita yung mga girls na miyan, manggita na yung hatagan bulak mo. Sino man nabi? Ang hindi, no? Sige. Ano ni gani so sa kadamo-damo dira anong oras masinugod na binaklanay na karon Bombo Grace so ay pa sa nagakadto dira mabakal bulak basi may aga pa da nagbakal wala pa man bambuan wala pa kami nakita nga nagakadto diri o kun may nagbakal na no kay tuman sa ka aga so karon siguro magulo adlaw ko tama dali kadto ang mga katawhan para nga magpili sa ila gusto nga bulak para sa ila nga kinigugma bambuan. So, amo na, no? At least may idea ka mo sa mga kauturan ta. Kung na medyo nubuang budget, okay ng 100 pesos, no? Makabakal ka bulak. Damo man ang mga 100 pesos, damo sila gin pamutang. Yes, amuan. Damo, damo, dipilian.
Oo. Di lang man roast, no? May ara pa yung isa ka sa klase, di ka bula ko, kita ko. So, hindi gid magkabalaka sa presyo. Kis ama lang sa mabuan. Di ko palaga mo kita katama. Baka kasang buke eh. Amo gani man. Di kung gusto mo yung perte kay special kung may 3,000, kundi may budgetan mo 3,000, no? Oo. May ara da nga may mix na nga chocolates. Yes, babaan may ari dire. Mangko ta siguro babaan ako Oo, may pila time man na na. mangko ta. Ang may chocolate pagid. Grabe, no? Sa babaan, mangko ta di. Ma'am, good morning. Sa bomboni. Nagpila man ning may chocolate nga ara sa bouquet, naka-bouquet na siya. Ma'am. Wala pa sila buwagan. Ang ari ba ha? 500 na siya. Wala siya, ay may flower siya gamay, no? Ang ari ba lang chocolate niya? Nakabutang sa bouquet. May heart shape pang mga balloon na bala babuan. Tag 500. Oo. Pesos. Damo na nagbinakal kahapon. Damo na nagbinakal kagapon, ma'am. So, ariyang stuffed toys, yung mga teddy bear, tagpila na siya. 1.5 ang teddy bear lang. Okay. So, Ang teddy bear lang, 1.5? Yes, oo. 1.5. Wala, may barato di sa teddy bear. 500. May 500 pesos bumbuan. Gamay-gamay naman siya kung 500 pesos. Oo. Mayari din ako-dako. Munang tag 1.5, ma'am. Ang dako-dako. So, amo na bumbuan nag-vary man sa sizes na ang peso. Sige. Anyway, sige. Salamat, Gid, Bombo Grace. Yes, bumbuan. Live ko na dito sa Baligaan sa mga bulak. Ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din lubaton niya rin ang ating mga sister stations. No? Bombo Radio Western Visayas sa subong iya nga aga. So at least na ibaluan may ideya ka mo sang presyohanay sa aton iya nga mga kabulakan. Bombo Radio Western Visayas. So welcome, good morning! Beta, amuya ang Rasha. Mangin sa mga personnel, Rasha Mandari ang may pinakamadamo. Amo na gani nga ginabak-apan sa US ang pungsod Ukraine. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Ato na siya kiron ang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una, ang ining pagpa-ambush bala sa mga katapo sang kapulisan dito sa may Banwasang Binalbagan, particular sa barangay Biao, Banwasang Binalbagan, probinsya sa Negros Occidental. Sa karon ginatanaw nga kapin sa 80 ka mga armado nga persona ang ginaligar imbolbado sa pag-ambush sa mga kapulisan sa Sitio Candido, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Kahapon ni siya sang aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kay dire may duha ka mga pulis ang ginapasalamatan dire kay sang maski amuning numero ang ginatanaw sa bahin sang ginaligar People's Army nga ginaligar amuning nagpang-ambush ginapatihan, pero duha ang samaron sa mga kapulisan kag may isa lang gid ka sibilyan nga nalamita, so tatlo tanan ang sibilyan ni 15 years old pa ni bata sang barangay Kagawad, kag ginapatihan nga mga katapo ni siya sang New People's Army. Kaya ang mga kapulisan sa Banwasang Binalbagan nagpadulong ni siya, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa Barangay Biao kay tungod maresponder ni sila sa sining tapasero 29 anyos nga ginluthang patay. So samtang nagalakad sila ang patrol car nagapadulong dito sa area, tiginambush sila, pero amo na gani ang ginapasalamatan kay hindi patal bala kay ginagimpunteriya ang driver, amo tong panaysayon sa mga witness, ang driver ang ginpunteriya sang patrol car sang pero pag ang bala naigo lang gid sa bulsa sa cellphone, naigo why na naigo sa iya sininga pila ka bahin iya sang lawas kag subong man sa dugang panamon diri iyang
balita, ginaimbestigaran man ni subong sang Bureau of Jail Management and Penology ang impormasyon nga nagikan sa sulod sang presuhan ang persona nga nagmando sang pagpalikya sang illegal nga droga diriya sa amon sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ni subong ang ongoing iya nga investigation. Kag subong man no, sa dugang panamon diri nga balita ang Secretary General bala very vocal man ni kag sa una ya masami pag-abot kausa sa mga driver siya gid niya permi ang nagapanguna Secretary General sang una sa United Negros Operators Drivers Association undok subong niya sang samahan ng mga chopper Operators Negros si Mr. Jesse Ortega ang nagtaliwan. So amon ni so far ang amon yung mga balita bago lang gid chikya naman kami diri sa amon nga palibot ang presyo sa mga kabulakan sa subong adlaw sang Valentine's Day do medyo mahal-mahal ang 80 pesos to nga isa ka stem sang rose naghimo na 100 pesos bombolinsi tapos kung bouquet gusto mo may ara 1.5 kung gusto mo ya stuffed toys may ara man 1.5 medyo mahal-mahal kay aga pa nagbukas sa mga kabulakan kay di naga-ready na sila kay pisar nga amon ning kapangatubang kita sa COVID-19 pandemic nag-expect sila nga madamo sa gyapon ang magbinakal sang mga bulak sa subong adlaw sang Valentine's Day. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. At ako salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Day, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita sa bugos ng mga syudad ka bugos nga probinsya sang Capiz. Ang isa dito ka OFW sa may pungsod sang Ukraine tinagapreparar na no, sa posible nga paglala sang tensyon dito sa tunga sang Russia kag sang ila dito nasambitan nga pungsod. Sunod diri sa kay Bombo International Correspondent Joy Fernandez tumandok sang banwasang Dumaraw. Sunod diri sa iya nga matawhay pa man sa karon kag malinong ang ila dito yung nga palibot apisar gani nga may mga ginapalibutan dito no ang especially ang border sang Ukraine kag sang Russia sang pilato masobra siya nila ka mga soldado nga padalah gani no sang mamo nga pungsod. Kag nabalitaan man na Manila umpisa sa tong naglupok gid ang balita nga may posibilidad nga lusubon sang Russia ang ila dito nga pungsod nila dito ang Ukraine tinagprepara na sila no para man nga bisan mag-inano oras kung may ara sang ipatawag nga repatriation sunod man dayon sila sa amo nga repatriation. Kag ang mga OFWs dito kag pila ka mga foreigner man gayara sa karon sa Ukraine ang ginakulbaan man syempre kag hindi man sila ditong iban sila hindi makatulog bangod sa tensyon sa tunga sang amo nga mga pungsod. Samtang ang mga Ukrainian naman kag mga Russian ang wala sa may makit-ano nga pag panic sa ilang nga sitwasyon kag wala katabo nga panic buying sa ila dito iya nga lugar. Sa dugang namon diri nga mga balita subong nga adlaw sa mga tagipusoon pila diri namon ka mga lugar kagkadungan sang Arts Month naman ang bag-o bukas no nga Paseo del Rio kag Casa de Mercado diri sa may syudad sang Rojas sa may San Roque Extension ang dati no anay ni siya Bomborado Western Visayas nga ginatambakan sang basura sang lipunan sang Teodoro Arcenas Trade Center. Makita nyo dadanay ako nakakadto man kamo diri kag sa ibalo sang ato mga tigpalamati sa rehiyon 6 ang ini nga lugar sa tuanay ginahabuyan sa mga ginpang bukan na bala nga mga lubi kag dira lang ginapang halid sa kilid kag medyo may amoy ina dira sa tuanay pero subong gin-renovate ginpanami kag subong daw kaangay bala nga daw ara ka man sa Esplanade Bombo Radio Western Visayas. So kadugan sang Arts Month may ara sa mga programa aktibidad dira nga ginpreparar ang Panoblion Museum no. So diri kay Miss Cheryl Del Rosario
nga gindungan dira ang venue no sa may Paseo del Rio kag Casa de Mercado kung sadiin gina-showcase dira ang pila ka mga himo no sa mga local artists namon diri agud man nga mapakilala no ang sining may ara man dira nga mga performances no kada gabi kag tubtob ina gani buwas sa Pebrero 15. Subong man dito sa sa amon diri nga provincial government sa Capiz Provincial Park kung medyo nalayuan dito mga taga Rojas City no pwede man sila dito kadto sa may park sa Capiz Provincial Park kung sadiin subong adlaw sang Sabado or subong adlaw sang Lunes ang Valentine's Day may ara ginatan-ay nga libre nga kape ano ka man binayaan ka man dira balo man ikaw laon man ikaw in a relationship broken hearted tanan nga relationship status pwede gid ka pulo pa ngapi. Kag may ara diri Bombo Radio Western Visayas nga mag-asawa nga nagdayunay bangod sa musika mo sa Bombo. Nag-call lang or nangin caller lang ining si Mr. Erwin Aguilar nagapasi ini siya ng tawag sa musika mo sa Bombo kay wais sa tong libang sang Marso tuig 2021 pa. So ginlawag niya nga number baon ang nagapamati galayara ng iya nga forever kay man sa nagapulo pamati sadto si Ma'am Mary Ann no Ann Soberano Aguilar ti naging kuha niya ang number gin copy niya kagin text niya nga hi ti hambal si ni Mr. Erwin Aguilar damo man kuno suno sa iya sang nag-text gan kay Ma'am Mary Ann lang gid nga number ang akuha sang iyang atensyon. Dito na desisyon na nila magkitanay sang Agosto matapos ang pila man ka bulan nila nga pagteksanay kag sang Enero 12 tuig 2022 nagpakasal ining si Mary Ann isa kabalo kag may ara sang bata no nga grade 8 student 44 anyos kag ining si Erwin 32 anyos nga ti subong ara sila nagapangabuhi na. So far, ang mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and kag good morning Bombo Lensi no kag happy Valentine's Day sa inyo. Ang mga nagapanguna man namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo no kabilog nga probinsya sang Aklan ti kagapon no or bali adlaw sang Sabado sang gabi no na tigayon nga maaresto ang dati anay broadcaster diri sa amon. I think man dira man da sa may naghalin guro sa may part sang Capiz no ang ini nga si Mr. Carlo Asturias no ginaresto ini pinagi sa warrant of arrest naging issue sang korte no kagin kani ginisyo sang CIDJ Highway Patrol Group kag New Washington PNP gin serbi nila ini sa dating broadcaster nga si Mr. Carlo Asturias taga Roa City Capiz kag didto ini ginaresto anay sa iya nga gina temporaryong inistaran sa may barangay Ochando, Banwasang, New Washington. Gabi isang Sabado nga adlaw, ang ining sa Asturias nagapangatubang sa kaso nga libel, no? O kon paglabag sa Republic Act 10175, ini matapos nga ginpailan na sang kaso, I think dito sa may part sang Paranaque. Kag muna na interview nato siya kagapon, kagamoto subong adlaw sang Lunes. Magbukas ang prosecutor's office mapanso na sang iyang bail bond nga nagabot sa 10,000 pesos. Pero subong dito sa nakadetain sa aton nga may New Washington PNP. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita gin pangdakop man sa amon nga may Numancia PNP ang nagabot sa 8 tanan ka mga persona no nga nagabaylar man sa Presidential Decree 449 o ang ini nga illegal cockfighting law dito na ginpangaresto sa may Barangay Liputos, Banwasang Numancia kagapon kag na-recover sa aton nga otoridad ang nagaabot sa halos sa
25,000 pesos no nga taya no bali na tanan ang ginpangkuha sa aton nga otoridad kag may mga pipilato ka mga manok no kag inang tatlo ka mga persona ginpang-detain sa amon nga may numansya PNP kag subong adlaw no pagka-filean sang kaso kag iga-inquest ang ina nga mga suspetsado. Mayo lang kay way man to sang may nagbato no or na nagtry mga mapalagyo pa kay na kot on daat nga nagapatigayon sang pag bulo-bulo no ang ina nga mga walo tanan ka mga persona. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita kagina dito sa aton nga may flower shop or flower center, halos tanan na ka mga flower shop no sa kabaon sang Roas Avenue diri sa Banwas ng Kalibo bukas na mga 4:40 sang aga bukas na ang aton nga mga flower shop kag aga pa nagpang-display no. May ara nga isa ka stem sang rosas no nga pula kasing pula sang suksok sa karon ni bumbuan nagaabot sa 100 pesos no. Pero kung may ara na nga design 150 pesos. Pero kung bukay ang gusto mo mga 1,200 to 1,500 kag kung gusto mo man to ang kuanabi man na may teddy bear with chocolates no 1,100 man. Kung gusto man sang iban nga makatipid-tipid may ara nga bulo barato no may ara nga mga 80 pesos ang daw kanana rosas man nga gamay-gamay kag may ara man nga gina-offer nga aton nga mga tindera to no sa flower shop naton naga-customize sila no pwede ka kabaka sila sang bulak kag makapili to sang chocolates nga kung ano man ang gusto mo nga design para sa imo nga partner kay man subong gid-expectar nila nga damo gid ang magabakal sila subong nga adlaw sang Lunes Valentine's Day. Amo lang niya na so far mga nagapanguna namon nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo gid salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita napakigangutan man namon bago lang gid lamang si Bombo International Correspondent EJ Merced direkta sa may bahin sang Russia kag dito sa ilaya sa Moscow bisan amo na ini tensyon sa tunga sa nga pungsod Russia kag sang Ukraine. Hindi to mabatigan ang kaangawa sa mga tawo sa Moscow. Daw kaangay nga ti wala sang tensyon kag daw kaangay man lang kuno nga nagapaapin-apin ang ining Ukraine sa Estados Unidos bangod nga ti wala man kuno sang plano nga magpang-atake ang Russia sa Ukraine kay sa pagkamatuod gani suno sa iya ang Russia pa ang nagabulig sa Ukraine. Samtang diri man sa amon liwat nga tinagapangabay diri ang mga mga aton nga mga health officials diri sa may probinsya and also sa aton diri sa may Iloilo City government sa mga ginikanan sa mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old nga pabakunahan ang ilang nga mga kabataan batok sa COVID-19 subong nga adlaw kay ang population diri sa mga minority edad sa amon 5 to 11 years old araya sa 267,470 sa province lang ina alone. Kag samtang diri man sa amon nagapangabay gid ang Task Force on Morals and Values Formation sa sini nga mga kabataan nga mga minor de edad balabong Radio Western Visayas nga likawan anay ang ginapatihan sang iban nga mga kabataan nga ti sa subong kuno nga adlaw sa nga pagigugmaanay adlaw kuno sa pagtakos sang kadalumon sang pagpalanggaanay sang magkagugma Bombo Radio Bacolod. Grabe. Adlaw sang pagtakos sang kadalumon sang pagigugmaanay. Oo man Bombolense pero we have to remember ti amo na gani ginahambal sa COVID-19 pandemic. Kita mo na magbulubantayan namon diri sa may syudad sa Bacolod kun kamusta man nga amon nga mga sitwasyon diri karon ang aton iya nga mga motels kun anong pagkahimtang kay every Valentine's Day nga daan Bombolense, puno-puno gid na iya mo Bombolense. Amo gid pero dira sa inyo Bomboan sa Bacolod may ara bala sa mga unique nga mga
activities nga ginapatigayon dira subong nga Valentine's Day. So far, nakita na mo na mo to sa sila City Police Station, yung mga hugot-hugot sila. Pero diri sa amon sa Bacolod, sa Negros, kamo gani, may ara pa kamo dira memorandum mo, no, kung anong ginasuksok nga mga bayo. Pero sa amon diri, do wala man gid. Amo na kami mga lugar lang, may mga heart, amo sina. Pero wala nga kaangay sa inyo dira nga may memo, ako na nung imo suksukon gito ya, subong sa mga empleyado, amo gid na, Bombolinse? Yes, Bomboan. Dari sa amon, pinasahi man dari, amo lang pag-suspend sa mga empleyado, anay, nga hindi sila anay temporaryo, anay nga isuspend ang pagsuksok sa ilang nga uniforme sa baylo, nga magsuksok sila ya sa color coding, nga nagamatch, nagasanto ya sa ilang relationship status. Draya sa inyo, Bomborita, ano dara mga aktibidad sa inyo subong nga adlaw sa paghigugmaan ay? So far diri sa probinsya sang Capiz, Bombolinse, wala man gid diri sang sang mga dagko nga mga events. Amo lang ina, no, may ara sang mga banda, no, mga pwede ka dira makakadto sa amon sini nga bag-o bukas nga Paseo del Rio or sa Casa de Mercado kaman nga kada gabi hasta gid sa 15 may ara dira sang banda, acoustic band, no, nga pwede gid kamo dira makakadto sa imo nga kahagugma. Or karon na subong nga adlaw sa Valentine's Day may palibre nga kape ang amon diri nga provincial government sa tanan gani nga status, relationship status didto sa may Capiz Provincial Park, Bombolinse. Tikon banda anhan gali subong ang aton nga mga suksok. May mga pasok to sa mga meaning to, Bombolinse, ang memorandum ninyo dira sa provincial government sa color coding. Yes, so Bomborita, mayo lang gani kay wala to nakaputi, kay ang puti ang mambal dari nga tikong magsuksok ka sang white, importante buhi. Pero abi ninyo dari sa amon sa maya syudad sa Iloilo, kahapon pa lang ya fully booked na yang iban nga mga hotel dari sa amon. Bisperas pa lang ya sang Valentine's Day, nagadagundago na di ang mga tao sa syudad. Pero daraya sa may Kalibo, Bombo Leonard, kamusta dira ang inyong mga aktibidad subong nga Valentine's Day? Diri sa amon na Bombolinse, no, Bombo Radio Western Visayas, kay man ang curfew diri sa amon sa Aklan 11 PM mag-start, no? So, gina-expect diri kay man may mga yara nga mga nagbukas nga mga hindi man totally daw kuan gid naga may mga ara nga banda-banda or may ara nga naga-south, kundi may mga ara nga mga particular sa may Tambak Beach, dira sa mga pwede nila kadtuan, pwede makadate, no? May mga ara na kagapon pang butang na bala sa mga design, no, nga daw mabatyagan mo man ang essence sang Valentine's Day, naga-offer sang amuna, no, mga kalanunon, may mga papromo-promo mo lang na, no, kag pag-abot sa mga hotels namon diri, mga lodging houses, ang iban hindi pa gid ya fully booked, no, ang iban man ya daw gamay-gamay na naman para ma-fully booked naman, pero so far gina-expect gid sang iban subong adlaw diri, no, Valentine's Day nga morong kwan lang gid, no, daw masyal lang diri sa amon nga Pastrana Park, kaon diri, kaon dito, no, pero hindi ka pareho sa dati nga may ara gid nga dako nga event, no, para sa mga mag-couple. Ang importante lang no, daw ginapabatsyag mo gid ang matutuod mo nga pagpalangga, hindi lang pagi sa flower, chocolates, kag teddy bear, no, Bombolinse. Insakto gid na, Bombo Leonard. Sige lang, ala na gid ang akon nga tempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Salamat. Thank you so much, Bombo Radio Western Visayas. So, ay naman kita yan, mga kabira, minabilin nga tiyempo sa subong yang aga. Keep safe, everyone, ha? May kadate man o kung wala sang kadate. Ano gani, Bombolito? Importante, buhi. No? Sige, wala kita yan, may nabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Manging kaupod ninyo, si Bombo, Mary, Divine Grace, Quelio, kag Bombo, Franz Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Amo ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna kada si Saga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Pebrero 14, 2022, Valentine's Day. Mga kabombo, Happy Valentine's Day! Kagkaroon sa ato nga mga Pangulong dinalaan sa mga nagapanguna nga balita lokal, mga nag-ambush sa kapulisan sa Banwasang Binalbaga nagadangat sa 80 ka persona. Secretary General sa Sentrong Samahan ng Super at Operators Negros sa Jesse Ortega, nagtaliwan kahapon. Task Force Disiplina magachekyar sa mga lugar nga masamil agawan sa mga lovers sa subong nga Valentine's Day. BJMP, ginaimbestigaran ang impormasyon sa sulod sa presuan ang nagapatiyog sa ilegal nga droga sa Bacolod City kag Negros Occidental. Diocese of Bacolod nagpahatag nga wala sang ginasuportahan nga kandidato. Sa mga nagapanguna nga balita, National Presidential Candidate Bongbong Marcos nagpanguna sa Pulse Asia Survey sang Enero. Sara Duterte, nagpanguna naman sa May 2022 Vice Presidential Race ng Pulse Asia Survey. Areas of concern sa Pilipinas, ginalakipan sang 7 ka syudad kag 39 ka mga banwa. Health, mas ginapili sa kadamaan nga Pilipino sa love kag money. Santo sa survey sang Social Weather Station. Sa mga nagapanguna nga balita international, Moscow wala sang labot bisan pa nagapaandam sang sanctions ang mga Western nations angot sa Russian invasion. Pope Francis, nagpanguna sa silent prayer sa St. Peter's Square nga may kangtanan sa tensyon sa Ukraine. Balita sa negosyo, seal of legitimacy sa mga direct selling kag multi-level marketing organizations iga-issue sang DTI. Balita sa inampang, Filipino-American alpine skier Asa Miller naghahanda sa iya masunod nga event matapos ng early exit sa giant slalom event sa 2022 Beijing Winter Olympics. Balita sa entertainment, Vice ganda Cagayon Perez nagpaidalom na sa wedding commitment ceremony. Sa balitang espesyal, estudyante sa Macedonia nga ginabuli gindulong sang presidente sa ila eskwelahan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa taknang resi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linisoan sang inyo mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatan worldwide pagin sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kapod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Andro Burgos kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Kapin 80 ka mga armado nga persona ginaligar involved sa pag-ambush sa mga kapulisan sa Sitio Candido, Barangay Biao, Banwas ang Bidalbagan, Domingo sang aga. Madumduman nga duha ka mga pulis kag isa ka sibilyan ang nasamaran sa nagduntad nga pagpang-ambush matapos nagresponde ang mga kapulisan sa report nga may bangkay nga nasapwan sa lugar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Eliender Busquillo, ang hepe sa Bidalbagan Municipal Police Station, sa impormasyon nga ila nabaton pagkatapos ng insidente, ang 80 ka mga armado nga persona ang ginpanghamtang sa nagkalain-lain nga posible enforcement kag mayaraman nga nagasuporta para sa withdrawal sang tropa. Suno kay Busquillo, minor injuries lamang ang naagom sa duha ka mga police personnel nga nasamaran. Lakip na ang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Charles Lasalan. Bangod nagabato man ang tropa. Nasa labat man ang isa ka 15 anyos nga bata sa barangay Kagawad sa lugar. Gindugang man sini nga santo sa payag sa mga saksi, nagmalfunction kag wala nakalupok ang armas sang mga persona nga nagapuntirya gid sa patrol car nga may unod 7 ka mga police personnel kag napulo ka mga sibilyan nga gin-convoy gani wala ini maayo nga natam-an. Suno sa iya ginpunteriya sa mga armado ang driver sang patrol nga si Police Staff Sergeant Brian Ganson. Apang mayo lamang bangod sa cellphone sini nga hira sa iya bulsa nag-igo ang bala kag wala naglapos sa iya tagipusoon. Na-recover sa lugar ang mga unfired cartridges kag mga bala nga wala naglupok subong man mga explosive devices. After sa incident, kag may mga revelation man sa mga alleged sa aton mga BIN kag mga pumuloy dito, more or less mga 80 ka armado ang ara nag-prepare nga kandakan sang ambos kag naka-engage ang tropa dira sa area. Ang 80 ka personnel ginlatan nila sa line-line in case may mga possible reinforcement, may blocking force sila kag ang the rest for withdrawal nila, mga support sa mga withdraw mga tropa. So well prepared ang ilagin obrang senaryo para sa amon.
Si Police Major Eliende Rebusquillo ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. Dako ang posibilidad nga New People's Army ang naglutang patay sa 29 anyos nga tapasero sa Barangay Biawa, Banwa sa Binalbagan Negros Occidental, Domingo sang aga. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Eliende Rebusquillo, hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, ginpahayag sa asawa ni Berdito Rosso, 29 anyos, residente sa nasambit nga lugar nga may 4 ka armado nga mga lalaki nga naghambal sa Cebuano, nga lingwahe kag nagapangita sa iya nga bana. Samtang may duwa naman ka lookout nga kaupod ang mga iniya. Ginaligar sa mga armado nga may utang si Rosso. Naalarma ang biktima kag nagdalagan na pang ila ini ginlutang kag natumba kag ginbawian sa kabuhi. Sa natumba si Rosso, ginlutang nila sa makaduwa ka beses sa ulo kag sa dughan. Wala naman sang record sa kapulisan ng biktima. Sa karon, ginahibalo pa sa mga ini ang motibo sa krimen apang suno sa hepe. Posible nga mga membro sang NPA ang mga suspitsado. Nagapati man si Rebusquillo nga isa lamang ka grupo ang naglutang kay Rosso kag ang nag-ambush sa mga kapulisan sang sila ang nagresponde dire. Sa ito nga tiniyon siguro na alarma ang bana so nagdalagan kay hindi sa kumbinsido nga mga malain mga tao sa gidakop na sa nga punggan nagdalagan sa close kag nagdalagan kag amo tong tinuanahan nga gitiro sa kag may ito sa likod apang napapamaneuver pa man sa dalagan sa mga pila ka distansya kag dito sa natumba kag ipalapitan pagid sa ibang nga persona kag ipinising sa kag gitiro sa duha ka bisi sa ulo kag isa sa dugan. Nabatay na pahayag Police Major Eliende Rebusquillo, ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Nagtaliwan si Jesse Ortega, ang Secretary General sang Sentrong Samahan ng Chuper at Operators ng Negros Occidental kahapon. Inagin kumpirmar ni Doc Secretary General Diego Malacad si Ortega ang isa sa mga pinuno sang transport groups nga nagapakigbato para sa kinamatarong sang mga drivers kag operators sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Malacad, naghinyo sila sa tanan nga units nga higtan sang itom nga ribbons ang ilang mga salakyan bilang pagpahibalo kag pagsaludo sa ilang utod nga transport sector nga napatay. Suno siya ang sang Pebrero 5, ginorganisa sang Stone kag iban pa nga sektor sang transportasyon nga mag-unite kag magpadulong sa puloy-an ni Ortega pagod nagasupler ni sang balatian kag nagdala sila sang grocery goods kag kwarta. Ila man inigin na abisuhan nga magpauli sa Cadiz City kung sa diin yarang iya bata agod may mag-atipan sa iya. Pagkalunes, gindala sa Cadiz si Ortega kag gahapon pasado las 5 sang hapon nakabaton sang tawag si Malacad nga nagtaliwan na ang iya kaupod. Sunod diri si Ortega amo ang nag-motivate sa iya nga makigbato sa ila ginapanindugan sa karon kagapisara nga mayara sila sang hindi pagintindihan ay sang tinalikdan nga mga tinuig nangin maayo man ang ilang relasyon. Ginakalipay man sini nga maskin sa katapusan nga kayganan nag-unite ang transport sector kaupod ang pinuno sang Stone. Suno sa iya tubtob sa katapusan ang kausa kagayuan sa mga drivers kag operators gyapon ang ginapanumdum ni Ortega. Ginatugyan naman sini sa pamilya ang paghatag sa impormasyon tuhoy sa kinamatyan sang transport sector leader. Ginamonitor sa mga grupo namon. Nagdala kami grocery kag mga kwarta sang Sabado. And then encourage namon siya kay kalain naging pamatag siling ko nung Jess. Upod ka na lang sa bata mo dito sa Cadiz kay kung anong matabo di sa imo wala siya may makakita. Kay isolated ang imong balay daw kagamo kag wala sang may nagamonitor balati. Sabado kami nagistorya pagkamandi gindala sa dito sa barangay Daga sa Cadiz. O kagay na mga 5 o'clock may nanawag sa akon nga amo na be official na siya nga ginkuha. Ginkuha siya sa purinarya, ginhulat ko gid siya sa gindalan diri sa isa ka purinarya. Si Undok Secretary General Diego Malacad. Magalibot ang task force disiplina sa syudad sa Bacolod agud mapatuman ng minimum health protocol sa subong Valentine's Day, Pebrero 14. Sa interview sa Bombo Radio sa pinuno ng task force disiplina nga si Wilfredo Jolingo, pagka-checkero ng pila ka mga establishmento nga masaming ginakatuan sa mga magkahagugma kag mga pamilya kun Valentine's Day, kangay sa mga restaurants, mga hotels kag mga beaches nga namtang sa syudad. Kampante man si Jolingo nga fully vaccinated naman ang mga tao nga nagaplano nga magwao kon mag-date subong nga February 14. Nakigangot naman ang task force disiplina sa mga owners sa mga kalanaan kag lalagawan nga ila panumdum o kung panumdumon permi ang mga tao nga nagakanto sa ilang area nga hindi magkampante kundi sundon ang mga minimum public health protocols kadungan sa pagselebrar sa Valentine's Day. Naibaluan nga nagamat-amat na manubo ang kaso ng COVID-19 sa syudad sa Bacolod sa mga nagliligad nga inadlaw. Sa pagkabalota ang mga gusto mag-dinner o kung mag-lunch usually may ara na sila nga daan nga mga reservation. Kasi ang mga
baybayon ta. Amo na lang, no? Tugyan ta na sa aton nga mga beach owner man ati i-observe ang protocol amo nang libot-libot. So kinakadtuan na sila na always na sila na mga gina-remind nga hindi gid magkumpiyansa, no? Kasi despite nga vaccinated kita, mas maayo nga ma-maintain ta kay para nga aton kanami sige ang padayon sa negosyo. Napatay na pa ni Wilfredo Jolingo, ang pinuno sa Task Force Disiplina sang Bacolod. 12 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa dugang pang balita lokal. Ginaimbestigahan pa sa Bureau of Jail Management and Penology ang impormasyon nga nagikan sa sulod sang prisuhan ng persona nga nangamando sang pagbaligas sang illegal nga droga sa Bacolod City kag Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay BJMP spokesperson Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, nakabaton sila sa nasamit ka impormasyon kay nagapakigangot sa Philippine National Police tuhoy diri. So kay Duhilio, nakahimo naman sa Makatika ang mga jail units kag may action plans na ang regional office kasubong man sa mga measures na ga-implementar. Wala naman sini ginadulang posibilidad nga kalabanan sa mga nagakaladakpan sa mga drug buy-bust operation. Nagahambal na lamang nga nagikan sa sulod sang BJB ang ila source bangod matapos na ang inquiry. Apisar sini, wala nila ginadula ang posibilidad nga may kamaturan ang nasambit nga pahayag gani nagakoordinate sila sa PNP agod nga matap na ang kaangay nga mga buluhaton. Wala man nila ginatolerate ang personal o kon ang personal ang personal nga paggamit sang cellphone apang bangod nga may COVID-19 pandemic ila ginapahanugutan ang idalaw sa cellphone o kon tablet apang hugot ini nga ginamonitor hugot man nila ginabantayan ang mga nagasulod nga mga pagkaon kag gamit sa jail facilities. Suno kay Duhilio, kada bulan nagapaligay ng mga nisang jail inspection apang sa karon tingwa nila nga ini ang mahimo kada adlaw. Actually, ang aton regional office may naman mga action plans sa measures nga pag-implementar at the same time ongoing ang aton investigation kag inquiry to the veracity ng allegation, no? Kaya usually sa mga nagliligad nga mga experience naton, mga na-apprehend, the easiest way nga para maka-escape sila sang tudloan ay tudlo nila sa sulod para utod dayon ang inquiry. Si BJMP 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio. Ginatahag ni Father Chris Gonzales nga non-partisan ang Diocese of Bacolod kag wala sa may ginasuportahan sang kandidato o kon aspirant sa 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radyo kay Father Chris Gonzales, ginpahig sini nga pisar ang kada tawo kag grupo sa simbahan ng may mga nauyunan nga kandidato para sa eleksyon. Wala naman ini nagarepresentar sa bilog ng simbahan. Ginpaanggit sini sa isa ka Iloy ang Diocese of Bacolod nga wala sang dapat nga apinan sa iya nga mga kabataan. Apang nagapati ini nga kun mayar gid man sang bias sa simbahan, ini ang hindi pag-apin sa mga kandidato nga hindi tampad, nagatuag sa nga ginamo o nagatuag sang ginamo kag o nagatuga sang ginamo. Hindi credible kag may malain nga tinutuyo para sa pungsod. Sunod sa iya, dapat may honesty kag integridad ang isa ka kandidato. Kinatagman sining hindi matuod nga may gina-endorso nga kandidato ang simbahan, apang may kaugalingon man sila nga nauyunan. Aminado man si Father Chris Gonzales nga nangin kabahin na sa kultura ang vote buying, apang kun masarangan likawan niya. Kung hindi gid mahimo kag batunon gid man ang kwarta, mas maayo nga gamiton ini sa maayo nga kausa. Wala ang Diocese ang Bacolod may ginpagwa nga statement, no? Although mambal ko ya may mga individual kag may mga grupo man sa simbahan, no? But not the whole church. Well, ako matahoman ina no nga gina-remind ang simbahan nga kami non-partisan. Napatay na pa kay Father Chris Gonzales sa Diocese of Bacolod. 15 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa dugang pang balita lokal. Ang paghigugma ang ginapahayag nga wala sang boundaries kangay lamang sa magkagugma nga katapos ang LGBTQ nga nagikan sa syudad sang Bacolod. Ginkilala mga ni nga Sanday at Chino Ledesma Christopherson kag Jerome Cuadra Halbuena. Sa programa nga Good Morning Philippines, ginpakigbahin ni Chino Ledesma Christopherson ang sikreto sa mabakod nga relasyon, ang loyalty, trust kag dapat faithful sa partner. Suno kay Christopherson, nagapati siya sang opposite attracts kung salin nag-click kag nagdugay sila sang iya nga kahagugma. Suno diri, ang isa sa mabakod nga pundasyon sang ilang relasyon among open sila sa tagsa ka pamilya. Suno kay Christopherson, nabaton sang ila pamilya ang relasyon nila ni Halbuena bangod nangin ma-open man sila kung ano ang mga ini. Aminado man ini nga hindi tanan
nakabaton sang relasyon nga mayara sila pangod inimantanan o kung hindi man tanan sa sosyedad ang ma-please. Ginpayag man sini nga mayara man ang mga ini nga mga ginaagyan nga mga sirkumstansya kangay lamang sang temptasyon. Sunod diri, antes pa man ini nagsulod sa kangay nga relasyon, nakarelasyon man siya sa babae kag wala man nagdugay bangod nabatyagan nga lain ang gusto sini. Ginpahayag man sini nga nag-meet sila ni Albuena online kung sarin ginakabig nilang ila kaugalingon nga nangin kabahin na sang millennial lovers. Sa sunod rin, nagumpisa sila sang nga friends, tubtob nga nangin sila na. Samtang ginpahayag man sini nga mayara man nga pagtilaw nga nagabot sa ila apang wala sa mga inigin pasugtan nga maguba sila sa baylo nangin mabakod pagid ang ilang nga relasyon. Nag-grow man ang mga ini sa kada isa kung sarin ang kada isa sa ila may kaugalingon na nga negosyo kag sa karon magkarelasyon na mga ini sa sulod sang 14 anyos. Nagpanugyan mga na mga ini nga ang relasyon ang dapat give and take. Taga ka dapat nga mangin open sa kada isa kag dapat ipahibalo sa pamilya anuman ang mga ini. Samtang nagpanindugan man ang mga ini nga hindi sila magpakasal bangod sagrado ang kasal. Akon ang kasal isa ka sagrado nga butanga. Yes. Well, first based sa ako na part, my mom knows about my sexuality, my gender. Kabalugid siya. And then sa family niya man because they're very family oriented man and they open man sila and they know about Jerome and dugin pakilala ko man siya tarong sa ako na family na this will be my future partner and then ipakilala yung sa family niya. So ka-easy lang balahaw. Si Gino Ledesma Christopher Son, isa ka LGBTQ member. Para sa katapusan nga balita lokal, True Love Waits ika nga. Ini ang ginapamatudaan sa nga mag-asawa nga hindi nangin madinalago ng ilan na unang relasyon. Sa aton kabuhi may mga kaygayunan nga dumdum naton ang aton nga mga relasyon na sang silaan na ang aton nga mangin kaupod samtang nagakabuhi. Apang hindi o kung hindi gali ibangod mas maayo ang plano sang Ginoo. Sa programa nga Good Morning Philippines, ginpakigbayan ni Mr. kag Mrs. Lauda ang ila love story nga nagpamatuod nga ang matuod nga pagigugma ang makahulata. So kay Mrs. Mary Grace Lauda, ginpahayag sining antes niya panamit ang iyang abana sini sa karon nga si Engineer Romeo Lauda. Nagikan ini sa failure marriage bangod wala nang madinalagon ang ilang marriage life. So kay Mrs. Lauda, may nabatyagan ini nga mayara sang kulang sa una niya nga marriage kag ini ang sa side sang lalaki. Silang nangin lovers sa sulod sang anong katuig kag nangin mag-asawa sa sulod sang duwa katuig kag tunga. Ginpahayag sini nga ang nagdesisyon nga magwa na siya sa una nga marriage bangod na puno na ini sa paliwat-liwat nga pagbuteg sang iya una nga bana kag mayara sa third party. Bangod mabako din niya. Gintidugan sini nga mabuhi siya bisan wala siya sang bana apisan nga mayara siya sang anak. Sang 2008 nag-file siya sang annulment kag nag-grant ini sang 2016. Wala man nini nag-file sang church annulment. Bangod ginakonsiderar sini nga malain ang malain ang apelyido nga gingamit niya kag iya nga bata. Matapos ang annulment, nag-focus siya sa iya nga bata tutob nga na-meet niya ang bana sini sa karona. Una wala niya gin sa Pax Engineer Lauda sa nag-orient ini sa mga nag-apply nga magatudlo sa eskwelahan kun sa reina. Ginatrabahuan sini bilang Human Resource Department Head. Nag-upisa ang ila love story sang naguba ang salakyan sini nga nag-suggest ang immediate head sini nga mangayo sang pabor sang apang nahuya. Ini. Nag-start ang amon nga pagkilalahay is during sang pagka-problema sa ako mismo nga car sa school. So it so happen nga kung mag-commute ko actually budlay gid sa akon from home to school. Okay. So I advise nga sa akon nga immediate head nga ma'am, what if abi maka-approach ka kay Sir Loud para makaupod sa iyang car man. Same city man ang mga ginapulian. Napatay na pahayag ni Mrs. Mary Grace Lauda. Samtang ginpahayag man ni Engineer Romeo Lauda nga hindi man nangin na madinalago ng past relationship siniya. Bangod na batyagan sini nga hindi pasadto ang nagakaigo nga tion nga mag-settle down kag nakita man sini nga siya ang o kon sa iya nga naunang partner nga hindi pa man handa. Sunod diri, sa una niya nga relasyon ang nagakauntat na lang mayaraman ini sang tatlo nga mga kabataan sa una nga duwa ka nakarelasyon na. Nagtrabaho ini sa to sa luwas ang pungsod antes nagtrabaho bilang isa ka manunudo sa eskwelahan ginatrabahoan man sang asawa siniya. Aminado man si Mr. Lauda nga na-attract na ini kay Mrs. Laud sang una pa lang niya ini nakita. Sa nakakuha sang kay gayunan nga masugat dulong niya ini kag nakuha sang cellphone o nakuha ang cellphone number
gingrab niya naagod nga magpabatsyag sang matol sini nga tinutuyo. Nagintindihanay man ang duwa tubtob nga wala man nagdugay nangin magkahagugma. Nakag nagdesisyon silang magpakasal bangod mayara ng mga inisang mutual understanding. Nga luyag na sa mga ini nga mag-settle down. Siguro, hindi pa to siguro the right time na ginapanamon. Kado wala binistoryan ang about sa kasal. Nga do ka nga, so makita ko siguro sa mga previous relationship ko nga do hindi pa man sila ready. Okay. Sa amo na, so siguro amo na guro sa isa sa mga hindi naging successful. No? Kado hindi pa man siguro ready. Kado wala bisa siguro ang Ginoo sa amon nga duwa nga relasyon. So amo ginaguro nga wala gid na work out ang akon nga mga relasyon sa mga. Nabatian si Mr. Romeo Lauda sa February 8 o kung February 6 2002 o kung 2022. Ging kasala mga ini kag bato na sa mga ini ang ilang mga nagliligad kag pareho ang mga ini nga may bata sila past relationships. Nangin maayo man ang relasyon ni Mr. Laud kag sa anak ni Mrs. Laud. Kag luyag lamang sa mga ini nga ang maayo nga pag-upod. Nagpanugyan man ang mga ini nga dapat ang Ginoo ang mangin sentro sa relasyon agud nga mangin madinalagon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos nang nakaligad sa Takna Kadasi sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa dari sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos lang nakaligad sa Takna Kadasi sa aga. Patayin ka ba nga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Padayon sa gihapon nga nagapanguna si Ferdinand Bongbong Marcos
Jr. batok sa mga kasumpong sa presidential race subong Enero santo sa resulta sang pre-election survey sang polls sa Asia Research. Samtang matag naman nga nagapangaduha si Vice President Leni Robredo apang nakita ang pagnubo sa mga botante sini. Santo sa survey results sang polls Asia nga ginpagwa kahapon sang hapon si former Senator Marcos ang mayara sa gihapon sang sulido nga lead sa tanan nga geographic areas kag socio-economic groupings kag gining mapilian nga masunod nga Philippine President kunang eleksyon ang ginpatigayon kadungan sang survey period. Hubalin sa ginapangayatan nga 53% nga suporta gikan sa rehistrado nga botante sa ilang nga syudad kag kabanuhanan sang Disyembre si Marcos ang nakaganarnasang 60% nga suporta gikan sa iya mahimo nga mga botante. Sa piyak nga bahin ang 20% nga respondents ni Robredo sang tinanikdan nga Pulse Asia survey sang Disyembre ang nagdubo sa 16% sa bulan sang Enero. Naobserbahan naman sang Pulse Asia nga ang Vice Presidente nakaganar sang double-digit nga boto sa mga geographical areas kag socio-economic classes magluwas na lang sa Mindanao nga mayara lang ini sang 8% nga suporta. Ang numero sang botante ni Robredo sang Disyembre ang nakitaan sang steady momentum sang pagsaka. Kadungan sa tion nga ginpatigayon ng survey interview gindismiss man sang Commission on Elections ang petisyon nga nagakanselar sa Certificate of Candidacy ni Marcos bangod sa tax offense conviction. Sa nasambit man nga time period wala nagupod si Marcos sa iban nga presidential candidates pagod nagapati ni nga ang interviewee ang bias kag batok sa iya kag sa iya nga pamilya. Ginpayagpa sa polls sa Asia nga sa isa ka forum kung sa din ini nagtambong si Marcos sa nagpayag nga wala ni sang plano nga ipagwa ang iya nga statement of assets, liabilities and net worth kung salen sa publiko pagod din niya pagagamiton lang para sa mga political attacks batok sa iya. Santo sa huling nga survey si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso gihapon ang nagapangaduha sa second choice sa mga nagaboto sa tiyon nga first choice sa pagkapresidente ang mag-withdraw kung sa din ini ang nakaangkon sang 24% nga second choice votes. Apang pagabot sa first choice nga boto si Moreno ang parehas lang kay Senator Manny Pacquiao nga yara sa 8% sa kabugusan nga boto. Ang lead ni Marcos sa mga kasumpong ang matag nga nagapakita na sang tanan nga rehiyon kag tanan nga social classes. Kung sa din sa bilog nga Metro Manila 61% ang nagboto kay Marcos samtang 64% naman ang sa Mindanao. Nagpanguna sa survey ng Pulse Asia para sa May 22 o kung May 2022 Vice Presidential race si Davao City Mayor Sara Duterte. Samtang ang nakakuha naman sa pinakamataas nga second choice vote amo si Senate President Vicente Soto III. Ang survey ang nagaserve nga snapshot sang sentimiento sa publiko sa tion sang survey period kag hindi pa makabing nga amo na ang mangin resulta sa aktual nga piniliaya. Apesar nga ang resulta ang nagabago sa paglakad sang inadlaw, ining nagaserve sa gihapon bilang guide para sa mga kandidato kag sa ilang mga campaign teams. Ang national campaign period para nga gintalana sang Commission on Elections sa COMELEC ang magapadayon sa sulod sang 85 pa kamang inadlaw tubtob sa Mayo 9 nga eleksyon. Gipahig naman sang Pulse Asia nga sa senatorial race yara sa 50% sa mga botante ang mayara na sang nga kompleto nga slate para sa May 2022 senatorial elections. Samtang 13 gikan sa 64 ka mga senatorial candidates ang mayara sang tsansa nga magdaog. Kung sa din si Rafi Tulfo ang solo first nga nakangkon sang 66.1% sa boto. Ginalantaw naman sa Pulse Asia nga yara lang sa 62% ang mga botante ang nakaibalo sa party list system. Samtang siyam sa mga party list groups nga nakalapaw na sa 2% nga voter preference threshold nga kinahanglan agud makasiguro sa bisan isa lang ka pwesto sa Kongreso. Para sa nationwide survey, ang Pulse Asia ang nag-interview sa 2,400 ka mga Filipino adults nga nag-edad 18 anyos pa sa kag mayara sang 2%. Nga error margin gikan sa 95% nga confidence level. Ang subnational estimates sa kada geographical areas ang ginapatigayon sang survey. Ang mayara sang 4% error margin kag 95% confidence level. Sa report, ginpasalig sang pool of academic individuals nga ginasalo nila ang tanan nga responsibilidad sa design kag gipagpatigayon sang survey kasubong man ang analysis nga ginabuhat sa survey data. Agud nga mapabili ng academic nature, ginpasalig sang Pulse Asia research nga wala sang religious, political, economic o partisan group nga nakaimpluwensya sa proseso. Mabatyagan ni Vice President Leni Robredo nga nagapapili bilang presidente bisaan sa din man ini nga magpadulong ang pagpalangga sang iya nga mga supporters. Sunod-sunod ang nangin kampanya ni Robredo sa nagpinanggahan ng mga lugar sa Luzon. Mula sa kahapon, ginpatigayon naman ang population rally sa Quezon City. Sa nakalitan, anim na sa lugar
samtang kaangay naman nga wala ginakapoy ang mga taga-suporta kag Malipan yung gisugata si Robredo sa nanaraysari nga lugar sa Balanga, Bataan. Kaangay man sa kainiton sang tiyempo ang pagsugata sa mga taga-suporta sa kahapon. Nga muna ang pinakamanubo subong nga tuig. Sunod sa data sa Department of Health o DOH, ang total case count sa pungsod ang nagdangat na sa 3,637,280. Samtang duwa naman kamong laboratorio ang napastawan sa pagsumiter sa data on time. Nagnubo naman sa 81,394 ang aktibo nga kaso sa Pilipinas nga ginalakipan sang 4,546 nga asymptomatic, 71,994 nga mild, 1,460 nga severe kag 326 nga yara sa kritikal nga kondisyon. Ang mga riyon nga nagapanguna sa may kadamuon nga kaso sa sulod sang duwa ka semana. Ang ginalakipan sang National Capital Region nga may 556 o 18%, Region 6 nga may 367 o 12%, kag Region 4A nga may 311 o 10%. Wala man sang na-report ang Department of Health nga napatay bangod sa technical issue sa pag-extract ng data gikan sa COVID kaya. Ang death toll lang nagapabilin sa 54,930. Ginpasalig naman sa mga ining nga ginkoordinar na ang problema sa Department of Information and Communication Technology o DICT kag gina-address na sa karon ng issue. Nagdangat naman sa 3,500,956 ang kabugusan nga recoveries matapos nga 5,811 kadugang nga mga pasyente ang naka-recover nagikan sa balatian. 33 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita national ginpayag sa Armed Forces of the Philippines sa AFP nga 7 ka mga syudad kag 39 ka mga banwa sa pusod ang mahimo yara sa idanon sa pagpamahog may kangtanan sa May 2022 national and local elections. Suno kay AFP spokesperson Army Colonel Ramon Zagala nga nagpatigayon sang meeting sa atong Pebrero 8 ang Commission on Elections sa COMELEC, AFP kag Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns sa Philippine National Police o PNP kung sa din sila naka-identify sa 7 ka mga syudad kag 39 ka mga banwa nga mahimo may magluntad nga pagpanghangkat sa pagkilala sang mga lugar nga mahimo yara sa pagpamahog. Ginpayag ni Zagala nga ginalantaw sang COMELEC ang mga tinalikdan nga eleksyon kung sa din may violence nga mga kaangay nga insidente nga nagluntad. Kalabanan naman sa mga na-identify ang sabayan sang Mindanao. Duga pa sini nga humalin sa mga na-identify nga mga lugar ang COMELEC kag PNP ang mga deklarar kung sa din ang dapat nga bantayan. Ini ang mga general areas lamang sa kada reyon kag gikan diri ang AFP kag PNP ang mag-augment sang puwersa. Ang mga lugar nga gina-identify ginarkipan sang mga may presensya sang local terrorist groups, communist terror group o kon CTG kag private and armed groups. Sa nasabit ka mga grupo nakita man sa mga ini nga ang CTG amo ang may pinakadako nga pagpamahog sa palabuton nga May 9 polls. So kay Zagala, luyag sa mga ini nga impluwensyahan ang eleksyon ilabi na sa karon nga nagaluya na ang ilang nga grupo kag hindi na makasarang mag-abtubang sa AFP kag PNP. Nagapalti ni nga tinguan sa mga terorista nga grupo nga maintimidar ang mga kandidato paagi sa ilang mga armas. Apang ang mga AFP sa na-identify nga mga lugar ang naghahanda naman sa mahimo violente nga mga insidente may kangtanan sa eleksyon. Ginpasalig man ni Zagala sa publiko kag mga political aspirants nga ang AFP ang nakahanda nga magbulig sa tiyon nga sila ang makabaton sang pagpamahog gikan sa mga armado nga grupo. Ginatag man sini nga may kapin 51 ka mga guerrilla fronts kag 3,000 ka New People's Army o NPA combatanta nga kinahanglan nga ma-neutralized. Para sa katapusan nga balita nasyonal, mayorya sa mga adult Filipinos ang ginapasulabi gihapon ng ikaayong lawas sa pagigugma kag kwarta. Sa to sa resulta ng survey ng Social Weather Station o SWS nga ginpagwa kahapon. Sa to sa survey nga ginpatigayon sang SWS sumalin sang December 12 tubtob 16 sa tinalikdan nga tuig, 57% sa mga respondents ang nagpili sang health, samtang 31% ang nagpili sang love kag 11% ang nagpili sang kwarta. Ang 2021 figure ang mas manubo sang 13 points sang sa resulta sang December 2019 survey. Samtang ang nagpili naman sang kwarta ang nagsaka sang 4 ka puntos gikan sa 7%. 60% sa babae nga respondents ang nagpili man sang health sang sa love kag money. Samtang 54% naman sa mga lalaki ang may kaangay man nga pananawan. Ang mga luyag naman sang pagpalangga sang sa health kag kwarta sa mga babae ang nagsaka sa 9 points gikan sa 20% tubtob sa 29% kag 7% naman ang sa mga lalaki kung sa rin ang 26% ang nahimo nga 34%. Nagsaka man ang mga luyag sang kwarta
Kasang sa health kaga pagpalangga sa 4 points gikan sa mga babae kung sariin gikan sa 7% nangin 11%. Samtang 6 naman ka punto sa mga lalaki kung sariin gikan sa 6% ini ang nahimo nga 12%. Pinakamataas naman ang preference ng health batok sa love kag money sa mga babae nga may live-in partners nga yara sa 68% kag ini ang ginsundan sang single woman nga yara sa 63% kag ang mga na may bana na ang yara sa 56%. Sa mga lalaki nga partisipante nga nagpili sang health sang salabo kon money, ang single among pinakamataas nga yara sa 58% kag ini ang ginsundan sang mga may live-in partners nga 54% kag ang may asawa nga yara sa 52%. Ang preference sa health sang salabo kon kwarta ang nagsakaman kadungan sa edukasyon kung sariin 64% sa mga babae nga yara sa college graduates ang nagapili sang health sang salab o kon kwarta. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time at 38 minutos nang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita international. Kadto kita sa Moscow. Kaangay nga wala sang labot ang Moscow sa risgo sang western sanctions sa tiyon nga invade sa mga ini ang Ukraine. So kay Viktor Tatarintsev, ang Russian outspoken ambassador to Sweden, wala mga ini sang pakis sa sanctions. Ginpayag sang veteran diplomat nga madamo na sila sa mga sanctions kag ginalantaw pa sini nga nagahatag sang positibong epekto sa ekonomiya kag agrikultura. Sulod diri mas nangin self-sufficient sila kag napasanyog ang export. Sa pisan nga wala sila sang Italian o kag Swiss nga mga cheese. Apang nakatuon man sila sa paghimo sang kaangay man nga Russian cheese gamit ang Italian kag Swiss recipes. Aminado mini nga ang panibagong sanctions ang hindi positibo apang hindi man inituman kalain kaangay sa luyag ipalabot sang West. Ginakusaran man ni Tatarintsev ang West nga wala nakahangop sang Russian mentality. Payag sini nga samtang ginaduso sang West ang Russia, mas mabaskog pa ang Russian response. Ang komento sang diplomata ang nagwa karon nga nagakahanga ang Western nations nga ang Moscow ang naghahanda sang invasion sa Ukraine. Kung sa din halos na palibutan na sa mga iniyang Western neighbor gamit ang mas sobra 1,200 nga tropa. Nagpaandam naman ang Washington nga mahimo matabo ang all-out invasion anuman nga daw. Panindugan ni Tatarintsev nga ginalikawan sang Moscow ang giyara. Sa Vatican City, ginpangunahan kahapon ni Pope Francis ang mga pumuloy sa St. Peter Square sa malinong nga pagpangamuyo para sa Ukraine. Kasubong man ang pag-apilar sini sa konsensya sa mga politiko agod piliyo ng kalinong. Sino kay Pope Francis, makabalaka ang balita gikan sa Ukraine nga nagtuga sa madamo agod mag-apilar sang kalinong sa Ukraine kag sang nakaligad nga binulan. Nagpanguna sa International Day for Peace. Ginpaeg sang Papa sa linibo ka mga pumuloy sa square para sa weekly blessing kag message nga ginasalig sini ang tanan nga effort para sa kalinong tubtob sa intercession ni Virgin Mary. Kasubong man ang konsensya sa mga responsable nga mga politicians. Matapos ginpaeg ni Pope Francis ang Let Us Pray in Silence, ang mga pumuloy ang naglinong man sa sulod sang tunga sa minuto. Si Pope Francis ang nagpagwa sang pahayag, isa ka daw matapos ang ginhambal ni US President Joe Biden kay Russian Vladimir Putin sa kapin isa ka oras nga pagtawag nga ang West ang magasabat man sa bisan ano nga pagpanakop sang Ukraine. Kag ginalantaw sini nga ang tikang ang makatugalang sang lapdagon nga pag-antos. Nagapabili naman nga ginapanginwala sang Moscow ang plano nga pag-invade kag ginpahayag nga hysteria o kung exaggerated ang mga warnings sang Estados Unidos. Kag sa katapusan na nga balita international sa Qatar. Normal lamang adlaw kag wala maayo ginahatagan sa importansya ang Valentine's Day sa Qatar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay International Correspondent Ivan Caceres direkta sa Qatar, gimpayag sining di kangay sa Pilipinas sa pisang nga pamilyar ang Valentine's Day sa Qatar. Wala nila ginakaandan nga ini ang iselebrar. Suno sa iya, kung may mahatag sang bulak sa ila pinalangga sa kabuhi, ini ang ginapresyar apang indigid tuman kay grande ang paghatag diri sang importansya. Madutay man ang mga dekorasyon sa mga mall kag mga promos may kaangtanan sa Valentine's Day. Ang mga Filipino dito amo lamang naghihimo sa mga efforts sagud makaselebrar sini kada Pebrero 14 apang mas lain gid kun tani ang espiritu sang Valentine's Day kun sa Pilipinas. Pag-celebrar diri sang Valentine's Day, hindi pareha sa aton dira. They really appreciate sang Valentine's. Know about Valentine's kay even ako nagpamangkot ako sang boss ko how they celebrate. Ang ambal nila sa akon, it's not their tradition, it's not their culture, pero they knew it. Parang kung may maghatag sa ila kuno sang bouquet of flowers sa mga loved ones nila or sa mga bata nila, they appreciate. Si Bombo International Correspondent Ivan Caceres direkta sa Doha, Qatar. Para sa ating business news,
agod nga maproteksyonan ang mga customer kag ma-promote ang patas kag responsable nga business practices. Ang Department of Trade and Industry o DTI ang nag-anunsyar nga ini ang mag-issue sa Seal of Legitimacy sa direct selling kag multi-level marketing organizations. Sa isa ka statement, ginpaayag sa DTI nga nag-release sila sa Department Administrative Order o DAO 21-09 o ang guidelines nga nagagrant sang DTI sa Seal of Legitimacy para sa mga legitimate direct selling kag multi-level marketing. Sa idalom sang mando, ang mga kumpanya ang nagasulod sa legitimate direct selling kag multi-level marketing ang mahimo mahatagan sang seal nga magaserbe bilang marka na separar sa ila gikan sa mga negosyo nga may questionable nga mga aktibidad. Pinagi sa Seal of Legitimacy, ang DTI nagalaom nga maproteksyonan ang publiko agad hindi mangin biktima sang kumpanya nga naga-employ sa chain distribution plans o kon pyramiding scams nga ginadumilian sa idalom sang Article 53 sang Consumer Act of the Philippines o kon Republic Act 7394. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 26 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 57 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 13 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 66 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 58 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations ang unleaded na gabalor sang 63 pesos and 80 centavos tubtob 65 pesos and 24 centavos. Ang premium na gabalor sang 64 pesos and 80 centavos tubtob 66 pesos and 80 centavos. Ang diesel na gabalor sang 54 pesos and 15 centavos tubtob 54 pesos and 94 centavos. Para sa atong sports news, nag-focus na sa karon si Filipino-American alpine skier Asa Miller sa iya masunod nga event matapos ang early exit sini sa giant slalom event kahapon sa 2022 Beijing Winter Olympics. Sa post ang atleta sa isa ka oras kasunod sang iya nga giant slalom stint kahapon. Ginpahayag sini nga nagsalig na lang sa iya o kung nagasalig na lang siya sa masunod nga hampang sa Pebrero 16. Aminadong Olympian hindi tanan nga bagay ang nagagama din na lagon ilabi na sa sports kang kangay sang alpine skiing. Pahayag sini nga ginapasalamatan man sini gyapon ang kahigayunan nga ginhatag sa iya. Apisar nga na-miss sini ang second round sang iyang event. Ginpahayag ni Miller nga proud ini sa iyang abyan o sa iyang mga abyan sa kompetisyon kasubong man sa ilang mga achievements. Una na ginagpahayag ang coach sini nga si Will Gregorac nga ibutang si Miller ang iyang ibutang ni Miller ang iyang pinsar sa slalom mode matapos nga makarestro sang did not finish o DNF sa first run sang event. Mga event sa Miyerkules amo ang katapusan nga stint ni Miller sa Beijing Winter Games. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Sa ato naman nga showbiz news. Matapos ang binulan nga espekulasyon, ginkumpirmar ni Vice Ganda Cagayan Perez nga nagpaidalom na sila sa wedding commitment ceremony o kung kasal sang late 2021. Sa isa ka 14-minute vlog ginpost kahapon, Pebrero 13, ginpakigbahin sa comedian host ang videos ang ila simple nga seremonya sa Las Vegas Chapel sa Nevada, USA. Santos sa art card na ginpost ni Vice Ganda, isa ka oras antes giniliz ang vlog. Ang seremonya natabo sa itong Oktubre 19, 2021. Sa ilang nga pagbayloan na isang vows, ginpayag sa emosyonal nga si Ayon nga bugos nga tagipuso ng iya nga desisyon nga makaupod ang komedyante kag wala na ini sang iban nga mahambal magluwas sa tuman niya ini kapalangga. Sabat naman ni Vice Ganda nga tuman ang iya kalipay nga si Ayon ang iya nga makaupod sa amo nga tion sa dakaligad kag sa palaabuton kag pangamuyo sini nga tubtob sa masul nga tion inigihapon ang iya nga kaupod. Dugang pa ni Vice nga sa tanan sini nga buhaton sa kabuhi, isa sa mga inspirasyon sini mo si Ayon nga amo ang rason sini sa tanan niya nga achievements. Ginpumisa man sang komedyante nga si Ayon ang isa sa rason kun nga loyag pa sini nga magpadayon sa kabuhi. Gintapos ang couple ang clip pagi sa pagpakigbahin sang video sang ilang nga singsing sang ilang nga permado nga certificate of commitment kag dugang pangalitrato sang seremonya. Madumduman nga sa karon hindi pa legal sa Pilipinas ang same-sex marriage. Una ginkompirmar ni Vice kag ni Ayon ang ilang nga relasyon sadtong 2019. Para sa aton nga Bombo Health News, ang kapayas ang isa ka tropical fruit nga nagaunod sa madamo nga sustansya. Puno ini sa antioxidants nga makabulig sa pagbuhin sa inflammation kag pagpakigbato sa balatian. Magluwas sa manamit, nagaunod man ini sa calories, carbohydrates, fiber, protein, vitamin C,
vitamin A, folate, potassium, calcium kag magnesium. Makabulig man ini sa pagpabuhin sang stress bungod manggaranon ini sa antioxidants kag may anti-cancer properties. Makabulig man ini sa digestion kag korason. Ang pagkaon sang kapayas ang nahibaluan nga makapanami kag makapabata sang panit sang tawo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Sa ato naman, nga balitang espesyal. Nakakita ko nakabati na kabalang gindulong sang isa ka presidente ang bata sa eskwelahan. Ang presidente sa Republic of North Macedonia, ang trending sa karon sa social media matapos nga ginupdan sini ang 11 anyos nga bata nga nagasupres ang Down syndrome padulong sa ila eskwelahan matapos nga mabatian sini nga ginabuli ini sa iban nga mga estudyante. Ang presidente ang gindayaw bango sa ginhimo sini nga tikang padulong sa inclusivity matapos mabatian ni President Stevo Pendarovsky nga ang 11 anyos nga si Embla Ademi ang nagapuyo sa Gostivar ang nagapangatubang sang diskriminasyon nagpakikita ini sa bata gud ipakita man ang suporta. Gindulong man ni Pendarovsky ang bata sa eskwelahan nga Edinstvo. Nagsuksok ang presidente sang denim jeans kag blazer kag ginupdan man ang security aid kaupod ang himata sang bata. Nakiginunanon man ang presidente sa pamilya sang bata gud nga mahangpan ang ginapangatubang day-to-day challenges kalakip na ang pagpanghangkat kalakip na ang bullying kag ginengganyo man sang presidente ang ginikanan sang bata. Nagpagigbato sa mga ini ang pagprotekta sa kinamatarong sang ila anaka. Ginpagman sa presidente nga dapat wala sang bata nga mabayaan kag ang mga kabataan nga may special needs ang hindi lang mag-enjoy sang ila kinamatarong kundi dapat makabatyag silang equal kag welcome sa mga lugar kung sa na mga ini ang mahimo makatuon. Nangin sikat ang bata online kay nakakuha sang nanarisaray nga reaksyon nagikan sa social media users. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga sa lakat sang panahon. Ang shear line among makaapekto sa Northern Luzon. Ang Visayas sa mga eksperyensya sa magulugalumon tubtob magalumon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang nasilangan nga bahin sang Visayas ang makabatyag sang may kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nasilangan tubtob na nasilangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin may kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang Visayas ang makabatyag man sa mahinay tubtob sa may kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasilangan tubtob na nasilangan nga direksyon. Ang baybayin ang mangin makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 6% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 5 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Lawaga, 23 to 29 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 81% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0.9 kilometers per hour, few clouds. Sa Iloilo, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 85% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 4.5 kilometers per hour with overcast clouds. Sa Butuan, 22 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 95% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.6 km per hour, overcast clouds. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. Mangin maulano ng panahon, 83% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 2.2 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw na butlak lasis 21 subong gid lamang nga aga kag magatunod lasis karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 50 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong nga adlaw sang Lunes, Pebrero 14, tuig 2022, Hearts Day ukon Valentine's Day. Mga kabombo, malipaan nga pagsaulog sang Valentine's Day subong nga adlaw. Happy Valentine's Day. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, ang ginpadala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inang ginbasa ni Bombo Daniel Ixones. Kag gini, ang may tigulo, istrikto nga pagpatuman.
National campaign sa pagkabisi kag presidente nagsugod na. Political rally nagaduging ang ila mga taga-suporta. Apang health protocol ginalapas ang tagsa-tagsa nga mo naman ang mangin kabangdanan sa paglapta sang pandemya. Tiglikom sang DILG nga si Anyo nagpaandam sa tagsa ka kandidato nga ang magalapas ang health protocol pasakaan niya sang kaso labi na gid sa mga sumulunod nga tiga ang ulo. Istrikto tani nga health protocol dapat nato ni patuman kay basi amo naman ini ang kabangdanan nga magabalik naman kita sa aton ginapasan kapiot sa pagpangabuhi nga aton nagyan. Disiplina na lang tani sa aton tagsa kakugalingon kung magtambong gid man kita sa sini nga mga hilikoton. Social distancing aton gid pagasundon kay kita man ang mahalitan sa gihapon. Ang iling nga pauna-una pananawan ang gipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon su. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 14, taong 2022, araw ng mga puso. Sa ulo ng ating mga balita.
Ating international news, Santo Papa Francisco nanawagan muli ng pagdarasal para sa kapayapaan sa Ukraine. Mga matataas na opisyal ng Amerika ayaw munang kumpirmahin ang ulat na planong pagsalakay ng Russia sa Ukraine sa araw ng Miyerkules. Samantala, mga malls sa Metro Manila nakahanda na rin kapag ilagay sa Alert Level 1 ang National Capital Region ang MMDA. Nilinaw na walang pinapanigan daw sa mga nais magsagawa ng motorcade. 57% naman ng mga adult Filipino mas pipiliin pa ang kalusugan kaysa pag-ibig o pera kasabay ng Valentine's Day. Samantala sa ating police report, 3 yung sugatan makaraang inambush ng NPA itong patrol car ng pulis doon sa Negros Occidental. Mga PDLs naman sa Ligao City Jail, pinatunayan na hindi hadlang ang rehas para maipadama ang pagmamahal sa pamilya ngayong Valentine's Day sa pamamagitan ng paggawa ng mga regalo. Sa ating pong sports balita, itong coach ni Asa Miller proud pa rin kahit bigo ito sa unang laro ng Phil-Am player sa Winter Olympics. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Pinangunahan po ni Pope Francis itong pagdarasal para sa kapayapaan sa Ukraine sa kanyang lingguhang Angelus Prayer po sa St. Peter's Square sa Vatican. Sinabi nitong lubhang nakababahala na raw itong mga pangyayari sa Ukraine. Nanawagan ito sa mga politiko doon na dapat maging prioridad itong kapayapaan para sa kapakanan ng kanilang mga mamamayan. Hindi lamang ito unang beses nananawagan ng pagdarasal ang Santo Papa dahil noong nakaraang mga buwan isinagawa na rin niya itong panawagan ng pagdarasal para hindi na ituloy ng Russia itong tangkang paglusob. Maguguritang naglagay ng 100,000 na mga sundalo ang Russia sa border nila ng Ukraine. Subalit itinanggi nito na hindi sila lulusob. Narito pa ang tinig ni Pope Francis. Dear brothers and sisters, news from Ukraine is worrying. And I therefore entrust to the intercession of the Virgin Mary all politicians so that they will do everything possible for peace. Let us pray in silence for peace in Ukraine. Kaugnay sa nasabing balita, hindi pa makumpirma ng mga matataas na opisyal ng Amerika ang mga ulat ng US intelligence na nagpapahiwatig ng Russia ay nagbabalak na salakayin ang Ukraine sa araw ng Miyerkules. Ngunit sinabi nilang susubukan nilang pigilan ang anumang sorpresang pag-atake sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang nalalaman tungkol sa mga plano ng Russia. Muling iginit ni White House National Security Advisor Jake Sullivan na maaaring magsimula ang pagsalakay ng Russia anumang araw at tiniyak ni US President Joe Biden na susuportahan niya ang Ukraine pagkatapos ng anumang pagsalakay at ipagtanggol ang teritoryo ng NATO. Nauna nang sinabi ni Sullivan na ipagtatanggol nila ang bawat pulgada ng teritoryo ng NATO, bawat pulgada ng Article 5 territory at sa tingin nila ay nauunawaan ng Russia ang nasabing mensahe. Napagalaman na ang Ukraine ay hindi bahagi ng NATO alliance. Sinabi naman ni Pentagon spokesperson John Kirby na wala siya sa posisyon para kumpirmahin ang nasabing ulat. Ngunit ang mga assessment ay nagmumula sa iba't ibang mapagkukunan at hindi lamang sa loob ng intelligence kundi pati na rin kung ano ang nakikita nila sa kanilang plain sight. Napagalaman, mahigit 100,000 troops na ng Russia ang patuloy na hinahanay sa Ukraine border. Samantala, sa mga balita na po dito sa loob ng bansa, nasa 7 lungsod at halos 4 na po itong mga bayan sa bansa ang nasa ilalim ng banta kasabay ng nalalapit na po yan na halalan sa buwan ng Mayo. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Army Colonel Ramon Zagala, base raw sa resulta na isinagawa ng Commission on Elections, ang AFP maging ng PNP Committee on Ban
on firearms and security concerns. Natukoy nila ang naturang mga lugar na pwedeng magkaroon ng banta. Naging basehan daw ng COMELEC sa pagkilala sa naturang mga lugar itong mga nangyayaring insidente noong nakaraang halalan. Karamihan naman daw sa mga lugar na ito ay mula doon sa Mindanao. Mayroon daw presensya ng local terrorist groups, itong Communist Terrorist Group o CTG at private armed groups sa naturang mga lugar. Kailangan munang ideklara ng COMELEC ang mga naturang lugar para mabantayan na ng mga otoridad. Samantala, siniguro din ni Sagala sa publiko at sa mga political aspirants na willing daw ang AFP na tumulong kapag may natanggap pa ang mga itong banta sa mga armed groups. Samantala, yung kawalan ng tubig sa Southern Metro Manila at mga kalapit na probinsya, tatagal pa daw yan hanggang sa buwan ng Marso. Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Medyo bad news sa Bombo Gerald, pero kinakailangan nating paghandaan ito sapagkat posibleng ang umabot pa hanggang buwan ng Marso yung kawalan ng tubig sa ilang bahagi ng Metro Manila, kasama na yung karatig na probinsya ng Cavite. Pangunahin ditong dahilan, yung mababang antas ng tubig, bunsod na rin ng maliit na supply na dumadaloy sa mga tubo patungo dyan sa naturang lugar. Batay nga dito sa abiso ng Maynilad, maaring magkaroon ng mahinang pressure yung tubig hanggang sa mga susunod pang linggo. Bunsod nga nitong mahina o mababang supply. Actually, Bombo Gerald, Bombo Jane, below normal level pa rin ang tubig dyan sa Angat Dam na siyang pangunahing pinanggagalingan ng tubig para dito sa Metro Manila at iba pang mga lugar dito sa Luzon. Bunsod nga niyan ay inaasahan na mananatili sa ganitong sitwasyon, lalo na pagpasok ng panahon ng tag-init. Yung Marso kasi yan ay itinuturing na krusyal na bahagi ng taon dahil nga sa inaasahan na pagdami o paglakas ng demand sa tubig, habang yung supply ay hindi naman nadadagdagan dahil yan din yung buwan na madalang ang patak ng ulan at walang gaano mga bagyo o low pressure area na dumarating sa ating bansa, kaya nagiging mababa ang level dun sa water reservoir na pinagmumula ng ating supply dito sa Kalakhang, Maynila. At pangunahing apektado yung Las Piñas at Muntinlupa dito sa Metro Manila, habang yung mga karating na lugar kagaya ng Parañaque at iba pang parte ng Southern Metro Manila ay mahina rin yung supply paminsan-minsan. May mga schedule naman na inaanunsyo ang Maynilad, yun nga lang, kahit minsan dun sa schedule ay makulay pa rin na Bombo Gerald yung tubig. Hindi agad-agad po pwedeng mainom ng ating mga kababayan, kaya't kinakailangan pa rin ng iba yung pag-iingat. Doon naman sa probinsya ng Cavite, damay din dito sa mahina hanggang may pagkawala ng supply ng tubig yung Imus at yung Cavite City, pati na yung Noveleta at Rosario dyan sa probinsya ng Cavite. Yung mga lugar na ating binabanggit, bagamat nasa lubas ng Metro Manila, Maynilad pa rin ang siyang nagpo-provide ng tubig dyan, kaya tinaasahan ang epekto tuloy-tuloy ito, Bombo Gerald, hanggang sa pagpasok ng buwan ng Marso. Ang problema rito, matindi rin yung gamit ng tubig kapag may mga naitatalang sunog. Alam nating lahat na yung Marso ay Fire Prevention Month, kaya kinakailangan na maging maingat tayo para maiwasan yung mga sunog dahil matinding supply ang kinakailangan natin pagka nagkakaroon ng mga sunog at may mga lumalabas na may mga area na ganito, may anunsyo yung Maynilad at iba pang distributor ng tubig, Bombo Gerald, na magkakaroon ng water interruption. So yan yung nagiging problema kadalasan, lalo na dito sa southern portion ng Metro Manila. Malayo na kasi doon sa main na pinanggagalingan ng water supply, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, taon-taon itong talagang halos pagbaba ng water level habang dumarating yung panahon ay talagang nagkukulang ng supply ng tubig dito sa ating bansa, lalong-lalo na sa Metro Manila, at dumarami yung populasyon na gumagamit ng tubig. Pero ang problema ngayon, yung pagmumulan ng tubig hindi nadadagdagan, Bombo Dennis. So ano kaya yung magagawa
magagawang paraan ng pamahalaan natin dito para talagang matugunan itong kakulangan ng supply ng tubig. Ngayong Pebrero pa lang, Bombo Dennis, mayroon na yung mga naranasang water interruption, Bombo Dennis. Ganun na nga, kinakailangan natin talaga ng iba yung paghahanda at pagtitipid talaga. Yun yung pinakang magagawa natin, lalo na sa mga household, Bombo Gerald, at yung pagre-recycle ng tubig. Yan naman palagi ang ipinapayo ng ating mga nasa gobyerno. Yun nga lang, ay may mga pangyayari na hindi maiwasan, lalo na kung may mga sirang tubo, biglang nagkakaroon ng pinsala yung mga tubo at dito nakukonsumo yung napakalaking volume ng tubig. So sayang. So ingat-ingat yung mga kababayan natin dito sa paggamit ng tubig. At matiyak na rin na malinis yung ating tubig na ginagamit. Lalo na dyan sa mga bahay-bahay, Bombo Gerald. O nga pala, mabanggit ko na lamang, Bombo Gerald, sa mga mami at mga daddy na nakikinig ho ngayon, ay alam nyo ba, kinakailangan talagang mag-ingat tayo sa ating mga bahay at syempre, alagaan natin yung ating mga anak. Kaya habang lumalaki ho ang inyong anak, nagbabago rin kasi yung vitamins na kanilang kinakailangan. Ang tuloy-tuloy na paglaki ay dapat suportado naman ang tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ang kanyang edad. Simulan ito sa Cherry Pearl Drops habang baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager na sila, meron namang Cherry Pearl PGM Capsule. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at syempre, exercise. At mahalagang paalala, Cherry Pearl, tangkad sagad. Ang ating paalala sa ating mga kababayan, ng Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. At sa mga sandaling ito, hindi rin magandang balita dito sa ating mga motorista dahil itong ating mga energy sources, mayroon na namang sinasabing namumurong dagdag sa presyo po ng produktong petrolyo. Bukas po yan. Ayon nga sa mga energy sources, makinig po sa mga motorista na sa 1 pesos 10 centavos hanggang 1 pesos hanggang 20 centavos itong umento sa kada litro ng gasolina, habang itong diesel naman mayroong umento na 90 centavos hanggang piso. Papalo naman po sa 60 centavos hanggang 70 centavos ang umento po sa kerosene. Dahil sa oil price hike nitong Pebrero po lamang ay asahan ng lalagpas sa 10 piso itong dagdag sa kada litro ng diesel. Yan po yung karaniwang ginagamit ng ating mga motorista dito sa kanilang pamamasada po. Sa ngayon kasi, nasa 9 pesos at 15 centavos na yung kada litro ng diesel, yung nadagdag po dyan. 6 pesos 75 centavos naman sa gasolina, habang 8 pesos at 45 centavos naman sa kerosene. Kaugnay po niyan ay makakausap po natin sa linya itong si Sir Ricardo Boy Rebaño, itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. At magandang umaga po, sir. Happy Valentine's Day, pero mukhang hindi happy po para sa ating mga motorista. Ay, magandang umaga po sa inyo dyan sa Bombo Radio. Ito nga po pala ang Pangulo ng Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, Boy Rebaño po. Happy Valentine's po sa inyong lahat. Opo, itong National President pala ng FEDUDAP, si Sir Boy. At ito nga, mayroon namang oil price increase bukas. Ano po yung reaction nyo na naman dito dahil mukhang ikapitong oil price increase na po ito, sir? Alam nyo, nakakalungkot po talaga yung mga pangyayari. Halos kung magtataas na naman po bukas ng mga oil petroleum product, masakit na naman po para sa hanay namin. Kami naman po iniintay na lang po namin yung approval ng DCA nitong LTFRB para po naman ibalik na yung piso naming ibinigay sa kanila nung panahon na sila nung kami po nag-file ng petition for fair increase na 1 peso, at meron na pong dokumento yun. At meron din po kaming i-file 2 months ago ng 12 pesos per increase. Kaya nga lang po, kami po hinold namin yung petition na yun dahil nga po tuloy-tuloy din naman pong bumaba yung petroleum product natin. Kaya nga lang, sabi ko nga po, ako'y nananawagan sa ating LTFRB
Chairman, ganoon din po sa DOTR Secretary Arthur Tugade na sana naman po ma-approve na po yung petition namin ng 12 pesos plus ibalik na po yung piso namin. Gawin na pong 10 pesos yung regular fare for every 4 kilometers na meron na pong per metrics yun at nabayaran na rin po yun ng mga individual operator ng panahon po namin inurong yung piso. Opo, sir, yung dagdag na per liter dito sa diesel ngayong buwan lamang ng Pebrero, yung from January to February nasa 10 piso, sapat pa rin kaya ito yung hinihiling ninyong dagdag sa pamasahe po? Talagang hindi ho sasapat. Wala na ho halos kinikita yung mga super natin dito sa Pilipinas. Kaya nga po ako ay nagsusumamo sa ating pamahalaan na sana naman po mabilis ang aksyon ang gawin nila dito dahil hirap na po yung hanay ng transportasyon sa ngayon. Nung pangalawang beses pa lang po nagtaas, hirap na po lalo-lalo na po. Ito pong meron pa rin naman pong pandemic at yung load capacity para sa mga pampasahero sa sakyan 70% pa rin naman po. Opo, sir, ito nga at magbubukas na rin yung ekonomiya at may panukalang ilagay na sa alert level 1 itong status dito sa National Capital Region. Itong inyong panawagan po ba, kailan kaya lalabas itong resulta ng kanilang pagdinig para maibalik na yung hinihingi po ninyo, sir? Anytime naman po, pwede naman pong gawin ng LTFRB yung agarang pagdedesisyon sa pagbabalik po ng 10 pesos sa regular fare para sa 4 kilometers route. So, kasi meron na hong dokumento yun at approved na po yun ng board. Ngayon, ang hinihintay po namin ng 12 pesos na petition na inilatag po namin 2 months ago sa LTFRB din po. Siguro po malaking tulong po yun para sa hanay ng transportasyon kung sakali pong may lalabas agad ng ating LTFRB board member ang petition namin na yan. Okay, ang aking partner po si Bombo Jane may katanungan din po sa inyo, Sir Boy. Go ahead, Bombo Jane. Sir Boy, once again, good morning po. Sir Boy, kapag hindi kayo mapagbigyan ang inyong ninanais na taasan ang pamasahe, ano po ang inyong magiging hakbang? Sa ngayon po talaga nag-uusap-usap po kami tungkol po dyan. Kung hindi po kami mapagbibigyan, pipilitin pa rin po namin dumulog sa kanila at makiusap. Pero sabi ko nga, as a leader of PEJUDAP, hindi ko po kontrolado totally lahat ng mga miyembro dahil sila naman po talaga ay nasasaktan. May nagsasabi nga po sa akin, sir, hindi pa tayo mag-rally or kung ano man yung pwede nating gawin para po naman marinig na tayo ng pamahalaan. Ang sabi ko nga po sa kanila, wag nating isipin lagi yung panalo ay nakukuha sa karsada. Pupunta tayo sa karsada tapos hindi naman natin masiguro kung tayo po ay mananalo. Ang gobyerno naman po ay naririnig naman kahit sa pamamagitan ng mga radio interview, TV interview. Tayo po ay dumudulog sa kanila. Ayaw po natin masaktan ang ating mga kababayan, mapinsala ang ating mga kababayan, lalo na po kung magkakaroon po tayo ng strike. Sino po ba yung may pinsala? Hindi po ba yung taong bayan? Ganon din po naman yung mga nagmamaneho. Imbis na kumita sila kahit sa maliit na halaga, pagpatuloy po namin ang aming pahanap buhay. At hindi po natutulog itong gobyerno. Pati sa ating mahal na Pangulong Presidente Duterte, kami po yung nananawagan sa pamamagitan po ng inyong lingkod, na sana po agad-agaran namang solusyon ang ibigay sa amin. Hirap na po talaga kami mula pa po noong March 2020 hanggang sa kasalukuyan po. Nahihirapan na po kami, kaya tuloy-tuloy po ang aking panawagan. Pakiusap sa mga nakikinig sa ating pamahalaan na sana po dinggin niyo po itong aming panawagan na ito na wag na po tayong umabot sa anumang hindi magandang pangyayari. At ayoko rin po yun. Ayoko po ng ganoon. Ayoko po makabinsala ng bawat Pilipino sa ating bansa. Alright. Sir Boy, kumusta naman po yung fuel subsidy mula sa LTFRB? Yung fuel subsidy po, hindi naman po talaga nakakakuha yung marami. Halos 50% lang po yung nakakakuha ng fuel subsidy. Like nung nakaraang programa nila, nakakuha po yung ibang mga operator ng 7,200. Pero yung the rest, wala po talaga. Kung nakikita ninyo po, tinesting po namin yung kanilang fuel subsidy card. Talagang zero naman po talaga, lalo na po yung hindi mga pinapapahintulutan na makabiyahe
dahil po hindi na pagkaalooban ng QR code ng LTFRB. Sa ganun pa man, may mga natanggap. Kaya nga lang, halos 50% lang po yung nakatanggap ng fuel subsidy. Opo, Sir Boy, si Gerald po ulit ito. Atong problema pa rin nga sa mga drivers noong pandemic na stop yung kanilang mga biyahe. Mayroon pa rin po bang hindi nakakapasada sa ngayon, Sir Boy? Marami po kami sa hanay ng PEDUDAP. Marami pa po. Ito nga lang po, sa sample ko po itong Pandacan Leong Ginto. 200 existing franchise po meron dito. Kaya nga lang po, dahil nga po sa programa ng gobyerno, which is yan po yung modernization program, na-displace po yung 200 na driver at operator na yan. Kasi mayroon ng bumabiyahe ditong modernized jeepney. Isa pa pong masakit dito, yan pong biyahe namin sa Muñoz Monumento. EDSA po yung daan nila, yan pong Commonwealth, Litex, yan po talagang hindi po pinahintulutan ng ating pamahalaan na makapaghanap buhay sila. Almost 2 years na po silang nakatenga. Naghahanap na nga po sila ng mga ibang resources para lang po mabuhay. Sa tulong naman po ng aming office, PEDUDAP, kahit paano naman po, nakakapagbigay po kami ng konting tulong sa kanila. Galing din naman po sa ating pamahalaan at sa individual na tao na nais po talagang tumulong para sa hanay ng transportasyon, lalong-lalo na sa mga jeepney driver. Opo, Sir, so ang kakulangan ngayon ng jeepney dito sa Metro Manila dahil napapansin po namin every time na lalabas po kami, yung mga pasahero din pila-pila na po, sir, dito sa mga jeepney na yan. Ano po yung gagawin ng inyong federasyon dito para maalalayan itong ating mga pasahero na naghihintay din minsan ng kay tagal na nakapila po sa mga paradahan ng jeep po? Alam nyo, lahat yan gusto namin gawin Kaya namin naman i-accommodate yan Yung nagiging problema nga lang po sa amin, hindi ho kami pinahihintulutan na makabiyahe dahil hindi ho kami pinagkakalooban ng sinasabi ko nga certification para po makapaghanap buhay. Ngayon, kung ako may tatanungin, sinisikap po namin lahat ng mga pasahero ng mga jeepney lalo na, sila po yung ma-accommodate, huwag po silang mapinsala diyan sa sa kakulangan ng ating transportasyon. Hindi po namin kasalanan to. Ito po yung kasalanan ng ating gobyerno dahil sana naman po nakikita nila yung kakulangan at huwag naman po sana maghirap itong ating mga kababayan na gumagamit ng pampublikong sasakyan. Gusto mo namin maghanap buhay, gusto mo namin magserbisyo. Kaya nga lamang po, hindi nga po kami pinapayagan na makapaghanap buhay dahil may mga proyekto daw sila sa mga karsadang nabanggit. Sana naman po sa pansamantala, habang wala pa po naman talagang mga pampasaherong bagong sasakyan, payagan naman po kami. Yun po lagi kong panawagan sa kanila. Ngayon kung nandiyan na po yung proyekto at kami po sinasabing makakapinsala pa, kami naman po agad-agad titigil Ang gusto lamang po namin itong mga pasahero natin, mga kapwa Pilipino po natin ito Bakit po sila nahihirapan? Nakikita ko din po. Kasi kung kami po yung magpupumilit na bumiyahe, sa kagustuhan lang namin maserbisyohan itong mga pasahero na to. Kapag kami po yung nahuli, malungkot po masyado. Malaking abala po sa amin, malaking pera po ang kinakailangan naming penalty para lang po matubos ang aming mga sasakyan. Hindi po siguro naman makakabuti para sa hanay namin yun kung magpupumilit po kami. Order lang po galing sa LTFRB lalo na sa DOTR na payagan na po kami makabiyahe pansamantala at kami naman po susunod sa lahat ng mga pulisya nila. Nagkataon lamang po na hindi namin kayang tugunan ang mga penalty kung kami po'y mahuhuli. Kaya sa aming mga pasahero, patawad po sa inyo, pasensya na po. Dahil gustuhin man po namin kayong serbisyoan, kaya lamang po napakasakit sa amin kung kami po'y mahuhuli. Okay, with that, mensahe nyo po siguro ulit dito sa ating mga commuters, yung ating mga kababayan at sa ating pamahalaan dahil pa rin dito nga sa tumataas na presyo ng diesel at yung hindi pa nadadagdagan na pamasahe dito sa ating mga jeepney operators at drivers po, sir. Ako po'y nanawagan lalo na sa DOTR, LTFRB, na sana naman po dinggin na po yung petition namin na nakafile na po 2 months ago. Ganun din po yung 10 pesos regular fare sana, maibalik po namin. Maibalik na po sana. Order rin yung lamang po ang kailangan para naman po maigsa ng aming paghihirap dito sa patuloy na pagtaas ng petroleum product.
Ayan, so naputol po yung linya ni Sir Ricardo Boy Rebaño, itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines National President. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, pinawi ngayon ng Commission on Elections ang pangamba ng publiko na makukompromiso ang resulta ng halalan gamit ang election technology system ng Smartmatic sa May 9 elections. Nilinaw ni COMELEC spokesman James Jimenez na ang relasyon lamang daw ng Smartmatic at COMELEC, lalo na sa sistema, ay bilang supplier lamang. Paliwanag niya, ang Smartmatic ay magbibigay lang ng makina pero hindi sila ang nagpapatakbo ng halalan sa Pilipinas. Dagdag pa ni Jimenez, para raw masigurong walang magiging aberya sa halalan sa Bayo, ay tuloy-tuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Smartmatic kasama ang mga otoridad para agad matunton ang pinagmulan ng problema. Ang paglilinaw ni Jimenez ay kasunod na rin na naging payag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na nakompromeso ang sistema ng Smartmatic. Una rito, naniniwala si CICC Executive Director Cesar Mencao II na mayroong nangyaring hacking sa server ng poll body at mayroong nangyaring breach sa sistema ng Smartmatic. Kung maalala, ang Smartmatic ay nakakakuha yan ng 402.7 million pesos contract para sa software na gagamitin sa May 2022 automated elections. Pinalaan naman ng Department of Interior and Local Government ang mga lumalabag sa health protocol sa kasagsagan po ng campaign period. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Anyo, mahaharap sa kasong kaukulang kaso po yung mga lalabag sa health protocol. Sa ngayon, nagpapatuloy niya ang coordination efforts sa pagitan ng mga political parties at candidates para paalalahanan din ng kanilang mga supporters na mahigpit na sundin ang umiiral na mga health protocol sa tuwing mayroong political campaign gatherings. Dahil sa pandemya, ipinagbabawal ngayon sa mga kandidato na makipagkamay sa mga botante o hindi kaya ay gumawa ng anumang nangangailangan ng physical contacts sa kasagsagan ng campaign period. Ngayon man, hinimok ni Anyo ang mga kandidato na sumunod sa COMELEC Resolution number 10732 na naglalaman ng mga restrictions sa in-person campaigning. Kung mayroon man anyang makitang lumalabag sa mga polisiya na ito, maaari itong direktang isumbong sa mga opisyal para maimbestigahan ito at para malaman na rin ang kinakailangang makasuhan. Nanguna naman sa survey ng Pulse Asia sa pagkapangulo si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isinagawang survey mula January 19 hanggang 24 kung saan 60% sa mga respondent ang nagsabing iboboto nila si Marcos Jr. Pumangalawa naman sa listahan si Vice President Leni Robredo na nakakuha ng 16% habang kapwa mayroong 8% na nakuha naman sina Senator Manny Pacquiao at Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Nasa pang-apat naman sa Senator Panfilo Lacson na mayroong 4%, pang-lima si Cal Leody de Guzman na mayroong 0.02%. Sumunod si Ernesto Abella na mayroong 0.05% at Faisal Mangundato na mayroong 0.3%. Sa pagka-Vice Presidente, nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na nakakuha ng 59%. Sumunod si Senate President Vicente Soto III na mayroong 29% at pangatlo si Senator Francis Pangilinan na mayroong 11%. Nasa pangatlong pwesto naman si Dr. Willie Ong na mayroong 5% habang mayroong 1% ang nakuha ni Deputy House Speaker Lito Atienza at 0.02% naman ang nakuha ni Representative Walden Bello. Sa mga sandaling ito, alamin muna natin yung sitwasyon na dyan ngayon sa sikat na pamilihan po ng mga bulaklak pagdating po yan ng Valentine's Day. At nandyan po sa Dangwa si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Jane, nandito nga ako ngayon sa Dangwa Flower Market sa bahagi ng lungsod ng Maynila. At makikita nga natin ngayong araw ng mga puso ay dagsaan na yung mga taong nagpupunta dito, yung mga mamimili para bumili nga ng mga bulaklak at iba pang mga panregalo para sa kanilang minamahal ngayong Valentine's Day. Bale ngayon, Bombo Gerald, napansin natin na bukod sa mga... Yes, dito. Bombo Gerald, hello? Yes, go ahead, Bombo. Alright. Salamat nga yung bentahan ng mga dried flowers bukod sa mga fresh flowers. May mga nakausap tayo kanina ng mga
vendor ng mga fresh flowers, and ayon sa kanila, yung mga bentahan ngayon ng fresh flowers ay medyo mahina, matumal kumpara noong nakaraang taon. Unang dahilan dyan kasi maraming supply ng fresh flowers ngayon, kung kaya yung benta niya mababa, yung supply madami, yung demand mababa. Ngayon, bukod dito ay dahil nga sa wala gaanong face-to-face classes ngayon, kasi di ba, pangunahing mga mamimili kapag Valentine's Day yung mga estudyante na nagbibigay ng mga bulaklak para sa kanilang mga guro. So isa yun sa mga dahilan kung bakit tumumal daw yung bentahan ng mga fresh flowers. Ngayon may nakausap din tayo dito, hindi kasi tayo napahintulutan na kumuha ng video, pero may nakausap tayo isang customer dito na mas prefer niya na bumili ng ng dried flowers kasi long lasting ito, at yung kanyang pag-ibigyan na kanyang asawa ay mas mahilig mag-preserve ng mga fresh flowers kasi nga memories ito. Bombo Gerald, Bombo Jane. Yes, Bombo Mars, baka naman sobrang mahal kasi ng mga binebentang bulaklak ngayon dyan, kaya matumal yung kanilang bentahan, Bombo Mars. Actually, Bombo Gerald, hindi naman siya ganun kagaya nga ng nabanggit ko kanina. Marami kasing supply ng mga fresh flowers. Kaya marami ding mga tindera dito na nagbebenta ng fresh flowers. Ngayon, ang nangyayari sa kanila, papabaan sila ng price o ng presyo ng mga binebenta nila. Kung tutuusin nga, dito sa nakausap ko, nasa 350 to 400 yung pinakamura nilang bundle o 12 dozen ng mga fresh flowers, Bombo Gerald. Oo, Bombo Mars, so yung pumunta ka dyan ng isang araw, ikukumpara ngayon yung mga mamimili dyan ngayon na Bombo Mars, mas marami ba ngayon or noong last time na pumunta ka dyan na Bombo Mars? Nung nakaraan na Bombo Geraldo, nung Sabado, about doon sa special report ko nga dito sa Dangwa Flower Market, karamihan sa mga bumibili that time is yung mga bultuhan, mga wholesaler. Wala tayong masyadong nakitang bumibili noon ng mga tingi lang, yung mga bouquet-bouquet na pa isa-isa. Pero ngayon, Bombo Gerald, madaming bumibili ng mga tingi, mga bouquet-bouquet. Kasi nga, kagaya nga ng sabi ko, kagaya nga alam na natin lahat, ngayon ay Valentine's Day. So, ngayon talaga inaasahan na bumili yung mga individual na tao ng mga bouquet, ng mga flowers para sa kanilang mga minamahal. Actually, Bombo Gerald, dito pala, maibahagi ko na lang din, yung bouquet ng mga flowers dito, nag-range siya ng 500 pesos to 1,200 pesos. Pero kung gusto mo, wala tayong masyadong budget, may mga mura naman na nasa 250 pesos to 500 pesos. Meron ding mga pagpipilian ng mga roses na naka-tube lang. Ecuadorian roses, yung imported, 150 pesos yun. Tapos yung local roses naman is 100 pesos. Bukod pala, Bombo Gerald, Bombo Jane, sa mga roses, sa mga flowers, sunflower, mga bouquet, talamak din yung bentahan ng mga teddy bear na naka-bouquet style siya, at saka yung mga flower na may kasamang chocolate na doon sa mismong design ng bouquet niya, Bombo Gerald. Nagkakahalaga naman yun ng 450 pesos to 600 pesos. Okay, si Bombo Jane may katanungan. Mukhang wala siyang matatanggap kasi ngayon na bulaklak. Bombo Jane, go ahead. Alright, Bombo Mars, gusto ko lang malaman, no, base sa obserbasyon mo dyan, ano yung pinakamahal na klase ng bulaklak na binibenta dyan sa Dangwa? Oo. Yes, Bombo Jane, dito kasi sa Dangwa, doon sa mga napagtanungan natin kanina, depende siya sa laki, depende sa design at saka sa mga sa dami ng bulaklak na ibinebenta dito. Yung pangalan niya, Bombo Jane, hindi natin yung pangalan niya, Bombo Jane, ay depende kasi talaga yung Bombo Jane sa mga klase ng bulaklak, Bombo Jane, na pinakamahal. Pero dito sa mga nakausap ko ng mga bouquet vendor, nasa 1,200 yung pinakamahal nila, na abot kaya na rin naman na Bombo Jane. Oo, parang pwede ng kalahating kaban na bigas yan na Bombo Mars kapag bumili ka ng 1,200 na yung bouquet dyan na Bombo Mars. Well, anyway, mag-ingat ka dyan, Bombo Mars. Maraming salamat. Happy Valentine's Day po para sa ating lahat. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila sa Dangwa Flower Market, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo.
Naubos naman po ang pasasalamat ni Vice President Leni Robredo na kandidato sa pagkapangulo sa lahat ng maragtungo po sa Quezon Memorial Circle sa lungsod ng Quezon para sa proclamation rally nitong linggo, ika-13 ng Pebrero. Hindi inaasahan ni Robredo ang ganito raw karami yung dumalo at sumuporta sa kanyang nagmistulang dagat na tao na nakasuot ng kulay rosas na t-shirt. Itong ginanap po yan sa Quezon Memorial Circle. Inabot din ng 1 oras ang biyahe mula City Hall patungo sa Circle dahil po sa buhos ng mga gustong sumalubong kay Robredo. Ayon kay Robredo, dahil sa ipinadadamang pagmamahal ng mga taga-suporta, kaya siya nanatiling malakas. Sa iba pang mga balita naman, mga mall sa Metro Manila nakahanda na rin kapag ilagay sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Ang MMDA nilinaw na walang pinapanigan sa mga nais na magsagawa ng motorcade. May detalye si Bombo Jovino Galang. May mga kahanda na ang ilang mga malls sa Metro Manila sakaling magdesisyon ang gobyerno na ilagay sa Alert Level 1. Ilang mga mall owners ang nagpaplanong maglagay ng dagdag na health marshals na siyang sisita sa mga customers. Patuloy din anya ang operasyon ng mga bakunahan sa loob ng mga malls. Halos lahat anya ng mga mall owners ay sang-ayon sa paglalagay ng mas maluwag na restriction para makabawi ang mga apektadong maliliit na negosyante. Magunitang nakatakdang i-anunsyo ng Interagency Task Force kung papanatilihan ba o luluwagan na ang alert level status sa Metro Manila. Samantala, pinabulaanan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na meron silang pinapaboran na kandidato sa pagsasagawa ng mga motorcade. Sinabi ni MMDA Officer in Charge Romante Artes na lahat anya ng mga panuntunan sa pagsasagawa ng motorcade ay kanilang mahigpit na ipinapatupad. Ilang mga kandidato na rin anya ang kanilang natikitan dahil umano sa paglabag ng nasabing batas trapiko. Sa ilalim ng MMDA guidelines, ang mga campaign caravans at motorcades ay maaari lamang isagawa tuwing weekends mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Dapat anya ay makipag-ugnayan ang mga ito sa opisina kung balak nilang okupahin ang isang lane ng kalsada. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Samantala po itong Philippine Heart Association dito po sa Pilipinas yan, nagbigay ng paalala po sa publiko kung paano po alagaan ang puso nitong heart month po at itong heart disease pala. Isa sa mga pangunahing sanhi pa rin po yan ang pagkamatay sa Pilipinas. At may special report si Bombo Jane Buna. Ngayong araw ay Valentine's Day, ang pagdiriwang ng kapistahan ni San Valentino na ginaganap tuwing February 14. Dito, ipinapahiwatig ng mga magkakasintahan, mga mag-asawa at mga pamilya ang kanilang pag-ibig sa isa't isa. Nagpapadala ng mga bulaklak, card at marami pang iba. Ngunit alam niyo ba na nitong tinatawag na Heart Month, dapat din natin huwag kalimutan ang pag-alaga sa ating puso? Yes, puso, heart. Huwag lang puro kilig. Dahil walang kwantay ang kilig mo kung hindi mo naaalagaan ang iyong puso. Sinabi ni Dr. Maria Elizabeth Kaluwag, Medical Officer 5, Non-Communicable Disease Division Chief ng Department of Health, na ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Even I am also wondering why of all the different organs of the body, why was the heart chosen to represent love? And why do we say, I love you with all of my heart, rather than I love you with my brain, or with the 2 lobes of my lungs, or from the bottom of my urinary bladder? Well, they were saying, among the ancient Greeks, especially, special mention of Plato, that the chest area where the heart is where strong emotions like rage, fear, pain, and love emanate from. That's why it has been connoted as the soul. Ibinunyag din ito na ang cardiovascular disease ay siyang nangungunang sanhi ng kamatayan sa Pilipinas ngayon
maliban sa COVID-19. Cardiovascular disease is currently the number one cause of death in the Philippines, responsible for about a third of all deaths each year. And in 2018, there were 186,622 deaths due to CVD. And would you believe, even during the pandemic, CVD persisted to be the leading cause of death, killing more people than COVID-19 in 2021, as stated in the preliminary report issued by the Philippine Statistics Authority. CVDs are primarily due to what we call avoidable risk factors, namely tobacco use, unhealthy diet, physical inactivity, and harmful use of alcohol. Mula pa noong 1973, sa bisa ng Proclamation No. 1096 na nilagdaan noong January 9, 1973, ang proklamasyon ay naglalayong isulong ang awareness of heart disease bilang isang seryoso at lumalaking alalahanin sa kalusugan ng mga Pilipino. Ang paggawa ng mahusay na mga pagpipilian sa pamumuhay, good lifestyle, ay ang pinakamahusay na paraan upang mapabuti ang kalusugan ng iyong puso at panatilihin itong malisog. Upang mabawasan ang panganib na magkaroon ng mga problemang nauugnay sa puso, ang dapat gawin ay regular na ehersisyo, kumain ng balanse, diet, subaybayan ang iyong presyon ng dugo, mapanatiling isang malusog na timbang at magpa-check up. O kaya, maaring sundin ang sinabi ni Dr. Rodney Jimenez, ang Treasurer at Research Committee Chairman ng Philippine Heart Association, na sundin ang 52100. Tandaan lamang po ang numero 52100 or 52100. 5 servings of fresh fruits and vegetables. Huwag nating maliitin ang naidudulot ng mga gulay at prutas. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain ng 5 servings ng gulay at prutas ay mas tumatagal ang buhay at bumababa ang tsansa na maagang pagkamatay. Kaya tara na, dalasan natin ang pagkain ng gulay at prutas. 2. Limitahin ang paghalo ng asin sa pagkain sa 2 gramo sa isang araw o katambos ito na 1 kutsarita ng asin. Nakakabawas po ito ng tsansa ng pagkakaroon ng high blood, stroke, at heart attack. Alam niyo ba na ang asin ay nakakalala ng high blood at ng heart failure? Kaya bawas-bawas po sa asin at iwasan natin ang mga chichirya pagkat ito ay maraming halong asin. 1. 1 oras ng pag-eehersisyo kada araw. O kung di naman kaya ang 1 oras sa isang araw, you can do the 1-minute workout every hour or Fit Heart Minute kung tawagin namin. Kahit 1 minuto na pag-eehersisyo kada oras ay sapat na basta madalas ang inyong pagkikilos. Ang pag-eehersisyo, bukod sa nakakabawas ng tsansa ng heart attack at stroke, ito rin ay nakapagpahaba ng buhay. 0 smoking. Kahit ano pong pag-aaral na basahin natin, wala pong magandang naitudulot ang paninigarilyo. Bukod sa pumapangit ang kutis natin, ito po ay risk factor para kayo magka-heart attack, stroke, cancer at iba pa. Kaya itigil na ang paninigarilyo. 0 sugared beverage drinks. Umiwas sa matatamis na inumin. At matatamis na inumin ay nakakadagdag sa tsansa ng pagkakaroon ng diabetes. Ang diabetes ay katumbas ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Kaya umiwas sa matatamis na inumin. Ang pinakamabisang inumin ay tubig. Tandaan, 52100. Alam niyo ba, kapag nasa 35 na ang waistline ng isang lalaki, 31 sa babae, malaki ang tsansa na sila'y magka-heart attack? Tandaan din, wala sa itsurang taba, nasa dugo. At heart illness
knows no age. Kaya naman, alagaan ang kalusugan ng iyong puso. Make a commitment to your heart health. Ito na ang best relationship na hinahanap mo ngayong Valentine's Day. Nothing beats a healthy heart. Be happy, be healthy, ka-partner. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, abangan mamaya 3 yung sugatan makarang inambus po ng NPA itong patrol car ng pulis doon sa Negros Occidental, habang 5 namang katao yung pinaniwalaang umatake raw at pumatay sa kagawad at asawa nito doon po sa Cebu. At sa ating sports balita, itong coach ni Asa Miller proud pa rin daw kahit bigo ito sa unang laro ng Phil-Am Players sa Winter Olympics. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung Philippine Coast Guard daw ay sinubok ang kanilang state-of-the-art weapon system na ikinabit sa kanilang mga barko. 6 na PCG MRRVs naman ang lumahak dito sa test fire. At nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng test fire ang Philippine Coast Guard sa kanilang newly installed na state-of-the-art weapon system. Ang nasabing bagong gagamitan ay ikinabit sa kanilang 8 multi-role response vessels o MMRV o MRRVs. 6 na MRRVs ng PCG ang nakaisa sa isinagawang test fire. Ito ay ang BRP Tubataha, BRP Malabrigo, BRP Suluan, BRP Sindangan, BRP Cape San Agustin at BRP Cape Engaño. Mismong si Philippine Coast Guard Officer in Charge, Vice Admiral Eduardo Fabricante at Israel Defense Attaché, Mr. Raj Shabtai ang nanguna sa Remote Controlled Weapons Station Capability Demonstration na isinagawa sa karagatan ng Maribeles, Bataan. Ayon kay Fabricante, ang RCWS ay may target tracking capability para sa araw at gabi na application. Ang stabilized weapon and optics nito ay may kakayahan na ma-enhance ang target observation, positive recognition of targets, fire and tracking on the move at targeting moving targets. Ang stabilization ay ginagamitan ng dedicated array of gyros and electronics, habang ang automatic target tracker ang siyang nag-a-assist sa operator para maka-acquire ng targets. Binigyang diin ng Philippine Coast Guard dahil sa kakayahan ng nasabing weapon system, maituturing itong excellent fire on the move engagement capability, lalo na sa marine at onshore targets. Ang typical targets nito ay mga mabibilis na barko at aircraft gaya ng helicopter at low-speed aircraft. Satisfied naman si Vice Admiral Fabricante sa functions ng kanilang bagong RCWS. Inihayag ng opisyal na plano din nilang mag-install ng kahalintulad na weapon system sa lahat ng kanilang barko. Binigyang diin ni Fabricante na ang nasabing state-of-the-art weapon system ay lalo pang mapalakas ang kanilang performance sa maritime law enforcement operation. Magsisilbi din itong suporta sa AFP, PIDEA, Bureau of Customs at iba pang ahensya ng pamahalaan na tumutugon sa problema sa terorismo, illegal drugs at smuggling. Ang nasabing weapon system ay first of its kind acquisition sa history ng Philippine Coast Guard. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. 3 sugatan makaraang inambush ng NPA ang patrol car ng pulis sa Negros Occidental. May live report ang Bombo Radio Bacolod. Tinatayang 80 pinaniniwalaang membro ng New People's Army ang nag-ambush sa mga pulis sa Sitio Candido, Barangay Biao, Bayan ng Binalbagan, dito sa lalawigan ng Negros Occidental kahapon ng umaga, kung saan
Ang sugatan na. Kabilang sa mga sugatan ay 2 miyembro ng Binalbagan Municipal Police Station habang natagusan naman ng bala ang isang sibilyan. Nagresponde sana ang mga pulis sa report na may pinatay sa lugar. Batay sa report, tapasero ng tubo ang pinatay na si J.R. Rosso. Makarang pinagbabaril ng sinasabing NPA sa bahay ng kanyang tiyuhin sa Purok 6, Sitio Nursery, Barangay Biao, kaya't nagresponde yung mga pulis. Ngunit sila itinambangan bago pa man makarating sa crime scene. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Major Eleuterio Busquillo, minor injuries lamang ang natamo ng 2 police personnel kasama ng Deputy Chief of Police na si Police Lieutenant Charles Lasalan dahil lumaban din ang tropa. Pinuntirya rin ng armadong grupo ang driver ng patrol na si Police Staff Sergeant Brian Ganson. Ngunit mabuti na lamang dahil sa cellphone na nakalagay sa kanyang bulsa tumama ang bala at hindi tumago sa kanyang puso. Natamaan rin ang isang 15 years old na anak ng isang barangay kagawad sa lugar. Ay Busquillo, sa impormasyon na kanilang natanggap pagkatapos ng insidente, ang 80 na ng mga armadong persona ang nilagay sa iba't ibang possible enforcement at yung unfired cartridges at mga bala na hindi pumutok, pati na rin ang mga improvised explosive device. Bobo, France. Yes, Bombo Gerald. Yes. Sa yung sinasabi mo kanina pinapunta para mag-respond ng NPA, yung isang tapasero. So, totoo yung sinasabi na may pinatay. But yung plano, totoo, yung may pinatay at naka-prepare na, o kung preparado na yung mga NPA group papunta, o kung saan papunta yung mga tropa ng gobyerno o kung mga kapulisan, Bombo Gerald. Oo, so parang stage pala yung nangyari dyan. So buti na lang at walang namatay dito sa panig ng PNP. Doon sa mga umambush, may napabalita ba na sugatan or namatay dito sa panig ng mga umambush sa mga pulis? As of now, Bombo Gerald, wala pong reported na merong sugatan or namatay. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samantala yung mga persons deprived of liberty, yung tinatawag po na PDLs yan, mayroon po silang pinagkakaabalaan ngayon na Valentine's Day. At pa-report ang Bombo Radyo Legazpi. Hindi rin nagpahuli ang mga person deprived of liberty o PDL sa Ligao City Jail sa Albay na gumawa ng paraan upang maipadama ang pagmamahal sa pamilya ngayong Valentine's Day. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Jail Officer 3 Emerita Sobeldia, female duty custodial ng Ligao City Jail, gumawa ng bedded bonsai at bedded flowers sa mga PDLs na pwedeng panregalo ngayong araw ng mga puso. Mismong mga lalaking inmates ang gumawa ng mga bedded bonsai at bedded flowers para ibenta at ipangregalo sa mga mahal sa buhay. Nagkakahalaga ng 100 pesos ang mga beaded bonsai habang 50 pesos naman ang isang piraso ng bedded flower. Mayroong ding mga bouquet ng bedded flowers na mabibili mula sa 250 pesos pataas. May ibang mga PDLs na sila mismo ang gumawa para ibigay sa kanilang asawa at kasintahan. Patunayan niya ito na hindi hadlang ang rehas upang maipaabot ang pagmamahal sa kanilang mga minamahal sa buhay. Ayon kay Sobeldia, bahagi ng livelihood program ang naturang aktibidad na malaking tulong para sa revolving fund ng mga programa ng Ligao City Jail. Gumawa sila ng mga designs na pwedeng maging token, regalo ng mga PDL o kung sino man po yung gustong mag-order. Meron po kaming mga creations ng aming PDL na pwede nilang bilhin para may regalo sa kanilang mga minamahal po ngayong Valentine's Day. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala po, mayroong umatake at pumatay sa kagawad maging yung sa asawa nito dyan po sa Cebu. At may update ang Bombo Radyo Cebu. 5 katao umano ang pinaniniwalaang umatake at bumaril sa isang barangay kagawad at ang asawa nito sa loob ng kanilang bahay sa barangay Panadtaran, San Fernando, Cebu, bandang alas 8:55 ng gabi, Pebrero 13.
Kinilala ang mga biktima na sina Maria Luella de la Serna Baringian, 45 taong gulang, barangay kagawad ng barangay Panagtaran, at asawang si Pedro Parba Baringian na parehong nakatira sa sitio Tapok-Tapok, barangay Panagtaran sa San Fernando. Batay sa paunang ulat ng San Fernando Police Station, nasa loob ng kanilang tahanan ang mag-asawa ng pasukin ng 5 hindi pa nakikilalang lalaki na nagtakip umano ng mukha at may bitbit na hindi pa matukoy na kalibre ng baril at pinagbabaril ang mga biktima. Nabatid na tumatakbong konsihal ng bayan ang misis sa May 9, 2022 election sa ilalim ng line-up ni incumbent Mayor Lacambini ni Neth Riloya. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng San Fernando Police upang malaman kung ano ang motibo ng krimen at kung sino ang mga pumatay. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Jane Revecoy. Para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas at numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Tuluyan ang pinaalis ng mga kapulisan ng Canada mga protesters na humaharang sa mga tulay sa pagitan nila ng Amerika. Halos 2 linggo kasi ay nagsagawa ng kilos protesta ang mga truckers sa Canada na kinukontra ang ipinapatupad ni COVID-19 vaccine certification para makatawid sa border. Inokupan ng mga protesters ang Ambassador Bridge sa Windsor, Ontario, ang tulay na nagdudugtong sa Amerika. Bagamat nadinis na ng kapulisan ng kalsada, ay nananatili pa ring sarado ang tulay. Ilang mga protesters na rin ang kanilang naaresto na nagmatigas na umalis sa lugar. Maguguritang idiniklara ang state of emergency sa nasabing lugar dahil yan sa malawakang kilos protesta. Bombo Sports News. Pinagmalaki pa rin ng coach na si Will Gregorak, si Filipino-American Asa Miller, kahit na hindi ito matagumpay sa Giant Slalom event nitong linggo sa nagpapatuloy na Beijing Winter Olympics. Bigla kasing nakaranas ng aberya ang nag-iisang pambato ng bansa sa nasabing torneo kaya hindi nito natapos itong naturang laro. Dahil sa pagkadismaya ay agad itong bumalik sa Olympic Village kasama po ang 33 skier na nabigo umano sa torneo. Ayon pa kay Gregorak, nananatili pa rin ang tiwala niya na magtatagumpay na ito sa slalom event na kanyang sasalihan po sa Pebrero 16. Nagwagi kasi ang sa nasabing torneo si Marco Ordemat ng Switzerland. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas ng 48 pesos 39 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 23 centavos, ang Singaporean dollar 36 pesos at 49 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 2 pesos at 90 centavos, habang itong euro ay 58 pesos at 67 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health.
Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Happy Valentine's Day. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radio Bombo. 3 minutos na nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes sa Petsa 14 sa bulan sang Pebrero sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa ikaduhang bulan sa mga year 2022. Happy Valentine's Day sa tanan. Ato na pag-welcome sa ating mga suking mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa gaban nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupo ang nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Ugdanay kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. Sugdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pong sila sabong mga balita sa Batagas ang Inampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sabong mga tubiko nga mangin sentro sa ato na talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ambush sa Maya Banwa sa Binalbagan kahapon kuno sa rin duha ka mga miyembro sa Binalbagan Municipal Police Station kag isa ka sibilyan ang pilason ginakondenar sang Police Regional Office 6. Ang ginakapod dato na karon ang spokesperson sa PRO 6 Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Santang mayaraman na diri sang reaksyon through Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Nagligada to may pila ka mga banwa kag syudad ginakabig na bilang election na watchlist areas diri sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental. Inibala ang makadugang diri sa may listahan ang banwa sang Binalbagan. Ilabi na nga nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9. Negros Occidental Police Provincial Office may raman sang statement diri sining pag-ambush sa mga miyembro sa mga nagresponde ang mga miyembro sa Binalbagan na Municipal Police Station dira sa Maya Sitio Nursery Barangay Biaw Binalbagan. I-check nato na karon direkta sa Maya Nokpo si Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal,
Siyempre, lilo na to nakaroon ng baklanaya sa nga bulak kadra sa may likod sa nga Bay Center. Amo ni ang ginapwestuhan sa mga flower vendors diri sa ato na sa may syudad sa nga Bacolod. Kaya naglikad na to adlaw sa nga Sabado, halos nag-triple na ang presyo sa nga bulak kapila kadlaw antay sa nga Valentine's Day subong nga Lunes. I-check na to na karon na direkta dira sa area si Bombo Gracelyn na Lobaton. Pero kung pamangkoton ang mga Pilipino, base diri sa ginapagwa nga survey sa nga social weather stations, 57% sa mga Pilipino ang nagapili sa nga health over love and money. Santang atensyon sa mga motorista, magasaka na naman na buwas sa aga ang presyo sa produktong petrolyo. Amo na ikapitong sunod-sunod ang mga sinemana nga nagasaka o kung magasaka ang presyo sa produktong petrolyo. Sa ato na galing Valentine's Day around the world, mangina kaupod nato ni sa nato na kabombo correspondent direkta dito sa may New Zealand kung kumusta ang ilang preparasyon o kung ang ilang selebrasyon sa Valentine's Day. Sa mga balita national, subong nga nag-aalala ang ining tensyon sa tunga sa Ukraine kag Russia. Ang pila nato na mga senador nagapanawagan sa gobyerno nga dapat preparahan ang ining epekto sa posibleng invasion sa Russia dito sa Ukraine. Commission on Elections magpadayon sining e-rally live stream series para sa local and national candidates. Subong gilamang aga ginakumpirmar sa kampo ni Presidential Aspirant Senadora Bongbong Marcos. Ngayon din naman na siya magatambong sa may presidential debate sa Pebrero 27. Kasunod naman sa pag-absent din ni Bongbong Marcos sining forum ginapatigayon sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Retired Comelec Commissioner Rowena Guanzon ang nagpanindugan sa liwat nga dapat checkaron sa maayo ang ining mga tax cases sa batok sa kay Bongbong Marcos. Pero sa piyaka sa ining mga resulta sang ining desisyon sang First Division sang Comelec Banwa, nagapanguna sa gyapon na diri sa may pre-election survey si Bongbong Marcos antas sa paman ang pagsugod sang campaign period. Mayor Inday Sara Duterte sa siyudad sa Davao nagapanguna man diri sa may vice presidential survey, and then nagapangaduha base diri sa resulta sa Pulse Asia January poll ang aton Senate President nga si Tito Soto. Sa bahin naman sa senatorial survey, nagapanguna ang broadcaster nga si Rafi Tulfo. Sa mga balita international, subong nga adlaw ay pa magkumpirmar ang Estados Unidos sining report nga posible igasulod o kung iga-invade sa Russia ang Ukraine sa adlaw sa Miyerkules. Tingnan nato na malabot apil nato na mga correspondents dito sa mga Ukraine because nagligad naman na nagkaprepara na ini sila sa contingency plan kung magalala ang ining tensyon sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minuto sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Kahapon, duha ka mga miyembro sa Binalbagan na Municipal Police Station ang napilasan kag may nasalabata pag bata sa barangay Kagawad pagkatapos nga gina-ambush sa ginapatihan miyembro sa New People's Army ang mga kapulisan nga nagresponde dira sa may shooting incident sa may sitio nursery. Ang ining mga kapulisan nagresponde sa ining report sa mga barangay officials nga mayara sang pinatay dira sa may area amo ni si J.R. Rosso. However, antas sa paman makabot diri sa may area
ang mga miyembro sa Binalbagan na Municipal Police Station sakay sa may patrol car headed by Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Charles Lasalan. Sila ang gin-ambush. Sa inisyal dring pahayag kahapon ni Police Major Ilindi Ribosquillo, ang hepe sang Binalbagan na Municipal Police Station, hindi man kuno magnubo sa 80 ang ining mga suspect. So, amo ni ang ining area o kung ang natabo sa sining kahapon ang pag-responde dira sa may barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. So, mayo lang nga gani because waya gid na tamaan ang ining mga kapolisan. Actually, ang una gid syempre kagang target gid rin sa mga suspetsado amo ni ang driver sang patrol car nga si Police Staff Sergeant Brian Ganson. However, kung hindi mo yan tiyempo, mayara ka gid sang anghel. So, ang ining mga natabo dira kahapon, actually ang ining mga insidente nga pareho sini Banwa ang hindi na bago. Kamadamduman na naton Banwa dira sa may Negros Oriental ang ining mga insidente nga pareho sini natabo na ini sang tinalikdan na pa ilabi na sang ginapatigayon o nagahilapit ang adlaw sang eleksyon sang tuig 2016 kaga tuig 2019 Banwa nga mayara sang una nga ginreport nga insidente pero nabigin hold up nga ginrespondihan sa aton nga mga otoridad pero kung lantawon gid naton o sisaon gid sang husto set up man lang ang natabo nga obra-obra lang bala or may nagatawag lang abi sa may police station pero nakapwesto na nakapwesto na ang ining mga suspetsado para nga i-ambush ang ining alert team. O kung na nag-responde nga team sang aton ang mga kapolisan Banwa. So, ang ining insidente dapat makuha na gid siya antisipar na bala sa aton sa mga otoridad and may mauna gid dapat sa may area. Especially kung na-report ang inisyabe may mga presensya sa rebelde nga grupo. However, kung lang tawon na to ng area, basigan sa mga videos nga ginapakita na to na sa inyo, matapan man ang area. Ini siya ng tipikal bala na ginaluntaran na sa mga ambush nga may nabukid abi ang lugar. So, kung pwede gaya mapwestuhan na sa sining mga rebelde sining grupo, nga butangan o kung mabutangan sa ila sa vantage point. Meron din isang statement ang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sige, okay na tanong, Bombo, let's kaya para nga makapagwa man na diri sa mensahe through him ang ato na suning Regional Director nga si Police Brigadier Flynn Dongbo. Diri kay amoni so far ang unang insidente nga may na-record nga pareho sini diri sa ato sa may Western Visayas. Subong nga nagahilapit ang eleksyon sa tuig 2022 sa Mayo 9. Amo na nga mga lugar o kung mga criteria ang ginalantaw, mga bases sa balas ng otoridad sa pagdeterminar ng ining area ang election areas of concern, bangwad sa presensya sining mga new People's Army, mga private armed groups, mga guerrilla, iba na pang mga threat groups nga rason para nga ma-cite ang isa ka lugar nga yara sa election areas of concern. Sige, ginakalipayan natin may kopo daw sa mga aga ang spokesperson sa PRO 6 Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.
Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga si mo matagpalamati kaga si mo mga tumalanaw. Una sa tanan, sir, Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day to ma'am kag sa imo mga tagpalamati. Mayo lang gani, sir, kay way sa mga natamaan gid bala nga mga miyembro sa Binalbagan Police Station sining ambush nga natabo kahapon. Ano initial reaction sang PRO6 sa diri, Lieutenant Colonel Soali, sir? Of course ma'am no, ginakondina naton ang communist terrorist group nga naghimo sini considering ang aton mga kapulisan na nag-perform lamang sa ilang mandato no bilang isa ka pulis kung sa diin na mag-responde tani ini sila sa alleged reported nga may patay no sa Sitio Narceria, Barangay Diao dira sa Binalbagan. Pero while on the way amo ini no naglupok ang anti-personnel mine and ini ginatumod gid nila ang aton mga kapulisan which is pagtraidor ining pamaagi. Ginalantaw diri, sir, nga basi hungod gid nila nga patyon atong ginrespondihan sa mga pulis para nga mag-respond ang Binalbagan na police station. Pag-abot dira ma'am no, subject na sa aton investigation and confirmation kung ano gid ang motibo kag kung ano gid ang plano no. Pero kung lantaw naton considering nag-lay down sila sa mga anti-personnel mine dira sa may kalsada sa Sitio Candida 2. So ini nagapakita nga may plano gid sila no nga landmine ng aton mga kapulisan. So meaning planado gid, sir, no? Yes ma'am no. Kung imo lang tawon na hindi man na sila makapag-establish dira no or makabutang sa mga anti-personnel mine, mga wires, at makaposisyon dira sa area kung hindi nila inipagplanuhan. In short, may plano gid sila nga pasudlo nila sa ilang paon ng aton mga kapulisan. Sir, this is not new because just like kumadumduman nimong sa gihulngan to bala sa Negros Oriental nga may na-report ka kuno abi may gin-hold up tirason nag-respond man dayon ng mga kapulisan. Hindi na ni siya bag-o sa hanay sang kapulisan o kon sa mga soldado. So, ano ang mangin measure diri nga kung mayara sang gin-report nga pareho sini nga mga insidente nga kinahanglan mag-respond ang mga kapulisan? Correct din na ma'am no nga hindi na ini siya bag-o no. Amo ini siya ang stratehiya nga ginagamit sa communist terrorist group kung sa diin ang tawag naton diri is a bait and catch no. Kung sa diin may ara sila paon pagpasulod nila sa aton mga kapulisan sila nga paon so dira nila himuon ang ila malain nga plano. So possibly no kung ilagid man nato kay himuan ang napatay dira. So, ang call is legitimate. So, obligado nga mag-responde nga aton mga kapulisan kay legitimate ang call. So, while on the way, so dira gina-always nila pwede himuon ang ilang plano. So, dira na. So, butsilingon, may mga nagabantay sa aton mga kapulisan nga while on the way nga aton mga kapulisan makakadsang signal para ma-detonate nila ang anti-personnel mine nga intended para sa aton mga kapulisan. Pero sir, dapat siguro may for sure may mga anuman kamo set up nga dapat hindi magdiretso dayon. So may mauna didto to check bala or magpatigayon bisang surveillance sa area kung indeed safe na nga magsulod. Kay kung lantaw naton ma'am, nami man ina nga strategiya pero kung lantaw naton na legitimate or reliable man ang nagatawag sang police response no sa aton mga kapulisan always kung sa diin barangay official no or kilala naton. So and with that considering pagit sang kalayon sang area so malayo sa police station. Correct. So medyo mabudlay siya no sa part naton and kung makita nato na tapan ng area kung sa diin nga natabo. So isa man ini ka strategiya nila para magapati ang pulis nga hindi sila pag-i-ambush tungod tapan ang area no kaya mostly nga ginakandakan nila sa ambush is yung mga bukatod kung sa diin na ang gina-consider naton nina siya nga ambush area gid kung sa diin maghinay-hinay ang patrol car naton and mas advantage para sa ila. Pero ini isa naman nila ka strategiya nga not always ang ilang mga pag-atake sa aton hindi always sa mga high ground no may ara man sa mga planudo nga lugar. Ini sir expected ini especially nga nagahilapit ang elections.
So far, wala magigit na nag-expect no, nga maghimo sila sina kasi naibaluan naman nato ng ila pagid nga strategiya is they will strike us when sa tingin nila naghahatag kita sa kumpiyansa no. Pero that's why gani wala kita naghatag kumpiyansa always kaya anytime pwede gid na sila maghimo sang kalakasan na kontra sa aton. Pero kung lang taon naton na sir, hindi naman gid amo nakadamo mo no. Kahit kung damo sila nagabantay dito sa area, open abi ang patrol cars. So in danger gid ang ara sa likod nagapungko. Hindi pa naton ma-determine no. Kay syempre moving ang patrol car no. So seconds lang na malayo ng distansya and of course hindi lamang ng pulis nato na apektuhan sa ilang lupok no. Correct. Sila man mismo seconds after sa paglupok demoralized man na sila no, hindi man sila makahimo gilayon sang ilang akto considering matunog ang lupok kag disturb man na sila that's why nga hindi man sila dali-dali makapag-execute sa ilang plano. Ang masubo lang dira sir because may nasalabat dito sa area which is bata pa sang barangay Kagawad sang barangay Biao. So amoy nang pinaka ma'am no pinakamasakit dira kung sa diin kung wala na nila tani naginhimo no, wala na pilasa ng aton mga kapulisan, wala na disturb ang peace and order dira sa lugar kag wala sang civilian nga naka kalapilasa no. So sila lang gid ni mismo naghimo sa nga hindi maayo dira sa lugar kung sa diin sila man mismo nagadisturbo sang kalinong kagkatawhay dira. Okay, amo ning insidente sir, isa man ni sa mga inang criteria sa pagtumod, ako nang pag-assess sabi ko ng isa ka area is election na watch list area. So far subong ang binalbagan na sir wala pa ya record eh. So with that siguro pagalantaw nato na kay hindi man lang PNP no ang mag-identify sina. So lantaw naton kung ano magiging resulta sang investigation and also tapuson na nato no kung anong magiging investigation kung anong mga ebidensya nga makita naton. Okay. Finally, Lieutenant Colonel Arnel Solis, ano mabili nimo sir nga reminder kag mensahe abi to those nga mga injured diri and then sa tanan nga mga kapulisan sa Western Visayas? Bombo early no ang Pro 6 leadership under Police Brigadier General Dean Idongbo ginakondina ang patraidor nga pagpalupok sa anti-personnel mines ang communist terrorist group dira sa barangay Biao Binalbagan kung sa diin napilasa ng aton yung mga kapulisan ini pagbayular no sang kinamatarong sang aton mga kapulisan and hindi ini maayong himo considering na may isa pa ka sibilyan nga napilasan dira kag gindisturbo nila ang peace and order situation dira sa lugar. So with that gina-encourage kinato naton mga kauturan nga mag-monitor, pagmatyag no sa ila dira nga lugar para kung may nakita sila dira nga mga armado ini secretly report sa aton nga mga otoridad para matagaan sang aksyon. With this, I'm sure medyo sako kamo sir sa buong aga. Thank you so much sa time nimo diri sa Bamaradyo Bacolod the Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sir. Mayong aga. Mayong aga po Berlin and good morning. Madamong salamat kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. So, ang ining mga kapulisan headed by Deputy Chief of Police nila, dira sa may Binalbagan Municipal Police Station, Police Lieutenant Charles Casalan, and ang driver sa patrol car. Actually, dughan niya ginakuntan ni ang naigo. However, may cellphone sa bulsa sang uniforme ni Police Staff Sergeant Brian Ganzon. So, amo lang to ang nalusbot. So, ang iyang ining lawas, wayan pilasan and pila ka mga minor injuries ang naagom sang duha. So, amo na ning isa sa mga ginabantayan sa ato na sa mga otoridad dapat naka-alerto gid ay labi na subong mahimo naman sila sang mga aktibidad bala ining mga miyembro sang rebelde nga grupo para nga masapakan, para nga mapansin labi na nga nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9.
Sa nasiling nga tana, nagligad sa ganapresentara diri sa ato na Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar, may reketas sang 12 ka mga banwa kag kasyudaran sa Negros Occidental ginakabig bilang election areas of concern kay may intense political rivalry kung ibase sa preview sang piniliay kag mayara man sang history sang poll-related violence. Iba na dira mayara sang presensya sang mga PAG, so kan mga private armed groups, New People's Army fighters, and then iban pa nga mga goons nga present o kung nag-exist dira sa LGU o kung sa amo nga banwa o kung syudad. So amo ning mga rason, mga factors gidalantawa sa aton nga mga otoridad nga ibotanga sila sa election areas of concern. Ginalakipan banwa sang Moises Padilla, and then ang banwa sang Candoni and ang syudad sang Escalante. Ang banwa sang Salvador Benedicto yara man sa may areas of concern as presented nagligad sang ining aton provincial election supervisor. Ang areas of immediate concern amo ni ang mayara sang presensya sang mga miyembro sang New People's Army, and then private armed groups so kon both or kon duhagid sila. So kung may presensya dira sang rebelde nga grupo, areas of immediate concern man siya gyapon. Kung private armed groups ang makita dira, it is still considered areas of immediate concern o kung both may rebelde nga grupo and then may private armed groups banwa, so it is still considered areas of immediate concern. Areas of grave concern naman kung may combined aspects of the areas of concern and then immediate concern, pero may mga changes sa pamanda possibly dere. Ang ining una na to nga mga nalista nga mga pangalan sa mga banwa kag mga kasyudaran, possibility may mga changes pa dere because this is still subject sa sining approval sang Regional Joint Security and Coordinating Center. So magasapol na sila sa masunod ng mga inadlaw kay may validation na pagid nga pati kayo nun. So both ang Commission on Elections and then ang Philippine Army kag ang Philippine National Police. Areas of immediate concern subong ang banwa sang Binalabagan. Siyudad sang Himamaylan, Hinubaan, Kabangkalan, Manapla, Silay, Toboso, and then ang Victorias. Areas of grave concern ang banwa sang Candoni, ang banwa sang Moises Padilla, and then ang syudad sang Escalante. Kaya kumadumduman na ton sang tuig 2019 nga piniliay, ang banwa sang Moises Padilla ginpaydalom sa Comelec control due to intense political rivalry and occurrence of election-related incidents nga kahimuan sang partisan armed groups kag mga miyembro sang New People's Army. So, inimpanin siya final agad, mahimo nga madugangan, mahimo siniyang mabuhinan, depende dira sa may validation nga pati kayo nun sang RJSCC or the Regional Joint Security and Coordinating Center nga amo ni ang sapol sa diri man sa may Bacolod. O kung so di man nga area sa may Western Visayas nga muna ang napilian nila nga pati kayo na sining sinapol. So ini dapat mangin cautious gid ang aton sa mga kapolisan because sila siling katara this is not new. Sang 2017 anom ka mga kapolisan nagisa ka sibilyan ang napatay dira sa ambush sa may syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Ang kahimuan o kanang responsable diri mga miyembro man sa New People's Army. May nagatawag gabi sa police station nga mayara sang gina-hold up
Ati nagresponde ang aton sa nga mga otoridad may nagabanday na gali sa ila sa dalan antes sa paman makaabot sa area kung saan nagaluntad ang ining hold up na ginreport sa mga kapolisan ilabi na sa mga kalang-alangan na sining area. Di ko lang tawon na to na ginuntaran sining ambush dira sa may barangay Biawa, Banwa sa Binalbagan ining matapa na bala ang area. Galing na may katubuhan na lang sa isa ka parte sa dalan. So diri na nagpwesto ang ining mga miyembro sa rebelde nga grupo. Nagligad dato sa tuig 2017 napilitan ni gito si President Rodrigo Duterte nga magbisita dira sa may giholngan parang magpalabot naman sa iyang simpatiya kag pagkondol diri sa pamilya sining mga kapolisan dira sa may giholngan City nga nagkalamatay kadungan sining nagaluntad nga ambush. Nga mo sanday Police Superintendent Arnel Arpon and then SPO2 Mecasio Tabilon, SPO2 Chavik Agosto, and then si SPO1 Gisael Ancheta, and then Police Officer 2 Alvin Paul Bulandres, kaga PO2 Alfredo Dunque. Aga may mga wounded in action man adre sa may nagaluntad ang ambush sa mga miyembro sang kapolisan adra sa may pihakang probinsya. So dapat siguro may matcheck agad anay ang way naka-uniforme bala o kung way man nakasakay sa may patrol car kung mayara sang mga na-report ang mga parosa ng mga insidente. So sa mga pumuluyo, nga mga nagapuyo, ilabi na sa mga nabukid ang mga areas, kung hindi, ligo di ganin bombolits, kung hindi makaabot, dayo na nga to sa mga otoridad. So, intindihan lang nato na because may mga ginakonsiderar man na sila. Hindi ba na pwede nga pagbato na sa information, ma-responde dayo na nga to sa mga otoridad because may mga balansihan na sa tinalikdan nga set up lang bala or inang himo-himo lang ang istorya. Nga kuno abi, mayroon sila sang respondihan. Ang diri abi sa may barangay Biawa, Banwa sang Binalbagan, masilingan nato nga tindo ni kaman niya magduda kay barangay official man niya abi ang nagpanawag. Kag legitimate giman todo o di giman nga may pinatay dira. So wala man ang isang rason ng mga kapulisan nga hindi man sila mag-responde. Yara sa piyakalinya si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. General, live kita sa Bamaraji Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin Mayong Aga. Mayong aga Bombo Arlene, no? Pagta sa tanan nga nagapamati, no? Sa imo programa, daily news program, there is Bombo Bacolod. So mayong aga, no? And happy Valentine's sa tanan. Happy Valentine's, sir. Sir, although involvado diri mga miyembro sa kapulisan kahapon sa ambush sa Binalbagan, and reaction, sir, from 303rd Infantry Brigade since sa mga suspetsado diri, mga miyembro sa new People's Army. Ang insidente kahapon, Domingo sang aga, on the part of the 303rd Brigade, especially on behalf of the Philippine Army, we condemn ang terroristic incident kahapon na gibuhat sang CPP and PA terrorist group. Ginasilingon ni nga sila ni, very sure kami nga sila. Ang gingamit dito ay improvised explosive device. Wala naman si ibang grupo na gamit na nationwide, kundi ang NPA terrorist group ang gagamit. And muna ang usapan, may nadalahid pa nga civilian kahapon. And for the longest time, dugay-dugay na wala man sa mga incident sa Binalbagan. Yes. And natawhay na ni Binalbagan, kung kami ginatanaw naman nga another tourist destination ng Binalbagan tungkol sa mga falls nga dito sa taas, na pwede maka-attract and maka-sparse ang economic activities later on. So, sa insidente kahapon, kung tanaw natin, dagin na halitan ang imahe sa Binalbagan
bilang isa man ka-peaceful nga lugar, no? Kinahalitan isang terrorist NPA. So far, sir, ang mga ambush daw himamayla na area and then ilog kando ni mga amo nga mga area. So far siguro sa bilog mga pagpungkol sa 303rd the una ni sir nga kahigayunan nga may na-record nga parusin ni dira sa may Binalbagan. May mga nakuha na kita sa pagpungko ko daw amo ni no, but historically may mga nakuha na kita na mga IEDs, himamaylan, mayari diri sa may side ng Gihongan, may mga na-recover ng atong tropa, no? Sa previous encounter nila. So wala naman sing ibang buhat sina, and based on sa picture, no? Naging padalaman sa hapon ka, constantly gina-update man ako. So, kung sa picture pa lang makita natin ng IED is halin sa group siyang NPA. Okay. Ano lang ang kahapon na incidente, very seryoso sa pagka-NPA, no? Set up nila to. Nagisiling ko na set up. May mga na-pick up ng ato ng operatiba kahapon na itong ginpatay ay ginungod nila to yun para malure ang mga kapulisan kung mag-react na mag-responde. So, sa among nag-gather, no, ng mga operatiba sa naton, 3rd Brigade, amo nang nasiling, no, na itong ginpatay niya ginungod to sa NPA. Medyo, ang ginpatay nila ay malapit nga malapit sa aton isa ka kafigura sa Kansalungon Detachment. Okay. So amo na ginpatay nila para malure ang mga kapulisan kumbaga react or mag-investigate nga amo na may ginpatay, no. Legitimate man ang pag-inform sa ating barangay officials, hindi investigari namon ini separately. Tanaw namon kung sino'y nag-inform, tapos kung other circumstances, no? Basta makabulig man na sa amon identify kung mga possible links nga nag-set up sa ating kapulisan sa area. Wala man kami nagakuan, no? Ang legitimate itong pagtawag sa barangay official sa Binalbagan PNP tungod may incident yung ginpatay kaagahon to, no? Ginpatay sang armado nga NPA. So more or less mga around 12 to 15 armed NPAs ang mga perpetrators diri sa incident ini. Okay. Ano ang monitoring ninyo, sir, dira sa may area sa Binalbagan? Masubo lang ni galing kay pataygen nila si Rosso. Tapasero man lang ini siya, sir, pero lapit siya sa may Barangay Tanod? Nalapit siya sa aton Kafgo, no? Though abyan niya sa aton Kafgo. So, doon mo yung gingamit nila. Natanaw na ito na gingamit sa NPA na reason para mag-react aton na kapulisan, no? Ang natanaw pa naman ang isa pa, no? Late a month ago, 3 weeks ago, nagpagawa ni ka-statement ng ila sa Panalitan Command, demanding ang mga politicians mag-campaign, maghatag sang ila extortion, to give in sa extortion demand kay Leonardo Panalitan Command, which is nakabase niya sa Central Negros. So tanaw na to ng incident ni kapon, makonect na to ni Dere. Isa ni sa gihapon sa paghadlok nila. So i-reinforce nila malapit na eleksyon, hindi ka mo maghatag, basta mo ni matabo. So ginakonekta namon ini sa scheme sa NPA to generate additional logistics nila. Kita man nato based sa mga nag-surrender, sa mga testimony, sa ilang results ng ilang debriefing, amo na nga budlay sa ilang grupo. Mga budlay ang ila logistical, ila pagkaon, permits sa silo. So, to generate funds para sa grupo, isang scheme na ginabuhat sa armado nga NPA, amo yung scheme maging isip man siyang ilang mga lideres nga tanaw na ito mahuyang na mahuyang lideres tungod may mga iba nga kadre nga naging padala dire. So amo na siya siling namon mahuyang na tungod hindi man maka padalagan sang mayad ang mga local cadres dire amo naging
dalaan pa sa other cadres coming from other areas. Okay. So sir, ining mga suspetsado kahapon, pila ganito sir estimate ninyo? Based sa mga eyewitness na nag-gather na sa aton operatiba, more or less mga between 12 to 15 lang ni estimate 12 to 15 na armed group ni dire kahapon sa incident. Aha. Pero sa binalbagan man ni sila sir nag-tiner or nagkadto lang sila dira parang mag-execute ta sini? More or less nagkaadto na sila dire. Natanaw namon ini membro ni sang RS8 nila and Central Negros 2. So ini temporarily nagtipon, temporarily nag-budge ning group nila dire tungod sa sunod-sunod naman nga mga nag-surrender sa ilang grupo and medyo naba man ang ilang strength dire, no? So dire ni halin sila sa may Himamaylan area. Himamaylan na area. Nag-silo-silo man lang abi sila sir, no? Ang dira sa Himamaylan, nag-lakbay man sa may Kabangkalan? Ara man siyempre tupad na lang yung mga areas ni dire kung sa babaw ka sa interbarangays na sa may taas. So adjacent areas man lang ni Kabangkalan, Himamaylan and Arana, Binalbagan and tupad na sa may La Libertad and Tayasan. Southwest Front, sir, no? Central Negros Front. Central Negros Front. Different man na yan, sir, no? Sa may Leonardo Panaligan. Diyan ganin, sir, ang Gauperet ang Leonardo Panaligan? Ang Leonardo Panaligan, kumamula na tawag-tawag man lang nila ng isang operational command nila, no? Ila man lang ng gina-project lang nila accordingly mo na, no? But dire ni naka-sentro sa Central Negros. Okay. Kumusta monitoring nga ninyo, sir, sa ilan nga persa subong sining Central Negros 2? Nagnaba na ni, no? Lately, last weekend, may nag-surrender naman nga tatlo ni, no? Sa regular members nila. So, officially, pagwa man namon ng press release regarding ini sa nag-surrender, no? May dalaman ng firearms sa nag-surrender ang mga membro. So, sige man na dugang na ba ang ila strength based sa amon monitoring. Amo lang yun, no? Bombo Erlin, tungod sa election period, suliton ko lang, amagin niyang ilabuhaton to intimidate ang populace, ang candidates, magbuhat sila sa mga violent incidents para mapersa nila, no, nga mag-give-in, no, ang perception na sa mga kandidato nga mag-kampanya dira sa mga areas, makuhaan pa nila sang extortion. Okay. To give in dun sa ilang extortion, especially permit to campaign, permit to win nila. Para mapakita nila, sir, no, nga kuno abi baskog pa ang grupo. Pakita nila nga baskog. Amo nang gusto ng impression ni sa incident kaya po naman ang gusto nila ang mensahe nila tanaw namon nga baskog ang grupo nila. But tanaw ko hindi gani continuous ang aton security patrol sa aton tropa, hindi magani nila tubangon ang aton tropa dira sa Central Negros. So again, we will be continuing our security patrols, security operations areas to maintain na maging peaceful ang area. Bala nato pag peaceful area, magsulod ang development. Maka-attract kita sa mga activities, no, economic activities, especially nang dira sa Central Negros, na yung mga falls dira, Binadlan Falls. So, muna, no, sa incident kahapon, medyo basi magdiwa-diwa ng aton nga mga local populace, atong mga fellow Negrenses na magpasyal dira. So, later on, after the pandemic, isa ni sa mga lugar nga namin nga pasyalan ng diri sa Binalbagan area. Sir Dose, gani ang nakapwesto nga sila gini magpaarak diri sa may patrol car. But do you think may enforcement pa sila sa palibot? Kahapon, based nga gingadin nga data sa amon na operatiba, wala na siyang iba, no? Kundi amo lang to. So, magaling na kung tanaw natin, wala man siyang succeeding after lagpas sa Kilson, kung tawagon natin. Ang siyang Binalbagan PNP, wala na siyang wala na siyang blocking. Medyo kung tanaw natin, medyo nagkulang
kulang ang ila planning o kulang ang ila pwersa ng butang dahil base pag nagdamo sila, ma-report yapon sa mga pumuluyo. So, small group na lang sila para hindi ma-report sa aton. Balang mo, kami nagpasalamat sa mga pumuluyo dira sa mga areas nga mo ni nga pag may nakita sila nga mga armado, gina-report nila dahil ginapaabot nila sa aton. So, right away, ang ating battalions nag-design man siyang ila approach sa area para makuha ng grupo. So, kung nag-deploy sila sa damo, madali na makisa sa mga pumuluyo at mabalaan na siya aton na line battalions on the ground. Okay. Sir, kung ang taon na ito na rin improvised explosive device, why siya naglupok? Do you think pamahog lang ni sir or nanging defective siya kahapon? Isa na karason na pwede naging defective or ang pagkabit nila may ganang problema or ang trigger device may problema. So, damo nga probables no sa tanaw namon. Base isa man nga pwede natabo gapon dahil nagsaka dayon ang PNP, nag-base sa report, wala nila nabutang sang maayo or ang nagbutang wala man kabalo. So damo lang mga possibility nga pwede matabo. Pero kami pasalamat nga hindi naglupok tanan para hindi naka luwas ang aton na binalbagan PNP nga nagabuhat man lang sang ila trabaho no based na may nag-report siya ilang amo na patay. So imbestigahan nila right away ano nang natabo ng insidente. Kay duha gid diri sir why naglupok eh. So kami pasalamat wala man na naglupok. Ara na itong duwa ka IED sa custody sang aton local police. So, study man na sang aton EOD ang iya composition later on. Kung matanaw na, matanaw kung di nihalin dahil may mga signature nito, di na ginabuhat eh. So, makita mo. So, lain galing ni sir ang size niya sir, no? We are always ginagather ang data regarding sini. So, it will form man sa amon na database, no? Ang amon niya mga nakuha. And again, sa part sa PNP, nga naka-connected, so we commend ang ila bravery, no? Bisan nga amo tingin buhat sa ila, they have returned fire and then extricate sila sa area, sa kill zone. Ano ang kabaskog no? So, depende man sa size, Kaya din nakita na ton, ang isa medyo dako, ang isa mas dako siya sang sa isa. Depende sa tama na bomberling, depende sa kadakoon. So kung dako na medyo dako ang explosive ang content. So medyo kusog. Kung gamay-gamay, hindi man masyado kusog. So amo na ang provide man siyang blast para mapropel ang mga material kada ginabuhat nila permina na yung mga scrap, butod-butod ng mga bilya, mga lansang, amo na mga content niya. So depende amo na mag-propel doon sa mga bits of nagkaginsiling ko, amo na mag-propel, amo na makahalit sa atong tropa. Nga dapat so hindi na nila pag obrahon because this is a violation sa international law, ang improvised explosive device. Tama, bombolin, sila gani na with nagpirma man na sa Comprehensive Agreement on Human Rights and International Humanitarian Law nga ang both ang ilang grupo and the Philippine government hindi nila magamit sa amuni hindi magamit sa fear o intimidation, harassment sa mga non-parties kung ano man mga conflict and the use, especially yung use of landmines. Pero may technicality sila sa inginabuhat, the wrestling nila hindi makuno na landmines. But having present ang description, technical description, so pareho hapon siyang anti-personal mine. So masiling nato na makonsider gihapon ni kung ang IED na ginabuhat nila ay isa gihapon sa anti-personal mine. Ginagamitan lang nila technicality ini. Siyempre bala nato ang mga leader nila is mga academy na medyo maayo man. So mayad man sila mag-twist na nga muna sa mga argument nga muna. But
ang description sang IED isa gihapon sang anti-personal bind, which is banned under doon sa Karil Agreement. Sir, pila ni siya ka seconds maglupok? Dapat mapilpilan mo gid ni siya, sir, no? Dapat mapilpilan mo gid siya, no? Ang bomba. Ay, hindi. Anong ilan eh? May ginabutong. May wire rin sila ginagamit. May wire. Pag agi mo, i-press nila i-on nila na para mag-trigger ang explosion. So, kung tanaw natin ko sa amo ni mga dalan, kung dasig ang dagan sang salakyan sang PNP, budlay man ni mag-timing. Seconds lang, sir mo. So, ang timing man ang critical. Amo ganini nga kung sa amo ni nga alagyan, the budlay nila ma-inflict ang damage, na fully maximize ang damage tungod fast moving ang vehicle. Dako damage si sir. Kung mahinay ang lagan sa salakyan, so pwede mo gid ma-timing kung diin mo palokpo ni i-trigger to inflict maximum damage. Amo na ang budlay ng timing kung ang base incident kapon kung natanaw naton nga high speed ning area. So budlay ni mag-timing pag nag-trigger ka. Or nagalakat ka, sir, dako gid ang damage niya. Kung nagalakat ka lang, medyo slow. So ang pag-explode ni sang pag na-trigger ning IED, medyo ma-maximize ang damage o ma-inflict ng damage. General, may mga ginapatimaan na ni Subong nga nagapangayo na sila sang mga campaign fees. Abi, kahit nagalapit na katadali sa campaign period for national local candidates. Anong mabili ni mong mensahe sa tanan nga mga nagapadalagan sa probinsya, General? Ang mensahe namon isa lang ang line namon sa AFP and PNP. To all candidates, hindi maghatag, not to give in. There is a demand nila. Pabalaan mo na later on, based sa mga affidavit man kung may mag-surrender later on, makuha na ni affidavit and kung maka-execute ni siya later on, makamatudaan nga naghatag mo ang legal cluster, magpasaka man sang sang kaso for supporting ang terrorist group. Wala nato nagdikira naman ni as terrorist group ang CPP-NPA. So support, kung ikaw ay nagsuporta sa ila, you will be held liable. So ari man ni sa aton na ang anti-terror law na pag ikaw nagsuporta sa terrorist group ay may ara corresponding man nga you are liable. So ang amon legal cluster, amon yang ilabuhaton pag magatipon na sila sa mga ebidensya na taupod man kami paano man makuha namang ebidensya sa ground amon nga pagatiponon kag forward sa legal cluster para sila na pasaka sa appropriate charges. Subong wala pa man sa may naka-report, no? Gagin padalaan sila sang sulat. May mga nag-report sa amon pero per verification naman through text mga text sa ibang candidates, mga verification naman na medyo scam ang mga nagapadala, medyo mali-mali ang mga ngalan, trip lang. So amo gyapon mga scammer ni. So again, we are monitoring ni and later on siguro ma-set up man ni mga scammer ni. Okay. With this, Brigadier General Inocencio Pasaporte, sir, salamat gid sa time nimo diri sa amon sa Bamuraji Bacolod mayong aga. Mayong aga, again, happy Valentine. Maraming salamat kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. May pagbanta kahapon ng mga 80 ka-armado nga mga lalaki amoning suspensado diri sa ambush. Pero sa side naman niya sang militar, ni maglapaw lang 12 ang ining mga suspensado. Kaya daw kabudlay man na pag-retreat nila balada sa area kung amo gina sila kadamo or mas malala diri ang maaguman sa mga kapolisan kung siguro 50 to 80 sila kabilog.
So, Central Negros 2 ang ginalantawa ring suspetsado o kung grupo nga nagbatigayon na sining ambush. However, though why siguro nila na planuhan sa maayo sa area man nga dasig bala ang dalaga na isang patrol car. Dira nila ginapatigayon ang ining ambush. Galing nga kaya mo na sila nga basay ni mo paya tiyempo. Why gidya sa nga malain nga matabo sa imo. Para ni kay driver bala sang patrol car si Police Staff Sergeant Brian Ganzon ang iya sining cellphone mo gito nga nakasalbara sa iya. So, dilagin mag-give in diri sa mga miyembro sa New People's Army, ilabi na para sa mga nagapadalagan. Subong nga daan, kung may mabato, nagkadarang sulat nga ang sender nagapakilala nga miyembro sa New People's Army, dapat i-counter, double check agad, i-validate agad sa mga ginpadalaan. Kung mga nakabaton, kaya nga, iba niya nga mga scammer, bala, nagasakay man, sining nga mga modus. Sa na mga nag-order sa nga pagkaon, kung i-deliver lang sa kay congressman, i-deliver lang sa kay mayor, i-deliver lang kay vice mayor, i-deliver lang kay councilor. Ubra-ubra lang ina nila. Kasi ni mga nagapadala sang extortion na letters, basta magkapakilala lang sila ng mga miyembro sa New People's Army, and then nagatag ka man dito, ang ending ang gali scammer na nagabiktima. 55 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagabalikan naton, din kita sa aton ng pag-check sa mga aktibidades. May kangtanan sa Valentine's Day. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1.
wala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay. Saga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Sige, yara na kita sa aton sining Valentine around the world. Kung kamusta ang pagsaulog sang Valentine's Day, sang aton mga kultura kung mga residente man sang New Zealand, aton sining paglilion. Kay lilion ato na dugay-dugay ang sitwasyon sa maya bakla na sang bula kadiri sa maya syudad sang Bacolod. Nagadinagulso na dira sa mga flower shops sa likod sa base center. Subong nga aga aton nga pagabisitahan ang New Zealand diri sa aton nga Valentine around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklipede. Yachibyaldubiu. Valentine around the world on Bombo Radio. Mga kabombo, adlaw gid subong sang pagigugma Pebrero 14. Bilang special treat namon sa inyo, daluon kamo namon sa makadali sa isa ka lugar agud aton tukibon kag hibaloon kung paano magsaulog sang Valentine's Day ang mga pumuluyo. Mga kabombo, aton hibaloon kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day ang mga taga New Zealand, isa ka island country sa southwestern Pacific Ocean. Ngayong mundo'y gulong-gulo at lahat tayo litong-lito. Pag-ibig sa kapwa-tao, sa daigdig dapat ituro. Ang makatupad sa nga pungsod among Australia, New Caledonia, Fiji, kag Tonga. Ang New Zealand may capital nga Wellington, kag ang Auckland amo ang populous city sini. Sa karon ang kadamuon sa mga New Zealanders o mga Kiwi sa pagtawag sa mga pumuluyo diri, nagadangat na sa masobra 5.1 million kag ang ilang nga relihiyon ginapangunahan sang Christianity nga ginabukusan sa mga Anglicans kag Roman Catholic. Kag may mga Hindus man, Muslim kag Buddhist. Apang nakahibalo-bala kamo nga mas madamo sa mga New Zealanders gali wala sang relihiyon. Malapit gidto nga sang populasyon sang New Zealand ang wala sang ginapatihan ukon ginasunod nga pagtuluhan. Bawat puso ay marunong magmahal, kapayapaan, kasiyahan, tiyak na makakamtan. Sa karon ang panggobyerno sang New Zealand ginapamunuan sang 3 ka mga babayi, sang ilang monarch nga si Queen Elizabeth II, sang ilang Governor General nga si Cindy Kiro, kag Prime Minister nga si Jacinda Ardern. Just like other part of the world, New Zealand also celebrates Valentine's Day to honor the greatest saint of Valentine. Ilabi na gid ang iyang martyrdom nga amugid ang nagbutanga sa iya sa sentro sang sini nga selebrasyon. New Zealand youngsters and adults celebrate the festival with much vigor and joy.
Sa kinaandan sadto, ilabi na gid sang wala pa ang pandemic. Daw halos tanan nga mga pumuluyo sa New Zealand ang nagaselebrar sang Valentine's Day. Maiya-iya sila nga mga hilikoton. Ang iban, naga-date ilabi na gid sa gabi para sa isa ka sumptuous dinner. Madamo sang makitaan nga mga young lovers nga nagalakat-lakat sa parke o kun sa dalan nga naga-holding hands. Simbolo sang pagpalanggaanay. Ang siling HHWW, holding hands while walking. Lahat tayo'y pantay-pantay sa biyaya ng may kapal. Lahat sana'y apay-apay hanggang tumulong kanino man. Samtang ang regalo, importante man nga factor sa mga New Zealanders o kan mga Kiwis. Gifts for them are considered to be the symbols and expressions of love. Nagahinatagay sila sa regalo, bulak, chocolate candies ka gift baskets. New Zealander lovers may write love messages themselves or they depend on the printed romantic verse in the cards. Apang kalabanan, mas ginapaka-maayo sa mga nagahigugma nga mga Kiwis nga sila ang magsulat sang ila nga mga mensahe sa ila ginahigugma. Sangsa, magsalig na lamang sa kung ano ang ginasulat sa Valentine's cards. Te amo, I love you. Watashi wa anata o maishitemasu. Ishi no dish, inibig kita, waibi. Samtang sa pag-abot sang adlaw sang pagigugma o kung subong adlaw, ang mga Kiwis nagasuksok sang ila pinakamanami nga bayo, samtang nga naga-date o ka nagalagaw-lagaw sa kadalanan, kaupod ang pinalangga sa kabuhi. Silingan nila, mas manami gid kun beautiful. Aruha ahu ki akowi. Aruha ahu ki akowi. Amo ini maghambal sang I love you sa pungsod New Zealand sa ila isa sa mga official languages nga Mori. Isang mundo, isang awit, isang sigaw, pag-ibig. Yara sa piyakalinya direkta sa Maya, New Zealand si Bombo correspondent Jovi Amodente. Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo early na mayong aga. Happy Valentine's! Morena, Pilipinas, and good morning. Morena, Bombo Ellen. Good morning to you and happy Valentine's, Pilipinas, and to all, well, the whole world, really. Yes, ma'am. Gamagita kita sa aton na Facebook Live kaga sa amon na YouTube channel. Ano oras ganito subong, Ma'am Jove? It's 2:20 on the dot. Okay. Sige. Thank you for having me again. Thank you man mama sa paghahatag nimo sa nga time madiri sa amon. Subong yun, ma'am, nagahimugal sa nagdiri pagbaklanay sa nga bulak ka para sa Valentine's Day. Kumusta ya ma'am ang selebrasyon na day dira sang adlaw sang paghigugma? So far, diri sa amon medyo quiet. At the moment, ari ko sa work. So, damo kami subong mga customer nga mga pairs. Tapos, at the same time, medyo quiet lang naman nga, hindi man masyado gid ka bongga-bongga. Pero kung sa town ka, ati ang mga shops open, tapos damo mga specials, tapos at the same time may mga decorations ang hats, cupid. So medyo busy. Tapos ang florist medyo busy at the moment tungod nga may nagabakal gid man sang extra nga mga bulak sa ila. Oho. Uso gid dira ma'am no, ang lalaki abi naghatag sa iyang pinalangga. Yes, yeah. Pero sa amon kay siyempre may sa mga bataon ti siguro ara gid na. Pero sa amon nga may mga edad-edad na wala na. Ang ginahimo na lang namo kami every year naga-observe gina yang husband ko nga naga-out di kami mag-dinner. Sa favorite namon nga restaurant. Okay naman ma'am no, mga restrictions so dira pwede na gid ang dine-in. Oo, pwedeng dine-in as long as nga may may vaccine pass.
Tapos i-check sa gina-check pa na siya, gina-scan. Tapos may QR code. So okay na. Tapos always mandatory pa din sa amon ang face mask. Okay. Ang mga chocolates ya ma'am, uso man no? Hatagay dira. Oo, uso man ang hatagay sa chocolates. Pero Ano ba gid ba niya be ma'am? Mga didre, mga teddy bear, mga muna bala mga ginaupod. Stuffed toys. Sa mga shops kay sa mga supermarkets, makita mo gid man ang mga teddy bear nga may nga naga-hold sang heart, spread heart. Tapos mga heart nga mga chocolates, tapos flowers. Inang red roses. Pero tungod nga may mga garden diri ang halos sa mga New Zealander may mga garden. So most of the time makita mo gid ang red roses sa garden sa mga New Zealander. Like for me for example sa akon may pulagi ko yung roses nga so hindi na kinanglan nga magbakal ko. Kaya mo na lang ginuutod ko kung may gusto ko tagaan. Unay mo na ma'am no. Nami abi gid dira ang klima. So favorable gid siya para diri sa mga flowers. Sa amon nga lugar mas favorable ang roses. Depende man na kung kisa sa lugar nga may lugar nga masyado kainit. So ang roses hindi nga masyado ka bugnaw tapos masyado kainit. So ang roses hindi masyado gid ka nami ang iya nga pagtubo. Pero diri sa amon nami ang pagtubo sang roses diri. Dapat nami ila ma'am no. Gustuhan lang timpla sang panahon. Yes, that's correct. Yeah. Pero may man nagaulan dira ma'am. No, sa subong masyado kainit. I think I reckon mga nasa 18 degrees kami subong. Marami isang panahon gid subong, oo. Pero from I think the last 4 days maulanon man diri sa amon. Tapos kagabi nakabatsyag na kami nga daw medyo matulutugnaw kagabi. Nag-start na gani kami balasang fire, which is summer pa. So tungod nga daw medyo nag-drop ang temperature kagabi, so medyo matulutugnaw pero during the day mainit, so okay lang. Sa mga nagabakalya ma'am, ano mostly ginahatag ang flowers? Fresh or subong na uso na niya big dried bala? Well, most of the time gidya ang na-offer nila fresh gidya kay na gid man ya kon fresh ang ihatag mo sang sa maghatag kay mo sang plastic. Kung plastiko na ganit dried. Benta naman kung dried kay dugay siya gali ma'am ang dugay bilang display mo biya. Sang sa fresh no, do tayog 1 week lang laya na dayon. Pero pwede mo man ma-dry ang ang roses, pwede nami gani na i-dry kay most may mga pitimini ako nga mga roses. Ginabutang ko na sila sa Bible. Anami once nga after a year flat na sila kag dry kanami pro i-press siya. From fresh to nga i-dry na lang siya. Okay. So, ang mostly mga dates dira ma'am sa mga restaurant gid or may iban man nga mga areas nga dira ya gapaamulya mga lovers. Well, tungod sa amon diri kay gamay man lang ang amon nga lugar. So most of the na lang makantuan na lang gid yan amon ya restaurant. Pero kung may iba niya nga nagalagaw-lagaw sa Gadsang Lake, tapos ang iba sa siguro sa North Island, bas kung like for example sa Wellington, kay ang Wellington Harbor, siguro mas nami lagawan din dira Tapos pero diri sa amon may gamay man kami diri nga harbor, pero for us, hindi man kami dito yung magkanto. Kaya tilain man yung direksyon namon, yung karon sa gabi mo. Pero we always, kami sa husband ko, gina-treat namon, pero ang Valentine's Day, nga special para sa amon. May kids ka mo, ma'am? Yes, yeah. 3 amon bata. Pero kalalaki, isa ka babae. Gaupod man sila, dire? Sa dinner? Lagko na yung akong 2 kalalaki, tiyang babae ko teenager, kung kisa maupod sa kung kisa hindi man sa magupod, kika ang teenager, diri kung kisa hindi na magupod sa ila parents, nahuya na. Doon na kwarda na sila balagoro. Oo. At least, quality time ka mo ni Mister.
may mga pakulo diri ma'am like kun amo ni February 14 may mga discount sa mga mall kag sa mga kalan-an. Kumusta dira iya? Yes, sa mga kalan-an siguro nagabutang sila sa mga specials for Valentine's Day. Pero sa mga shops kag sa mga mga balaligyan, naghahatag sila sa mga specials, ang iban especially sa mga bayo, mga sapatos, medyo naganubo, gahatag sila tag 30% discount, 50% discount. Ang mga nami ipamakalman mga bayo sa mga amuni nga mga time kay bulo bahadto pala. Tapos sa mga bayo nga ginabaligya ang sa summer. So pwede makip pagkatapos ng summer kay tungod nga pakadto na kami pa winter na naman, matugnaw na naman. So ang nabakal namon yung mga bayo sa subong nga summer, igamito naman namon next year. Oo. At least meron dira sang discount. Pero ma'am, kung unvaccinated ka, hindi ka kasulod? Siguro sa mga restaurant, pag hindi ka vaccinated, hindi kapag pasudlon. Pero, like for example, sa akon, Bumbo Erlin, kay tungod nga ari ako sa cafe, I hate ko bala ang tao, ang customer nga hindi nga ko bala siya nga hindi ko siya pagbaligyan. So ginahimo ko sa iya para nga hindi ako ma-report sa pulis nga gabaligya ako sa unvaccinated. Ginapakadto ko sa sagwa, tapos siling ko, you call me and I will serve you as a takeaway. So amo nang ginahimo ko para nga maserbihan ko sa gyapon. Sometimes may mga tao nga okay, that's fine. I'll do that. Pero maiban gyud nga tao nga forget about it. Hindi na ko magbakal na. Mangita na lang ko iban yung baligyan. Pero at the same time, amo man nagyapon na matabo, hindi man sila gyapon pagbaligyan kung hindi sila vaccinated. So wala win-win, wala gid hindi kagid magdaog. Amo gid. Subong ya ma'am, okay na gawa inyong customers. Damo na. Medyo okay man kay ang ginapasulod ko diya, ang ginapasulod ko ya mga vaccinated gid. Kamay ginapakita gid sila nga vaccine pass sa amon kag ginascan ginanamon inang vaccine pass nga na kung valid o kung hindi valid ang ila dala nga vaccine pass. Basi peke bala. Anyway, Ma'am Jove, liwat mi ma'am makatamyaw ka diri sa amon. Happy Valentine's Day sa inyong language dira. Well, Happy Valentine's Day sa Maori language is Hari Valentine's Ra. Then, I love you very much. Nga mahambal ko na lang gid sa inyo dira is Kanuwi Tako Aruha Ki Akwe. Ma'am Jovi Amodente, ma'am, salamat gid sa time nimo diri sa amon sa Pamaradyo Bacolod. Happy Valentine's Day sa liwat. Thank you gid. Mayong aga. Thank you very much, Bumbo Erlin, and thank you very much for giving me such a beautiful time to share with you kung ano man ang amon diri nga sitwasyon sa New Zealand during Valentine's Day kag ang opportunity nga imo ginahatag sa akon permi. Thank you so much. I'm very privileged. And this is Jovi Sarge Amodente live from New Zealand. Basta Radyo Bombo. Madamang salamat kaya Mama Jovi Sarge Amodente, our Bombo correspondent sa New Zealand. Aton last day sang pagpangamusta sa ila sining selebrasyon sang Valentine's Day. There is a Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Okay, sige. Karon nasa pa sa Zona Libre. Kaya mabatian pa kamong mga countries nga ginapangamusta naton para sa may Valentine around the world. 33 minutos sa nakaligada sa atak ng alasan wada sa aga. Check naton ang baklanay isang bulak dari sa may syudad sang Bacolod. Nagligada to alos sa triple na no. Iba na ganin sini. Sobra na gani sa triple. Kaya taga tatlo sin sang una. Sobong isa ka stem isa nakagatos.
100 pesos ang ibudgeta mo per stem sang rose kung ikaw ang may pagataga na subong nga adlaw sang paghigugma. Ibanda sa ni silingan nila nagkasya lang nga biakon hindi gani bugas o kon prutas na. Abisan no face mask na yatag mo sa kon okay lang. Okay na kay especially subong merang nga danas sang COVID-19 pandemic. Ang kinakinanglan naton ang pang-protect sa ato ng ikaayong lawas. Amo na ganing nagagwa sa maya survey ang 57% sa mga Pilipino nga gina-survey sa social weather stations ang mas nag-prefer nga buhi lang kita. No, buhi lang kita. May na mga bulak-bulak ka na sa lingsang iban. Importante lang buhi. Importante buhi. Kita nyo gani sa mga color coding ni bala sa nga bayo. Depende na yan kung na red ka, di syempre in love. Kung pwede ka makasuksok sang pink. Ano ganang importante buhi bumbulits? Puti, no? Kung ni gani itom. Hindi naman itom lang. Kung importante buhi. Mas gonna prefer ang love and mas gonna prefer over love and money subong nga adlaw sang paghigugma. Pero importante lang ginadarayang thankful kita sa mga blessings nga nag-aabot sa aton and at the same time nagpangibabaw ang paghigugma sa aton ng tagipusoon. Naman lang nga daraya kon damo ka man niya kontra o damo ka man niya sa nga ginachismis. Damo ka ng mga kaaway dara kag ginabuyayaw sa may Facebook. Sa mga kotoran nato na bala, kung mamuyayaw naman lang kamo, hindi ganin marant man lang kamo, hindi na pag-ibutang sa Facebook No, di ba? Mas makabulig bumbulits. Kung may nakiga na kadara, pamuyayaw lang tayo sa imo balaya personal. Sa kadang pamuyayaw karon sa Facebook, ang kadlawan nga lang sa imo mga abyan. No, bumbulits. Sagad ko mga aranda dara sa Facebook man. Pero galing imo man yung personal. However, ang paggamit nato na sa social media, dapat may upod agad nga responsibility naton. Sige, 36 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Bombo Grace, no? Bombo Litz. Sige, i-check nato na sa likod sa base center. Bombo Grace Lynn Lowaton. Happy Valentine's, Bombo Grace. Come in. Bombo Arlene. So, sa Bombo Arlene sa Day Center, no? Sa likod, gilid na yan sa Day Center, sa mga baligyan, Bombo Arlene, sa mga bulak. So, Bombo Arlene, aton siningat sa klaro, no? Kung kamusta, ang sitwasyon dire, sa sulod, no? Sa mga baligyan, sa Bombo Arlene, sa mga bulak, sa subong, sa mga katuhan dire, no? Ang sako sa pagpili ng sila nga gusto. Damo na, no, Mama Grace? Okay. Yeah. Mama Grace. Aha. So, medyo damo nagawa ang nagpadulong dira sa may Bay Center. Iba na Bay, mas naulata pa nila nga magbakal o naulata pa nila ang hapon-hapon na. Para nga magpadala o kung magabakala sa flowers para sa ilang mga ginahigugma o kung mga ginapalangga sa kabuhi. Inilamang sa imo darang nobya or sa imo man nga asawa, but tikalabanan na diri dumduman na nila ang parents, especially mga babayi o kana mga iloy, kaga syempre ang lola. Okay, sige, Bomo Grace, please come back. Bomo Grace. Aha. Okay. So, sapot-sapot na nagakadto adra sa may likod sa Bay Center because mas sa bulubarato gimana ko na dira ka magbakal asang sa ining mga flower shop sa bala. Nahamtang sa mga naglain-lain nga bahin sa nga sa nga syudad and kung kay sa may dala pa delivery may charge pa man sa delivery.
Sige, Okay na, balikan okay na. na to. Ano ba mo, Grace? Ma'am Berlin. Okay, balik kita na Ma'am Berlin sa baligyan sa mga bulak diri sa likod sa Bay Center. No, kaga madamo na, no, subong ang pila diri, Ma'am Berlin, nagahulat, no, kaya ang iban nagapahimo sang buki, di ba Ma'am Berlin nga do may kinaiya, di ba nga design, no? So, ari di ang aton mga kauturan sa suo or sa wala nga bahin ako, Ma'am Berlin, no, nagahulat sila sang ila sini nga mga ginpa-reserve o kung ginpa-obra na mga bouquet, Ma'am Berlin. So, ang dalan diri subong sa likod sang Bay Center, Ma'am Berlin, medyo masako, no, may mga salakyan ding gaagi. Kaaga samtang masako, Ma'am Berlin, te ang ato sa mga kuturan niya wala na patay gwa sulod diri sa baligyan sa mga bulak. So, pamakoton ta, Ma'am Berlin, no, ang pinadi ka mga manugbakal, no, sa diri, no, sa mga, yes, Ma'am Berlin. Ano mostly age group na nagakadto dira subong? May ari di Ma'am Berlin, dalaga, soltero, middle age, may mga gulang kanina nga nagwa na, o upod labi sang iya nga kapares Ma'am Berlin, mag-asawa siguro kanina, no, nag-istoryahan ay samtang nagwa nagadala na bulak ang iya sini nga kapares Ma'am Berlin. How sweet. No, Yes, sweet. Ma'am Berlin, magpapunta din, no? Sana oil lang ko, no? Yes. Sana oil. Sana oil. Sige, sige. Ari, makapunta din ako si Sir. Ay, lang kayo Ma'am Berlin kay so, hindi, si Sir available. So, mangita ta Ma'am Berlin sang nagbakal o kung pakadto pa lang sa isa ka baligyan. Dito ta, Ma'am Andrew. So, Ma'am Berlin, ari, makita ta dara nga may nagahulat, no? Good morning, sir. Happy Valentine's Day. This is Bombo Gray, sir. Anong yung ginahulat tabi, sir? Ginahal actually subong for my sister. Flowers. Ano bouquet na siya? It's a bouquet of carnations and gerberas, I think. Wala randomly picked out na lang, actually. Okay. Yeah, my sister kasi she's visiting from the US, so I don't think I've remembered na I was able to give her any flowers for Valentine's. So this time, it's a chance to. So I'm giving her flowers. Is your sister older than you? Yeah, she is 2 years older. She's the closest sister to me. No. Is it a surprise for her? Yeah, actually it is. Yeah. So how about her? Do you have a special someone? I do, but she's in Cebu. So I had flowers delivered to her. Some sunflowers lang. Wow! How sweet. Yeah. Okay, sir. So far, anong ginahulat mo na? This one, so I think we're just waiting for the wrapper. Yeah. Mama Grace? Only flowers. How about the stuffed toy or chocolate? Just the flowers. Actually, I also bought flowers for my mother and my father who passed away. So this is a really nice place to do that. Where are you from? Just here, Bacolod, Greensville 1. I don't know if you know where that is. Thank you so much, sir. Happy Valentine's Day. Mama Grace? Yes, Mama Arlene. Nga sunflower, abe, ang ya choice? Yes, sir. Why is that sunflower is your choice, sir, not rose? I think it's partly because the girl I'm with, she comes from UP, and part of their graduation, right, it's sunflowers that's given to them. So there's a sentimental value to sunflowers for UP girls, I think. Wow! Dinhalin gani yang utod? Yes, Ma'am Berlin. Ang utod niya bala dinhalin? Sa US, Ma'am Berlin. Ang your sister's US? Yes. From California. From California. Subong adlaw maabot? Subong adlaw maabot, sir? No, she's been here a while, but so I wasn't able to give her flowers. I don't remember giving her flowers at all in our entire lives together. So I like that I'm doing that now. This is the first time and it's Valentine's Day pa, no? Yeah. So, Ma'am Berlin, ano pangalan niya, sir? John Parenyo. Ma'am Berlin? John, ano? John, ito maganda, sir. Parenyo. John Parenyo, Ma'am Berlin. Taga Sir John Parenyo. Yes?
Taga-diin. Taga-diin ka, sir? Greensville 1. Bacolod lang. Barangay Estefania. Aha. From Barangay Estefania, Ma'am Marlene. Kabay pa nga wala to nakabati. Kaya surprise sa nila ni mo. Yes, Sige. yes. Pero okay lang man Okay. na. Thank you, Gid, kay Sir John. Thank you, Sir John. Enjoy the Valentine's Day. Okay, Ma'am Marlene. So, Sir John, para sa sister, yung ginbakalyo diri nga bouquet, Ma'am Marlene. Sige, iba na paginabi. Naka-interview na kita lalaki. Basi may Yes. bata, dara nga babayi, mo Grace. Okay, Ma'am Marlene, mangita kita diri babae, no? So, ari si Ma'am. Ma'am, good morning from Bomborado. Happy Valentine's Day! No, yes, si Ma'am Marlene. Ma'am, para kasi na. Sa boss mo? Ma'am Marlene, si Ma'am, no, nagahulat man sa inyo. Sa nangangagin na prepare nga bouquet para sa iyang boss naman niya. Para sa boss. Gisubo ka, Ma'am? Wala man sa gisubo, Ma'am Marlene. Okay. Sige, basi surprise nila pagpakita. Gid kay karon mga abots. Gani, man, basi wala ma... Anong boss niya? Ano? Babae, lalaki? Anong boss mo, Ma'am? Lalaki, babae. Babae, Ma'am Marlene. Okay. Oo. So, sige, okay, Sir Tapio. Lagi dadara ang rose gid no, Mamo Grace. Yes, Ma'am Marlene, makagina di ang rose. Kag medyo barato na siya kaysa sunflower, Ma'am Marlene, no? Sorry, si Sir. Sorry, versus sige, gagapod man kay Ma'am. So, katulad di, Ma'am Marlene, sa isa di ka, dua ka babae, wala mga naka-business kid. Sige, be. Nakasaksak isang sexy, nga kanapin, Ma'am Marlene. Para lain naman, babae naman, abe, Oo. sa mga latagan nila. Katulad na hindi sila. Dahil lang yun, Ma'am Marlene, no? Kay Wisip. Dahil lang yun. Happy Valentine's! Wow, okay. Dirita, Ma'am Marlene, no? Sa medyo hindi siya magutok. Okay, dito sa unahan niya, madamo. Dito sa nagatili. Damo siyang nagapila. Dito sa punta, dutay-dutay. Di ang nagatili. Ma'am Marlene, nagabakal. So, Aris, Tagpila na to ng mga nabakal nila. Kaya lang yung Marlene, no? Kaya may uyat nga bouquet si Ma'am. Ma'am, good morning. Happy Valentine's Day. Morning, happy Valentine's. Pangalan ta, Ma'am? Pocho. Bombo Grace. Maricho? No, Pocho. Pocho? Okay, Pocho. Oo. So, kung para kasi noon yung imo nga bouquet. Kay Mama. Wow, how sweet, oh. Sweet daughter, Bombo Early. Kapalas mama mo? Hindi. Surprise. Oo. Sila man yung bakal mo. Thank you po, bro. Ako sulit. Para ni kay tita. Okay. Para kay tita mo, kay mama mo sulit. Oo. So, bro, ako bouquet. Para kay mama. Taga-iinta mo? Taga-Mandalagan. Gano'n masulod sa ulong o sa pamcharon mo nga gusto mo na tagaan sang bulak ang imo nga mama? Kaya wala din si Papa. Di kami na lang ang bakal. Okay. So, Si Papa, ya. Marlene, nagkakutsaba ang mag-amay para Papa? matagaan bulak ilang iloy. Di ng papa niya. Di ng papa mo? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong siya. So wala siya sa kabalot, mama mo yan? Wala. Aside from flowers, ano pagid ang surprise mo kay mama mo? Ang ma-dinner kami sa Gwa. Karon pa o dinner guys. Regular man na lang. Oo. So Marlene? Okay. So, ma'am, pagkatapos ni ma-surprise na kamo, or iyan nyo na sa mama mo? Karon pa man, sa dinner, Mangita pa kami, Jeff. Okay. Wow, Ma'am Marlene, sana all, no? Every May year, isa every year. Yes, Ma'am Marlene. Every year sila naghahatag sang flowers. Every year ka mo, ma'am, nagabaka sa flowers store ka na. Every year, good. Expected na niguro ni mama mo. Okay. Anong kinalain sang surprise mo sang ligad sa subong? Man, di ko po. Pila ka mo kamagutan, mama? 3. Ikaw ang elder? Hindi, siya. Elder. Ako ang tunga. Okay. Okay. So, ikaw ang kaduha? Oo. So, may ano ka na yan, ma'am? May special sa mo? Oo. Okay. So, Merlin, love for the mother lang, nanay. Mensahe niya ba sa mga kabataan? Mensahe mo, ma'am, sa mga kabataan, subong nga Valentine's Day. Study first. Charot.
Correct. Yes, correct, kid. Oo. Anong apelyido niya, Bongo Grace? Ano ka naman nga year? First year college. Ano ka course? Food technology. Sa tingin school nga? Lasal. Okay, wow. Ma'am Merlin, Anong study course? first kid. Ano course niya? Food technology. Food sa USLS, Ma'am Merlin. Okay. Anong yung last name gani? Anong last name mo gani, ma'am? Wong. Wong. Okay, Wong. Mocho Wong. Hochu. Hochu. Wong Tochu. Ma'am Merlin. Okay. Thank you, good ma'am. Happy Valentine's Day. Okay, enjoy. Ma'am Merlin. Sige. Saan mo to? Wala dasang asawa na mahatag sa yabana, no? Gani, Ma'am Merlin, no? Kung si Mambolins lasa ka lang pa, nakapati. kung si Mambolins pa to, ka-unfair ba na kami lang pirme naghatag, kami naman natagi. Yes. So, basta si Ma'am Merlin, may surprise man tuwalin sa bata. Yeah, Ma'am Merlin. Sige. Yes. So, ini 1/4 pa lang ni siguro sa kadamoon. I-check naman nato nagkaroon na sa UDTO. Bongo Grace, thank you, Gid. Yes, Ma'am Merlin. So, live kita diri sa baligyan sa mga bulak. Ini si Bombo Grace in Lubaton. Nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Direkta dala sa mga likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center. Sa mga flower shops dira ang mga miyembro sa Bacolod Flower Vendors Association na nagpwesto. 10 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga sa liwata. Happy Valentine's Day sa tanan. Kabaya pag magpabutya kita sa pagpalangga, hindi lamang subong Valentine's Day kundi adlaw-adlaw. Iba na pa nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upla na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!